Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko! O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating
masdan ang iyong kagandahan. Tuwang nararamdaman, di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang ibang prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya, kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro, aming pagsinta. Buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mga ating pagmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father,
May you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongbong. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga pinalangga ako nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining nahauna nga adlaw sang Nobyembre. Kung sa diin kinasaulog naton ang Piesta Solemne sang tanan nga mga santos. Maghinugyaw kita sa Ginoo kay karon nga adlaw ginasaulog naton ang Piesta sang tanan nga mga santos. Upod sa mga angheles, magdayaw kita sing malipayon sa anak sang Dios. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios. Karon nga adlaw imo kami ginatugutan sa pagpadungog sa tanan nga mga santos sa isa lamang ka piyesta. Paagi sa mga pangamuyo sining madamo nga mga umalampo, ipakita pagid sa amon ang imo dako nga kaluoy. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 5, bersikulo 1 tubtob 12. Sa makita ni Jesus ang madamo nga mga tao, nagtaklad siya sa bukid. Nagpungko siya didto, kag ang iya magitutun-an nagpalapit sa iya. Dayon naghambal siya sa pagtudlo sa ila. Bulahan ang mga tao nga may espiritu sang kaimulon, kay ila ang ginarian sang langit. Bulahan ang nagapangasubo, kay pagalipayon sila. Bulahan ang mga mapainupuson, kay ang kadutaan panublion nila. Bulahan ang mga ginagutom, kag ginauhaw sa katarungan, kay pagabusgon sila. Bulahan ang mga maluluyon, kay pagakaluuyan sila. Bulahan ang mga tao na may putli nga tagipusoon, kay makita nila ang Diyos. Bulahan ang mga tao nga nagapaluntad sang pagidait, kay pagatawgon sila nga mga anak sang Diyos. Bulahan ang mga ginahingabot tungod sa katarungan, kay ila ang ginarian sang langit. Bulahan kamo kung ginainsulto kamo, kag ginahingabot, kag ginabutang-butangan tungod sa akon. Magkasadya kag magkalipay kamo, kay dako ang padya para sa inyo gikan sa langit. Ini nga kapiestahan sang tanan nga mga santos, nagsugod sa sidlangan sa pagdumdum sang tanan nga mga martir. Kag ini nga piyesta amat-amat man nga ginsaulog sa nakatundan. Sa ikawalo nga siglo, ini nga piyesta ginselebrar sa Roma sa sining adlaw, kagikan didto, madasig ini nga naglapnag sa bugos nga simbahan. Ang kapiestahan nagapadungog sa tanan nga mga santos, nga yara na sa himaya upod kay Kristo. Ang mga ginkilala kag ang mga wala nakilala, ang mga gamhanan kag ang mga kubos, ang tanan nga ang ila kabuhi nagsunod sang kabulahanan kag sang dako nga sugo sang pagigugma sa Dios kag sa isig katawo. Ang aton kapiestahan subong adlaw ginaisa naton sa kapiestahan para buwas sa pagdumdum sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan na. Ang pagkaisa sa mga santos ginatapuan sang yari diri sa duta nga nagapanglakaton sa kabuhi nga wala sing katapusan, kag sang manamatay na nga ginatinluan pa, being purified, para maangkon ang himaya sa langit. Aton ginapadunggan subong adlaw ang yadtong nag-angkon sang himaya didto sa langit. Madamo nga mga santos nga aton nakilala, kag subong man yadtong indi pa nato nakilala, apang naagom na nila ang padya sang kabuhi nga walay katapusan. Ang aton ebanghelyo karon nga adlaw amo ang nahanungod sa Beatitudes. Sa iya pagpanudlo, gintudlo ni Jesus sa mga tawo ang dapat pagabuhaton lamang maangkon ang pagkabulahan o kon pagpakabalaan.
Ang pagkabulahan nga iya ginatudlo, indi santo sa ginatudlo sang kalibutan. Kung ang kalibutan nagatudlo nga kita dapat indi magpalupig o kung masapawan sang iban, o kung dapat magsalig kita labaw sa tanan sa aton lamang nga ikasarang, ang aton mahal nga Ginoo nagatudlo sa aton sa pagbinatasan nga may pagsalig sa iya gahom. Nga kita nagakinahanglan sang isa ka Ginoo sa aton kabuhi, agud mangin bug-os ang kalipay sa sining kalibutan, hasta sa kabuhi nga iya gintigana sa aton sa pihak. Ang values sang kalibutan nagatudlo sa aton nga magmangin maisog, kag magdepensa sang aton kaugalingon, ilabi na sa mga nagatamay o kung nagakontra sa aton. Apang ang aton Ginoo, nagatudlo sa aton nga magpabilin nga mapainubuson. Bangod sa aton pagpaubos, siya ang magapangapin sa aton. Kaangay sa mga santo nga nagkabuhi na sining Beatitudes, kita man mga utod kagabyan ginatawag sa pagpakasantos, samtang nagakabuhi kita diri sa duta. Bilang mga binunyagan, tanan kita ginatawag sa pagpakasantos. Sa aton pagpanikasog nga ikabuhi sang himpit ang bukasyon nga gintigana sang aton ang may sa langit para sa aton, kabay nga aton panaksihan ang tawag sa pagpakabalaan o kon pagkasantos. Kabay nga mangintakos kita sining pagkabalaan sa pagbulig sang aton mga santos sa langit. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kag
kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 54 days to go! 54 dias na lang kag Christmas na. Welcome na sa ato niya nga panatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya mga kabombo sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga tagpalamating Bartes kita sa karon nga adlaw banwa. Sa uno kita sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2022. Wow, na grabe. Fiesta minatay na. November 1, tigkalalag, undas. So naman nagpanguna ang mga balita nga ito niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ito niya nga diskusyonan. Pinakamaragam panguna ang mga balita diri sa aton nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Of course, kag padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilla.
Kag sa aton nga mga top stories of the day, subong November 1, kamustahon naton no ang balikyaanay isang bulak halin pa kahapon tinalikdan nga adlaw ang binaklanay. Kamusta sa karon no? Nagamahal or ginapabarato na lang? Chikero naton ang pinaka-latest update sa report sang patrol no ni Bombo Carla May Defensor. Kag sudugang pa nga mga balita lokal aton maniyang chikeron ang pinaka-latest nga update. May isa naman kay ginaaligar miyembro sang NPA nga napatay no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo na sapuan no. So isa pagid ka ginaaligar miyembro sang New People's Army. Kag sa dugang pa nga mga balita sa mga balita pusud nun patay sa pagpanalasa sang Bagyo Paeng nagsaka sa 98 suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samtang speaking sang bagyo, luwas kay Paeng si Queenie na naman nagadasig samtang nagapalapit sa nasidlangan nga bahin iya sang Visayas. Duway na nagapahuway haw kag subong man sa pila pa ka pangunang mga balita aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Trigid lamang sa Martes naman edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Sa liwat sa subong iya nga aga, kamustahon naton? Kamusta kamudra? Sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan. Ang sitwasyon naton sa subong no iban aga panindahan kay man tigalalag nakabakal na sa mga himuon naton nga mga muwasi, mga bayi-bayi, mga kalamayhati, mga kunano dira butong no kay sa subong iya nga tigkalalag no. So kamusta naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Subong aga maulano na aton iya nga tiyempo, maulano na aton nga panahon because ni sa mga bagyo nga ti may nagwa, may manog nagapasulod no, way gid nga pahuway. So mga kauturan naton ti pila iya kabahin sang pungsod Pilipinas na tulutam-an gid ni Bagyo Paeng. Tapos si Queenie na naman ho. Duay nakita iya nagapahuway no, pero ti sige lang halong lang gid kita no sa mga kauturan ta. So kamusta naton ha? Aton iya nga sitwasyon subong sa palibot syudad sa Bacolod subong November 1. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor no. So chikero naton ang palibot naton sa syudad sa Bacolod. Sa mga kauturan naton diraho nagapalisar aga pa nagabululog taw na kay manti hambal talaga ni November 1 iban temprano pa mapapatsyo na no nakapaninlo na gani sa mga pansyon lulubngan sang sa mga pansyon sa ila sini nga mga himata sa ila sini nga mga minatay para nga subong iya nga adlaw makakadto iya sa mga patsyo. Why naman kita iya sa mga protocol nga ginapatuman especially related sa COVID-19, but all we have to do maghalong lang gid kita ha. We have to be very careful man kung maglakat iya sa patsyo no. Iban nga daan naton yung mga kauturan niya ang ilalakat hindi magduaw sa mga minatay pero ang ilalakat mamintaha bla sa isig ka pareho. So kinanglan gid kita ha mangin aware gid kita sina no, especially iba naton yung mga kauturan dira na nagatiner for whole day abe sa ila sini nga mga minatay no sa patsyo. So iban no nagapamintaha especially sa mga valuable sa mga pagkabutang tabla nga dalon sa patsyo. So kinanglan we have to be very careful, extra careful gigita sina no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So chikero na daton no ang aton iya nga sitwasyon sa subong iya nga agadri sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So kung kinanglan ta ka magmata temprano pati kinanglan mata na kita magbalango na kita kay ti maggiho naman kita iya subong aga. It's a long weekend para sa aton tanan especially nga ti nagbinagyo nga dan halin Huwebes, Biyernes no.
diri sa aton sa Western Visayas, sa Bacolod, sa Negros. So malawig-lawig ini para sa mga kabombo ta. As at today, iban ti mga estudyante officially mabalik na buwas nga adlaw ha, November 2. Sa mga public schools, iba niya sa mga private schools ti November 3. Kag tininingob na ni tanan face-to-face classes na, no? Tanan-tanan sa aton iya nga mga tagpalamati, no? Sa aton iya nga mga kauturan. So amo man no, why na sang module, why na sang online classes, pero tanan ma face-to-face classes na. So pero we have to kinahanglan na himuon ta na magidman no, hindi na pwede manago lang kita permi bangod sa COVID. Okay naman kita, halos tanan vaccinated na, naka-boosted naman gani na kapa-booster na. So kamusta ang sitwasyon sa aton diri sa palibot syudad sa Bacolod? Chikeron naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri sa Bongo sa public plaza kung sa diin nagaplastar o kung na diri nakaplastar ang atong sining mga kauturan nga nagabaligya sa nga bulak, Bomboan. So way labot nga mayara dito sa likod sa Bay Center, mayari man diri sa may public plaza, Bomboan, especially diri sa may area sa nga San Juan Street, Bomboan. So subong ati makita na diri naton nga madamo na sa mga display sa nga bulak. May design na Bomboan kag ang ibang diri naka-plastic na. So kung makita naton ang mga plastic na ni reserve na ni Bomboan, no, kay parehas ini kagapon dito sa likod sa Bay Center nga madamo na sa nga nagpa-reserve sa ila, Bomboan. Ginahingagaw na lang nila ang pagdesenyo para sa mga mabakal nga naga-walk-in o kung walk-in nga nagabakal, Bomboan. So sa subong diri makita naton nga dumatulutaw hay pa kag wala pa sang may nagabakal, Bomboan, no, kay aga pagid niya, no. And then ang iban kagapon ini sila nagbakal sa direksyon na ini sila sa ila sini nga pagkagtuan yung mga sementeryo, Bomboan. So for sa subong makita naton diri nga mga PUJ medyo malaka-laka pa, Bomboan. Iti makita rin natin sa may tubang sang Police Station 1, dumi nagahulat ng mga pasahero, no? So makita natin, laka-laka gid ang gabiyahe subong nga kaagahon, Bomboan. Pero mag-adlaw di bantayan na naton kay ti mabatsyagan na naton nga madamo na sang nagabiyahe kay ti traffic na, Bomboan. So Bombo Carla, no, antes kita mag-proceed, no, pwede naton makapangamusta ang mga kauturan naton nga ara dira, Bombo Carla. Yes, Bomboan. So kamusta naton diri ang aton sining mga kauturan nga yari diri sa may public plaza, Bomboan, no. Kaya sila na diri ang nagaplastar, no. So, mama, yung aga, si Bombo Carla, ni. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod. So, ma'am, kamusta ka mo diri subong nga kaagahon, ma'am? Okay lang? Sige, ma'am. Okay man lang, medyo wala pa man gid mayo kay basi karon pa pala mga ulo adlaw mag-dalag sang tawo. Pila ni mamang imo sini nga ginahimo kada size subong? 150 ang kada basket. Okay, before mang pandemic, 150 man kada basket. Oo. Okay. So, ma'am, nagasaka kamo sa nga, subong nga mga tinion, nagasaka ang presyo sa bulak? Subong, medyo mahal ang bulak kay tungod sa bagyo daw wala ba ay ba nagkalabas sa kaol na nagkaladunot, iiwat subong ang bulak. Okay. So, pali ma'am, di inihali na inyo sa mga bulak? Ang iba halin siya sa Mambulak, ang iba halin sa Cebu, depende kung diin ang may maabot na nga bulak. Mambulak? O Mambulak, kag ang ibang Cebu na shipment. Di na ayaw niya Mambulak, ma'am? Ay, Mambulak. Ang Mambukal. Mambukal. Okay. So, may nara sa nga bulak, ang Mambukal, yung game provider. Ano, for example, may mga mga bulak, ang gikan sa Mambukal. Ito local, ina siya yung ang bulak sa nga gikan sa Mambukal. So, ano na siya? Ano siya, mga puto-puto. Puto-puto, ah? Oo. Puto-puto. Puto-puto. Do ano man tsura yan, no? Daw moms? Oo. Okay. Ay, hindi mga do torch na nga na yan, ma'am, inahalin. At ang mga muli, Camila na yan nagkuha dito, dapit sa mo, kay Dagpo na siya sa may Granada. Sa suba na siya katubo yan, no?
Okay, kana may pakita gani mama to ho. Ipakita ni Ma'am Bombo Ariel Nana. Do torch siya nga gamay nga sa suba lang di siya yan gatubo ang Wala Bombo pa siya nabukad ang panisa. Ay, okay. Pero torch magid na ang panawag. Lampuyang. Lampuyang. Okay, ang isa na iya nga pula-pula, o amo na siya ang torch. Ang dako. Hindi, amo ni siya kung wala pa siya nabukad. Kung na-open na siya tali sa isa, maamo na ni siya. Mas may yara pag isang mas madako pag ida. Ay, nagpulo. Wala na. Okay. Okay. Ang color, yan niya Bomboan. Do may pagka-push siya pink, no? Okay. So, kayo pangalan natin, ma'am? Nang Beverly. Beverly. So, ma'am, kamusta diri ang baligyan ay kagapon? Ay, okay. Nag-stop lang, nagbulos lang ko siya para kapahuway. Kagagila? Okay. So, sa subong makita mo naman, ma'am, ang progress ng inyo sining baligya nga nagabuhin man, ma'am. Oo. Kay asapan na may gabakal naman. May gabakal naman? Oo. Anong mas bakal, ma'am? Ng kalabanan, mga basket kag base. Nagpila yung base, ma'am? Mga daglagan, 500, dili na ubos na siya. Okay, so kalabanan yung subong nga ginahimo. Basket na? Amo na lang ng bilin. So paubos na ni subong adlaw or boss pag kung madagsa karol kag magpaubos, last na lang eh. Ay depende naman sa bulak kay wala na gid yung bulak. Di kung maubos na karon, testa na lang kami karon. Ay almost wala naman siya bulak. Yes, sa mga makitaan ko dito no nga hindi nagitanto gid kadabong diri ang ila sining kinapang display nga mga bulak. Meaning, ay Bomboan. Yes, which means Bombo Carla, damo ang binaklanay or jutay ang supply bangod sa bagyo. So ma'am, damo ang baklanay or dutay gid ang supply tungod sa bagyo. Ang jutay ang supply tungod sa bagyo. Kag nakalabasa gid iban sa una. Okay. Sa Bomboan, tiyan mo na, dutay ang supply tungod sa bagyo. Halin pa ni Bisa sa bukag sa Manila ang ila sining nga mga bulak. So naapektuhan gid ni Paeng, ni Bagyo Paeng. Yes, sa Bomboan. So may shipment pa ka mga ginahulat, ma'am? May yara pa so pero hindi pa sure kung may maabot. Kaya gahulat lang kami kung may maabot or wala. Kay duwa-duwa pa man. Kung may maabot ano na lang unaw na lang po. Depende man. Okay. So depende Bomboan kung may mag-abot sa ila ka shipment. Pero mo na kagapon lang man ni nag-alalabot ang mga bulak or isang Domingo pa. Isang Domingo din nag-start. Okay. 30 na nag-start tapos kung ma-end date pero depende sa bulak. Ina. O kaya ang Arpila Diaz tattoo mo. November 2. Pero kung maubos na lang bulak, wala na. Okay. Kung one pa lang wala ka na bulak, di ka nakabaligya, daw mo na? Oo. Okay, so Bomboan, paubos na lang gid ang mga bulak nga yari diri. Ati, okay kung may mag-abot pagid nga mga bulak, kay may November 2 pa, no? May mabakal pagid iniya sa mga bulak. Bomboan, ang ila sina diri, Samo, ang halin sa Luzon, kag halin man diri sa ila. Bomboan diri sa Bacolod City sa area sang Barangay Granada, Bomboan. So taga Barangay Granada gi ka mo, ma'am? Okay, yes, Bomboan. Din si Ma'am Bombo Carla nagapwesto sanday ma'am sang kun hindi fiesta minatay kay di bla ginatagan na gid sila pwesto dire. Oo, so kung hindi ma'am fiesta minatay, ading ka magapwesto? Kami man kung gabulig-bulig lang kami sa ila. Kung gapisto lang kami, di kung magkalag-kalag. Oo, kung wala kalag-kalag, gabaligya ka mo po, away ka mo gabaligya. Dulong lang kami ng mga bulak, mga dahon, na. Maintenance na kami dulong. Halin man mismo sa inyo? Or sa shipment man? Napakalma namon. Okay. Tapos ang iba natanong mo namin. So bali wala ka mo yung ma'am nag-design kung hindi tingkalalag. Bariga provide lang ka mo bulak. Sige ngalan natin ma'am? Nining lang sa Nining. Sa Rosario. Okay. Nining Rosario? Rosario, Barangay Granada. Okay. Taga Rosario, Barangay Granada si Mama Nining Bomboan.
So sila alang ang ga-supply sang mga bulak kay ti may mga tanuman sila pareha sila sang daw torch nga na dasig na to ya magbuhi bomboan ay ti tubigon ma'am no na dasig siya matubo sa tubig. So isa na sa ila sini nga produkto bomboan kag kumpista minatay lang gid ini sila ya naga-display o ko naga-upo diri sa mga kaupdanan nila nga magbaligya bomboan. So sila ni kamo ni ma'am ang nagabaligya dira sa atubang sang San Sebastian Cathedral. Taga ano naman, taga Mambukal. Nagkikat tuig nakabaligya ka Wala. Okay. Mambuka lang gid. Okay. Mambuka lang gid kag tibambuan kay tungod nga natagaan ini sila sa kahayunan nga maka baligya diri. So naging grad nila kag nagkuha sila sa pwesto bambuan. So at least okay man no. Ugaling kay ti although naapektuhan sila sa Bagyo Paing pero at least la Bombo Carla natagan sila opportunity ning mga nagabaligya dra bulak nga makaguluginan siya man sila. Maski di lang gid dinalagko ginugulog gagmay para nga sa sining nga tigkalalag Bombo Carla. Yes, sakto gid Bombo ano ti ang ila sining nga ginabaligya diri ti subong dupay na lang gid kagati ginapaubos na lang gini nila. May mga order naman kamo ma'am? Kami ka pa order ma'am ng walk-in lang gid. So baliga ang iba diri butang nyo lang sa plastic para hindi lang siya itom. Do mo na ano no. Butang na sa plastic tayo, hindi na lang kung may magbakal mag-ipon. Paon na lang nila. Okay. So bambuan. So at least so pila garaya na sila Bombo Carla no. Medyo damo-damo sila no. Pila ka mo di kabilog, ma'am? Pila? Pulo. Sa those stall. Oo. Polo. Pulo ka stall? Oo. Tag pulo-pulo man ka persona ang gaubra. Ang taga-bantay, wala taga-lamisa daw pulo, hindi siya kabito. Pulo ni kalain-lain. Okay. So, kada lamisa babaan, kung basihan ng lamisa, pulo, diri ka lamisa ang yari diri bamboan. No? Pero ang members fee, amo ni, nagika daw 60 na doon sila kabilog bamboan mo, no? Ang yari diri nga naga pwesto ako nagkuha sa pwesto. Pero, sino kay ma'am? Pulo, diri bamboan. Oo. So, subong aga, favorable ang tiyempo, Bombo Carla, no, inablang way Yes. ulan. So, hopefully, maubos gid ang mga ginabaligya nila nga bulak. Dira, Bombo Carla? Sakto gid bamboan, no? Kay tiin niya, gakalaya ni, nagakapuspos niya bamboan. So, mas mayo gid nga mapaubos, kag mahatag, no? Madulong sa mga, ato sini nga mga minatay bamboan. So, ma'am, thank you so much, gid. Salamat, gid. So, bamboan naman na diri, no, nga sitwasyon, subong ati, may mga designs na ini sila nga ara mismo sa ila siligwa sa ila sini nga mga kiosk bamboan kag kalabanan diri naka basket no kag ang one-sided bamboan ti ang one-sided gani do base in siya tag 500 pesos bamboan. So, at least, no, kadamo pa sa nagaraya, dira, kadamo pa man sa mga bulak. So, anytime, makakauturan ta, makapamalaklon, dira, no? Bombo Carla, kay kita tanan niya, as much as possible, nagabit-bit, manikita bulak mo, kung magkanto kita sa aton iyang mga minatay, di ba? Yes, sakto kita Bombo, ano, muna ni aton siniya nga naandan, nga mag-bit-bit sang bulak, kag magbit-bit man sang kandila, Bombaan. So, yes, Bomboan, ati waay labot diri no, ngayara kita sa mga kauturan nga nagaplastar diri sa ila sini nga mga bulak Bomboan, nagpadulong kita kapon sa area sang Silay City Bomboan. Ti didto ang aton sini nga kapulisan ano na ini sila, naka-deploy na ini sila sa tagsa-tagsa ka mga sementeryo dito sa area sang Silay. Kag Bomboan kita naton dito kagapon nga hindi ka makasulod kung mayara ka sang bitbit nga espading guna nga ang gamit nga pagpaninlo o kung gamit sa pagpaninlo sa mga pansyon Bomboan. So ginakuha no sa aton sini nga mga kapulisan
pero pwede mo man madala pa uli, pero hindi mo madala sa sulod mismo sa nga sementeryo Bamboano. Kay isa ina sa mga ginabawal ang mga bladed weapons, ang ilimnon, ang pagpanahor sa sulod mismo sa nga patyo, ang pag-inom, no, kag ang pagdala sa mga speakers Bamboan. So amo na nasubong ang ginabawal sa aton sini nga mga kapulisan Bamboan. So mayara sa nga tatlo ka mga dalagko nga mga patyo ang area sa Silay, amo ni ang Silay City Public Cemetery, then ang Patyo Pare, then may isa ka private Bamboano ang Silay City nga sementeryo. So mayara ini sila nga gideploy nga mga kapulisan, and then sa area sang Patag Bamboan subong pa ini sila nga adlaw magabutang sa mga personnel kay ano naman no, ato naman sa bukid kag magagmay man dito ang sementeryo Bamboan, kag subong nga adlaw ma-full deployment na ini sila, o kung magabutang lagi ini sila sa ila sini nga mga kapulisan gid sa tagsa ka mga sementeryo sa Silay City Bamboan. So Bamboan, napamatian pala nato napakayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Sige, no, pamatian nato na Bombo Carla, no, kay tagsa iya ka mga sementeryo, no, may mga pagpanghanda subong, no, especially nga aton iya nga makatapo iya sang kapulisan subong adlaw sang Fiesta Minatay. October 28 nag 25% deployment nakita sa sa mga personnel naton sa different cemetery. So diri sa Silay we have 3 major cemetery, one public, one Patyo Pare, and sa lasting piece, no? Ano ganito? Lasting piece o lasting piece, no? Private na siya, sir. Private na siya nga lulubngan. Then may ara kita lulubngan sa Barangay Gimbalaon and Barangay Patag, but may tao man kita dito pero buwas pa ta ma-deploy ito sang tao. But sa Subong everything is in order. May ara kita enough personnel and traffic enforcers to assist the public, no, sa pagkadto sa patio, kag sa nga maging safe man sila for the whole duration of Fiesta Minatay. And also we have enough patrol cars and personnel to roam around sa mga subdivision, sa mga balay, in case nga bayaan nila. So ang isa ka objective namon nga wala sang major incident nga matabo, and especially sa mga pagkawat kay amo nang pinaka ginabantayan namon subong, no. So far we are ready for tomorrow. Ara naman tomorrow mag 100% kami sa deployment sa personnel. Okay. Sir, kanina sir dito sa May Silay Public Cemetery may sa mga nakompiskar nga mga espading, mga guna, so hindi na pwede makadala sa bladed weapons sa subong nga mga tiniod. Yes, so bawal na kay gin-allow na sila before pa, 2 weeks before nga mang limpyo. No, so kay tungod nga nagadamo na ang tawo kag way takabalo kung ano man ang posible nga matabo, especially kung may ara kita mga bladed weapon nga pwede makasakit, no, sa isig natin katawo. So subong ginabawal na gid na. Bawal magsugal, bawal magdala sang mga loudspeakers, no, so bawal magdala sang makahulubong nga ilimnon. So amo nang mga dito sa entrance ang aton nga patio, makita mo dito ang mga bawal nga mga butang nga dala. Oo. So sir, ini after pagkatapos nila sa sulod, pwede lang nila mabawi? Yes, so ibalik lang naman because gina-prevent lang man natin is kung anong matabo sa sulod. Actually kung magwa na sila, ipadala naman lang namon ang mga gin-confiscate na mga like kung ispading malang, hindi lang mga pinote or something, mga dagger. So bawal gina may kaso na. Why man kaso, pero gina-confiscate na lang namon to avoid future damage or harm sa aton nga mga lakadto sa sementeryo. Para lang sa mga espading kit iniya pwede nila magamit sila. Yes, so okay. Mga sir, binangon. Sir, panugyan mo sa aton sining mga kauturan para buwas nga adlaw kay madamo gid nga mga padulong sa mga sementeryo.
una sa aton nga mga manugad to sa sementeryo dapat busog kita no. Dala kita sang payong or kapote or butas ko basi kung mag-ulan, but based sa aton forecast daw mainit man ang panahon buwas. Dala sila sang tubig. O kung may pagkaon sila nga madala mas maayo. No, so ang aton nga mga panimalay kung maghalin kita aton ilak o mas maayo may mabilin gid no para at least mabantayan no. Kag sa mga ari naman niya para sa mga gusto naman niya mga oportunista mga kriminal like mga salisi mga kwan hindi nakamodi sa silaya ay hindi nyo napag-isugal ang inyong puturo sa silay kay ara kami nga nagabantay always. Bombaan. So may padugyan madrino si Police Lieutenant Colonel Daruca sa mga pumuluyo nga magpadulong sa mga sementeryo dapat siguraduhon ginilang ila sini nga mga puluyan sarado gid bombaan no. Kag mga switch kay patay gid dapat mamban kiti wala man na iyasang may magamit kung wala tawong ila sini nga panimalay kag mas maayo nga may bilin gid ang ila sini nga balay bombaan kiti at least no may mabantay kag may maulo aligmat bombaan. So, amo na, no, pinaka-importante subong Bombo Carla kay kalabanan aga pa nagahimo sa papatsyo kay whole day mas spend dito sa time or iban di gusto bala Bombo Carla nga magdinaguso, magutok, no? So, pinaka-importante ang safety sang tanan. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, sa Bombaan, nagikan diri sa Public Plaza, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton yang panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kita nyo man, no? May ang mga kabulakan ti amat-amat na gakaubos ng supply kay tungod nga not because nga damo gid katama na mabubulan balakal but jutay man gid ang supply tungod kay bagyo paing. Amo gid ni epekto blasang bagyo no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. That's why speaking sang bagyo paing kay iban nga mga lugar diri sa aton no or sa Iloilo sa iban man nga lugar kadako gid sang epekto no ining pagtaas blasang tubig nagbinaha gid no. So sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo mapos kita iya mga kabiran for a while pagbalik ta diskusyonan tang epekto ng sa bagyo paing diri sa aton sa pungsod Pilipinas kaya naman ang sitwasyon sining bagyo Queenie na naman no sa aton lang nga pagpanumbalik deling kida standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Sige, balik na sa ato na yung aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag parayon ninyo kaupod subong yung aga Bombo Ansin Dulceril. Sa ato na yung mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Hambal ko rin kay nati ang epekto sang bagyo paing, no? Sa subong because nga ti una, no? Wala sang jutay, nagsjutay ang supply sang bulak, no? Tungod sang bagyo paing, tungod nga ti ang mga kabulakan halin pa na sa Cebu kag sa iban nga bahin, no? Bagyo iban nga bahin sang pungsod Pilipinas. So bangod iya sang bagyo, no? Pagpanalasa sini. So sang especially no sang weekend or antes ang weekend, so nagjutay ang naginabot nga supply sang bulak, no? Kalabanan sa aton amurang hambal kay na sa interview naton, kalabanan ang supply may mga naghalin, no? Diri iya sa local So kag speaking sang bagyo paing nagsaka sa 98 ang numero sa mga nagkalamatay, no, sang suno iya sa data sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. 58 ang kumpirmado ang patay, samtang 40 ang nagapabilin sa validation, no. Ti 69 katawo ang nasamaran, 63 ka mga tao ang nagpabilin sa karon iya nga missing. No, so amo na yung pinaka-latest. Kay according sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, yara sa 195 no ka mga alagyan 72 ka mga tulay ang nagpabilin gid nga hindi passable, hindi ya maagyan mo. Tuga iya sang pagpanalasa sang bagyo paing amuring epekto sina, no? Tapos sa data man 1,812,740 ka mga Filipinos or 575,728 ka pamilya ang naapektuhan bangod iya sa bagyo paing. Masobra 80,000 sa mga pamilya ang
nag-evacuate samtang 27,109 ka-evacuation centers sa bugos iya nga pungsod Pilipinas. So, nabalik man ang kuryente sa 94 ka mga lugar sa 11 nga apektado sa bugos iya nga pungsod. No? Kaya may mga nadulaan giniya sang supply sang kuryente. So, naglabot sa 4,188. Again, 4,188 ang naapektuhan sang bagyo. Sa mga ini, no, sa data, 689 ang nawasak, no, ang mga puluyan, no, 689, samtang 3,499 ang na-damage. Sa infrastructure ang na-damage, imaginable, 757,841,175, no? Yara sa 435,464,774 ang na-damage, no, sa agriculture, kung sa diin 24,813 sa mga mangunguma kag mga mangingisda na apektuhan sa bagyo. Actually, may insaton diri sa Western Visayas, kundi nagsaka ang tubig kadamo sa mga humayan niya nga way pa iba na ani na kay late na nagtanom, no, so way pa na ani na bahaan na supposedly maani pa, no, mayara man iban nga bag-o sila pa second crop bala, so nagkalabahaan, so grabe gid nga halit, no. According diri sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 16,260.67 hectares sang crop area ang naapektuhan sang paeng, no? Amo gid na iya. Again, hambal ko na gani mangin sa aton sa Western Visayas kit-anta na. Sa mga ini 3,678 ang way na sang chance nga ma-recover. Kaya again, iban manug-ani ka, so imaginable ang halit nga natuga. Ang iba naman sa aton niya nga mga kauturan, kay sa aton niya nga mga kabombo, bag-o kaya sabog bla, bag-o ka haboy na sang supposedly ano ka naman for second cropping na naman, no. So amo na sa ato niya nga mga kauturan ang epekto, no, sang halit nga natuga ni Bagyo Paeng. So sa subong sa pinaka-latest ang ginabagbantayan na naman si Queenie na naman, no? According sa 24-hour public weather forecast nga subong lang gidi 4 AM nga na issue ang sentro sang tropical storm Queenie gina-estimate nga sa available data 450 km sa east-southeast sang hinatuan Surigao del Sur nga may maximum sustained winds nga 65 km per hour. Sa aton iya nga mga kauturan, moving westward to 20 km per hour. So, active tropical cyclone outside Sangpar as of 3 AM today, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, ang Western Visayas, including Negros Occidental, Bacolod City, Subo, Tambalon, posible may mga pag-ulan kita nga ma-experiensyahan sa karon, no? So, ang high tide at 7 AM and ang low tide at 10 AM. So, ang adlaw magabutlak ni subong 5 dugay-dugay 5:39 AM. Ang sunset naton tulo temprano man 5:24 PM. So, ang dalagan sang temperatura naton 24 to 31 degrees Celsius. Amo ning pinaka-latest update naton sa weather bulletin naton, no? So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So, again, we have to be very careful, extra careful kita kay nagwa na si Bagyo Paeng pero ara na naman si Bagyo Queenie na naman.
So halong gid kita ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? Especially syempre sa amo ni naton iya nga sitwasyon trangkaso, no? Budlay gid. So kinanglan we have to be very careful. Pasilong gid kita, hindi kita pwede nga magpaulan nang ha. So kay gadagadasig ni nga daan ang lakat, no, samtang nagapalapit sa nasidlangan sang Visayas si Baguio Queenie, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So we have to be very careful gid, no. Kay subong piyestami na tayo, salambal ko na tiara na mga suman tada, no? Bayi-bayan ang lutuon yung subong iyang aga, no? Subong iyang adlaw. Sa piyestami na tayo. So, butang balon, kung magkanto man gid kita sa aton iya nga mga minatay sa patsyo, no? Magkanto man gid kita sa ano naton sa aton mga himata. So dala na gid kita nga daan payong ha, kaputi, jacket tanan amo nang aton iya nga dalon para nga hindi kita if in case man gid naka-ready kita kung mag-ulan, no? Amo na ang pinaka importante sa tanan. Okay? Ayos, nagdangat kita sa oras 14 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Sa mga kauturan nato dira nga ti aga pa ni magmatagap magbulog taho iba nagakulumuro na bomboan bisan hindi ka na ni magluto suman kadto ka lang sa piyak balay mo ayos na. May amo pa na subong, no? Di ba nato ni mga kauturan bali natin ka mahal na gid sang gata subong haw, kamahal na gid sang kalamay, no? Kamahal na gid sa tanan sang unaya duga pinagusto lang kita, no? Kung may mga pilit kita, may panggata kita, makasuman na kita, pero subong yang tiyempo ya do ka halos kamahal na gid yung mamuang kamahal sang gata. No, insakto na subong sa merkado ka mahal gid siya, no? So iban timbes nga let's say for example maluto isa ka kilo dito nga lang na is kilo kay do hindi na masarangan ang mga presyo subong budget lang gid anay, no? Sa una do nagapinagusto pa kita maski anong lulutuon naton bayi-bayi, mamuasi kada, kung anong imo nga lutuon, pili ka lang, suman kada, mabalinsyana kada, kinanglan tanan yung mga mapilit, no? So, amo na. Pero subong niya, sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo, do hindi nagkikita ka pagusto pa sang luto, da? No? Kay because sa kamahal na gid sang tanan. No, kamahal na gid sang tanan. So ang pinakaimportante mapangamuyuan tan lang aton iya nga mga minatay. Ang pinakaimportante sa tanan mapangamuyuan ta sila. Iban nga naton yung mga kulturan sa kabahin bla sa mga tradisyon ka mga pagpati. Kung anong ginluto mo, sindi ka man da kandila, i-serve mo sa imos ning mga minatay, ginahimo nyo pa na. So ang pinakaimportante direti makapamisa, pangamuyuan ta. Depende, no? Depende sa aton nila nga religion. Although with all due respect sa iban nga mga religion, tiway man niya, mga pagduaw, kag pagsindi kandila, ti gina-practice ni sa mga Roman Catholic, no? Pero iba niya nga sekta, tiway man. No? So, depende. Pero generally speaking, sa mga Roman Catholic. So, ang aton lang diri, careful lang gid, kung magkadto man kita sa mga patio subong, magtambong kita iyasang misa tanan, we have to be very careful. Bomboan sang una, mahanbal ang tao, masuman ng tao, wala kwarta, pero subong ultimo suman, siguro budget kagid 350, tsakto na, no? So, sang una, oo, masuman na ta, kaya amo kining suman ang pinakahapos nga lutuon, di ba? Bombo Harold, suman, kiti may gata ka, may kalamay ka nga pula, may ara ka sang pilit, humana ang suman. Humana ang show kay tig-angono mo lang ang pilit, no? Then gata kag kalamay ayos na. Amo nang pinakahapos lutuon. Isa sa pinakahapos kay way na duro gamom tig-ang lang sang pilit. Way na duro mga panakot, gata lang kag kalamay ti subong ya kay susman. Ang kalamay tagsin 90, hindi masarangan.
ang washa or ang pula. So, amo nang masubo. Di makahambal ka pa ihan nga masuman ng takay white kwarta. Do hindi ka na gani. Masuman ta bulo budget lang ano. Mabayi-bayi ka, mamuasi ka. No, importante ya hambal ko na gani. Ang pinaka-importante subong ya makwan pangamuyuan tang aton iya nga mga himata urang aton iya nga mga minatay. No? Pero sa subong iya nga aga, dugangan tapagid ang pila naton ka mga panguna nga mga balita. No? Chikeron naton. Kay samtang fiesta minatay or pista minatay, buti ang ining mga encounter ho do, way man niya untat, no? Debla? Ang mga encounter ya duway man niya untat sa aton ni mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo duway na nagapalahuway no may na-recover pagid no? Ikaduha ni nga bangkay sang katapo ya sang New People's Army ang na-recover ni sang 62nd Infantry Unifier Battalion sang Philippine Army no mayara pagid kahapon kasunod ni sang ginpatigayon nga ginapatigayon nga hot pursuit operation sa Higuhungan City, Negros Oriental. Balikan naton si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga detalye madulong sa aton subong yang aga. Iring encounter nga hambal ko na duway managapahuway ang mga katapo iya sang NPA o kon New People's Army. Chikero nato na ang sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang dugang pa nga balita sa patrol nga madulong sa aton subong yang aga. So again, gina-remind ta mga kauturan ta kung aga pag kita mahimos kita papatso kita. Again, we have to be very careful. Dara na kita daan mga payong tadra mga panaming ta sa lawas importante kay hindi nato napaktan maulano na aton iya nga tiyempo, maulano na aton iya nga panahon. So chikero naton ang dugang pa nga balita madulong sa aton sang patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong iyang aga. Na may expect kita traffic subong kay ti damo man kinadto, especially dira sa Burgos so no may mga rerouting kita dira. So we have to expect that. Kag sa iban pa sa Handumanan, sa mga cemeteries naton Handumanan, sa Granada, no? So, expectaro naton ina. Sa piyak nga linya, dugang pang report, pedalon sa patrol sa aton subong yang aga ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bomboan, na-recover ang ikaduha nga bangkay sang katapos sa New People's Army, ang sang 2nd Infantry Battalion, kapon Bomboan, kasunod sa gimpatigay nga pursuit operation, sa Gihunan City, Negros Oriental. Santo sa militar, kasunod sa nga duha kasunod-sunod nga engkwentro, batok sa makawalang grupo sang Sabado, Bomboan, wala naguntat ang 62nd Infantry Battalion sa paglagas sa mga rebelde. So kahapon, nakabaton ang mga militar asang impormasyon nga gikan sa isa ka concerned citizen, nga isa ka wala na nga sang kabuhi nga lalaki ang nasapuan sa Barangay Buena Vista, Gihulngan City, Negros Oriental. Gilayo naman nga ginpadulungan sa Unifier Troop o kontrupa sa koordinasyon sa Gihulngan City Police Station, 2nd Provincial Mobile Force and Company, Gihulngan City Disaster o kon CDRMO Bomboan, kag mga lokal nga opisyales. So Bomboan na padulungan nila ang Sitio Ilihan, Barangay Buena Vista, agod ma-retrieve ang bangkay sang ginaaligar nga NPA na ginabandonar sa nga nagpalagyo sini nga mga kaupdanan Bomboan. So ang bangkay kinkilala kay Marlon Albino alias Max, residente sa sitio na Banwagan, Barangay Trinidad, Gihungan City, kagkatapos ang Sentro di Gravidad kon STG platoon sang Central Negros 1. So ang lawas ang ginpapanaog na sa St. Francis Memorial Homes sa nasambit nga syudad Bomboan. So madumduman nga ang duha kasunod-sunod nga engkwentro sa tunga sa 62nd Infantry Battalion kag mga NPA, ang una nga nagresulta sa pagkapatay sa isa ka NPA member
ngaging kilala kay Michael Asuncion Bomboan nga katapo man sa nga New People's Army. Sa Bomboan, pamatian pala nato ng kahayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Naton na may duwa kang kwento the other day, no? So ang last encounter dito sa may sa may sitio Ilihan, sa may barangay Buena Vista. So kung diin nga the following day aton tropa naka-recover kay sa kasatayng NPA nga ginkilala si Marlon Albino aka Max, taga sitio na Banwagan, Barangay Trinidad. Ini naman ay isang membro ka SDG Platoon, ka Central Negros 1. So napanaog na ni siya kahapon sa Gihulngan City, sa Gindara dito sa St. Francis Memorial Homes, and kaina sa naga may isa ka concerned citizen nga nagsiling nga gimpaabot sa aton tropa nga may nakita nga patay, so nga isa ka lalaki, so may tama kuno ni ka bala. So may pila, so di amo na, so ang estimate sa aton nga tropa more or less mga 300 meters away from last encounter, so diri nakita ining si ang isa ka NPA naging kilala nga si aka Max, amo ni siya ang ikadua nga NPA nga na-recover. Nakita lang kayo coming from concerned citizen. Somehow, ang per description, lapit lang ini sa may creek. So, may mga tama. So, na-identify naman siya siya na si aka Max ang sitio na Banwagan, siling ko, Gihulngan City. So, membro ni ka SDG ka Central Negros 1. Wala na na-recover siya tungod kung ang ginsurmise sa second encounter site damo to nga mga blood stain. Kung natabo to nga gabi, so naka-evade din nakapalagyo ni mga enkwentro sa atong tropa, and amo ganito following day may nakita ato, si Aka Raymond nga si Michael Asuncion, so amo to, and kaina amo ni nakita si Aka Max, si Marlon Albino. Bomboan. Yes. So man padayon sa gihapon ang pursuit operation sa katapos sa 62nd Infantry Battalion kay duwa ka mga encounter ang nagluntad na Bomboan kag madamo pa sa mga blood stains nga nakita tapos ang tropa Bomboan. So, may ikaduha nga na-recover. Hambal ko na gani Bombo Carla, way gini pahuway gyapon ang mga encounter, So, hopefully, way na nisang may madugang pa, Bombo Carla? Kabay pa, Bomboan, kay tiyan mo maning ang ginasigurado man sa ato sini nga mga tropa nga magbalik na ini sila sa gobyerno, Bomboan. Galing kay tiyan mo ni ang nagaluntad, sige sa gihapon ang encounter, Bomboan. Pero ginatry sa gyapon sa ato sila nga makatropa nga magbalik na sa gobyerno ang katapos sa NPA, Bomboan. Bombo Carla, sa subong 26 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Kamusta ang sitwasyon mo dira? Sa palibot dira so, Subong? So 40 Bomboan na madamo-damo na kita, nga nakitaan nga mga PUJ ang mga nagapakagtupakari Bomboan, ngayon man sa mga pasahero. So nga mga tinion, Bomboan, wala kita sa may mabatsagan nga pagpanaliki, pag-ulan-ulan, subong nga kaagahon, Bomboan, pero may kita sa akitaan nga mga panganod sa ato sini nga kalangitan, so para sigurado na lang gid sa ato sini nga mga kauturan, preparar lang ini sila sa protection para sa ila sini nga mga lawas, in case nga magabubo magid ang ulan, kag sa ato sini nga mga kauturan nga mga malapit sa mga suba, sapa, Bomboan, dagat, siguraduhan gid nila nga kung magdamon Bomboan ang ulan, mas mayo na lang gid nga magkagto ini sila sa mga mataas nga lugar para at least nga maging safe ini sila, Bomboan. So 40 kay
wala kita may mabatsyagan no sang epekto ni bagyong Queenie no. IT ari na ini siya nag-absolute na ini siya sa area of responsibility sang Pilipinas Bomboan. Kag amo ni aton sini nga pagabantayan dapat manginhanda gid kita Bomboan. So, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, amo gina dapat ang ato niya nga handaan, no? Again, subong, hambal ko, alas 4, alas 5, no? 27 minutos na nakaligan sa oras nga alas 5 sa aga. So, amo giring handaan naton Bombo Carla si Bagyo Queenie. Pero so far, subong, way gaulan, okay yung tiyempo ta. Pero magalo ang kalangitan, Bombo Carla. May porsyon na Bomboan no nga medyo magulugalom pero hindi pa gid naton gid sigurado gid Bomboan kiti subong bago pa lang gid butlak no ang haring araw Bomboan. So kabay pa no nga makasaulog kita sa pista Minatay nga wala sang pag-ulan-ulan Bomboan kiti makita man naton sa iban nga mga sementeryo diri sa Negros Occidental na nalubog gid sa baha Bomboan, especially sa area sa Castillana nga nalubogin sa baha ang ila sining sementeryo. So kabay pa nga maging matawhay no. Manami ang aton sining weather sa pag-celebrate naton sa pista Minatay mo. So subong adlaw All Saints Day then Buwas All Souls Day mo. Correct. No, All Saints Day, Buwas All Souls Day. That is why kung sa Mindanao kaya Bombo Carla iban sa buwas pa niya makadto sa sementeryo kay buwas gid ang All Souls Day. Pero tidriya sa ato nakanda ta nga makadto kita ya sa aton sementeryo November 1 All Saints Day. Anyway, Bombo Carla, salamat kid. Bombo, ano may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Beta para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang balitang hindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Nagdangat kita sa oras 29 minutos na nakarigad sa oras nga 5 sa aga. Dugay-dugay yari naman aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man. Aton iyang mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo hibaloon ta kun driya sa aton sa pila iya kabahin sa aton sa probinsya sa Negros Occidental may mga patso kita nga nabahaan no bangod nga ti inulan driya sa aton especially pagpanalasa iya mga kabiran sang bagyo no bagyo paing no amo na hibaloon taman sa aton yang mga sister stations no. Ang mga shipment ng balta na gani kay na no sa mga kabulakan ta delayed or ang mga nag-abot diri nag-jutay no. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So dugay-dugay yari naman aton ni mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Pero iban kahapon pa lang amatabat na no pinakadto or nagkadto na rather sa mga sementeryo sa mga patso kay damo man sila silindihan bla. So iba nag-amat-amat na let's say kung mayari diri sa Bacolod or gusto mo magpauli ka sa imo sining nga lugar karabanan sa ato ni mga kauturan let's say for example kung outside Bacolod ka pero diri ka na sa Bacolod so subong iyang adlaw mapauli ka gidto sa imo sining lugar kung sa diin dito napahamtang ang imo sining nga mga himata or ang imo sining nga mga minatay. That's why iban kahapon nag-amat-amat naman no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no sang kahapon nagsindi na or kahapon nagkadto na nagpauli na sa iya ka mga lugar. Ang aton gani nagpagwa man ang gobernador naton sa probinsya sa Negros Occidental sang special advisory para iya sa preparasyon no sang paglabay man sang tropical depression Queenie no nga nagsunod siya kay Bagyo Paing way patagani sa Luzon nakabutwa kay Paing ara naman si Queenie no kay according diri gani kay Dr. Zephard Gerhard Kailian pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division ginabusuhan gid ang publiko no kag ang nga i-monitor gid naton no ang ginapagwa nga advisories no sang pag-asa sa
Pinagi abi sa Provincial Command Centers ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, no, mo ning pinaka-importante tanan. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning Bacolod. Welcome gate kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ti una nagpagwa ang amon diri nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sang advisory para ni sa preparasyon sang paglabay man bla, no, sa mahimo nga pagpanalasa sang tropical depression Queenie nga nagasunod lang niya kay bagyo paing ang advice diri sang gobernador. Sunod diri kay Dr. Zephard Gerhardt Kailian ang pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division nga mag-alerto gid especially balita, no, kag ang pinaka-latest nga forecast sang pag-asa, no, nga ti mag-aligmat sa sining tumaragsahon nga pag-ulan nga tuga man ni bagyo Queenie kunining magasulod na sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Kag subong man Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa dugang panamon diri nga balita at ibag ulang naka-interview man kami subong lang gid nga agas, no, sa mga vendors bala sa nga nagabarigya sang bulak. So, kalabanan, gani man ubos na sa amon diri. Not because nga damo ginabing nagabakal, pero tungod ni kay bagyo paeng nga ang supply, iban delayed mag-abot ang shipment, iba naman ginakulang gid siya, no? Madamo gid siya sang way nakaabot bala nga supply sang bulak, rason nga sa subong iya nga aga, jutay na lang ang mga bulak nga naka-display sa mga nagabaligya diri man sa amon diri sa may syudad sa Bacolod, particular diri sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, naka-recover sang ikaduha nga bangkay sang katapos ang New People's Army ang 62nd Infantry Unifier Battalion sang Philippine Army kahapon kasunod ni sang ginpatigayon nga pursuit operation sa Gihulngan City, Negros Oriental. Santo sa militar, kasunod sang duha ka sunod-sunod ni nga enkwentro, batok sa makawala nga grupo sang tinalikdan nga Sabado, tiwala naguntat ang 62nd IB sa paglagas sa mga rebelde. So kahapon nakabaton ang mga militar ni sang information nagikan sa isa ka concerned citizen nga isa ka tawo binga wala na sang kabuhi, isa ka lalaki na sapuan sa barangay Buena Vista, Gihulngan City, Negros Oriental. Tiamo ni so far mga balita namon sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, madalag ko na diri nga balita sa Rojas City, Capiz. Wala na kita sa mga passable kag not passable namon diri nga mga dalan o mga national highways. So as a pinaka-latest nga monitoring sa mga tagsa ka mga MD, RRMO sa mga dalan aton diri nga alin sa Aklan, palapos dira sa Iloilo ang passable na, no, sa mga dalagpuan nga salakyan diri sa Sigma, going to Dumaraw, lapos dira sa Iloilo. Kag kasubong man, diri sa bahin sang Banwa sang Panitan, going to Estancia, Iloilo. So, ipuluhin, ay lang anay, pero not possible pag ginabi sa mga magagmay naton nga mga salakyan. Sa duda ko yun naton nga balita, o ang among diri nga tip kalalag, tip supply sang bulak, nga lang, nagmalahal, kapot, sekyar sa tagsa ng mga sementeryo sa report sa PDRMOs, may pila ka mga sementeryo diri sa mga probinsya lubog sa tubig ba kagay na lang dahil sa Banwasang Panay kag sa Banwasang Panitan nga subsiding man ang sementeryo namon dito kahapon ko sa pagsekyar sa pila ka public cemeteries ang man pagdagsa sa mga kultura naton at supposedly sa ila dapat sa nagligad pangadlaw sila magpanglimpyo kaso lang kay ginpunan kahapon na sila nakakita sang tiyempo. At kagat pag ginapon rin ng kasualidad matapos ang na-record ko nga duha ka mga nasapuan nga wala na sang kabuhi. Una dito sa Barangay Guba, Banwa sang Pontevedra, ining sa persona ni Ruel Dupit
Ana ito sa report ni missing matapos ng salbar niya ang duha niya kamatabataan din pagkapoto sa kable sa kuryente apang sa ginapayag na piking kag ginanod sa nagaragasa nga tubig baha pagtaga amo dason nga nasapwan na sang kabuhi. Ikatuha kapon sang hapon na anod to ang lang nga ginasakyan nga kuliglig no, sa barangay Bahit panwasang Panitan. Dead on arrival man to gid padangan sa ospital kining si Maricar Durado samtang ang upod niya nga si SB member Ricarte Durado sang Banwasang Panitan, SB member sang Banwasang Panitan ang nagapagin nga missing kag upod ang iya gumangkon nga si Janet Bismanos. Era tabuha dito sa barangay Bahit Banwasang Panitan. Bali 5 sila nga nagsakay sa kuliglig the amphibious type nga science ang salakyan nga gin-improvise sa mga residentes sa bitan nga barangay pasulod dito sa barangay Bahit alin sa barangay Tabuk Norte ay nga laop gid sa tubig baha pagabot dito sa area nga mabaskog ang current sang tubig nga lang-alangan ang ilang ginasakyan nga kuliglig kinanod kag wala na makita si SB member Ricarte Dorado kagang gumangkon sini nga si Janet Bismanos. Ang isang dead on arrival palangan sa ospital kagang duha ang maswerte nga nasalbar sa mga rescuers sa mga residente nga nakakita sang nasambitan nga trahedya. So kung resume sa mga otoridad ang search and retrieval operation nag-augment naman to gani ang sudad sang Rojas kay missing sa gapon tubtob sa karon ang SB member sang Banwasang Panitan. So in total sa report consolidated report na Tondri sa Bombo Radio Rojas kay the update na Tony PDRMO may 5 na kami diri ka kaswalidad. Una sa Tapas, sa ikaduha sa Tingkupon Panitan 81 anyos nga babayi, ang ikatlo 15 anyos sa Lusunan Panay, ikapat sa Barangay Guba Pontevedra kag ang ikalima ang kapon to sa Barangay Bahit Banwasang Panitan samtang 3 ang nagapabilin nga missing. Nagdra si SB member Ricarte kag ang isa ka hubog nga kaki sa Banwaman to sa Panitan kagabi nga nagtabok sa nagaragasa nga tubig baha. Sa aton nga pagpaygangot sa Office of the Civil Defense Region 6 so kay Director Jose Roberto Anonies no ang probinsya sa Capiz galing Badling pinagkalubog sa tubig baha diri sa Bugos nga region size. Sa dito sa ilang aerial inspection nga ti halos tanan abing LGU namon diri ang apektado gid sang pagbinabaha ang 17 namon LGUs 17 man ang lubog sa tubig baha sang paglaslas ni Bagyong Paeng diri sa mga probinsya. Report nagikan sa PDRRMO masobra 30% ang kahalitan kagindala sang pagbaha diri sa amon nga probinsya. Wala man sang may nahalitan nga tulay, muna may pinang ka mga cracks nga amon diri nga mga karsadahon. Nakapalita na diri sa ruang diri kapis balik sa mo populency. Madamo nga salamat Bombo Reynante, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bilog man nga probinsya sa Aklan. Una diri Bombolensi, masubo gid ini nga Undas 2022 para sa pamilya sang ini nga 15 ka mga nitso nga nawasak sa may bahin sang Banwasang Banga diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Ti way na to sang abutan nga nitso ang ini nga mga pamilya sang narumpag nga 5 kapalapag nga apartment type. Doon sa diin may ara tanan nga 15 ka mga nitso ang narumpag o ko nawasak gid. Rason nga ti may mga pilato ka mga kabaong no nga gin na recover na lang gid kag gin lubong na lang sa iban nga bahin sang ining sementeryo sa may Banwasang Banga matapos gani ini nga nawasak ka IT sa bilog kuno to sa mga rason kun nga aman nga nasamad ini nga 5 kapalapag nga apartment type sang dito sa may bahin sang Banga Cemetery IT ang pagbuhos kuno sang mabaskog nga ulan sang nagligad nga mga inadlaw pero syempre nagakasubo to Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas ang pamilya sang ini nga 15 ka mga nitso kay man
iimbesto nga mabisita sila, masindi sang kanila, mahalad sang bulak, kag magkadto man ti o maduaw man to sa ilang mahal sa kabuhi nga nagtaliwan, ti waay kayang iban, nawasak gid ya kag waay na sang may ma-recover. May mga allegation to actually ang mga residente dito nga nakaistorya namon kung sa diin ila to nga pahayag ti basi gid man kuno may lapses ang pila ka mga ahensya diri sang amon nga lokal nga gobyerno kay ti nasubrahan abi kuno ini sa patong ini nga nitsu kay ti ang sitwasyon nga daan diri sa amon. I don't know kung same man dira sa inyo no sa diri sa aton sa bilog nga Western Visayas, pero diri sa amon sa Aklan ti kung mapatay to si lolo, si lola kag iban pa nga mga himata, patong-patong lang gid ang plastada. Kag may ara pa no actually pila gid na ka beses nga may ara nga nitso nga ginawasak, sudlan na naman sang iban nga patay. Ti siguro sa sobra nakadaan, masyado na nga luma ini nga mga nitso, kag hala lang to sulod sa mga bagong nga patay, kag halaman patong to sang mga nitso man nga kung may ara magdugang nga mapatay kay ti daw last 2 months lang gid din patungan ini nga 5 kapalapag nga apartment type sa mga nitso tigid patungan mga 2 months ago. So amo na nga rason ti despiras kahapon lang gid nga daw bumigay na ang ini nga 15 tanan ka mga nitso. Ay ti syempre sa part tuod sa pamilya masubo ina kay nagalaom to sila once a year makabisita sa ilang mahal sa kabuhi nga nagtaliwan tapos way gali sila yasang maabutan. Ti kagapon ginbisitahan man naton to ang lugar kung sa di nagpatigayon man to sang disinfection ang mga katapos ang Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office o kon MDRRMO Banga. Pero apisar nga may disinfection kag for the safety man sang publiko ginatakpan ini sang trapal ang palibot sang ina nga lugar kung saan inawasak ini nga mga nitso. Pero may ara sa gihapon naga-worry kay ti syempre once nga undas tuod subong nga aga, subong adlaw may ara gid magabisita. Apisar nga gina-encourage naton ang mga senior kag mga kabataan nga hindi na anay magbisita personal kung daw tuman ka delikado, pero may ara gid yan naga-insist kay ti nakangdan na nila rin kaga 2 years man nga way sila nakabisita. Now ang problema syempre apisar nga disinfecto ang iba naga-worry para sa ilang nga seguridad kag sa ila man syempre nga ikayong lawas kay ti ako nga daan to kagapo na hindi kuya kasaho nga kag makasarang maglapit kay te, syempre, apisar nga gin-disinfect, hindi mo gidya mabalaan kung luwas ina, no? Kag syempre, may ara pa nga daan nga, may kabaong nga na-recover, pero may ara gidya nga waay na sang may na-recover. Samtang dugang man ya balita diri sa amon ti kagina ginsikyar man sang amon nga patrol ining supply sang bulak, kandila, kag presyohanay. Ini subong All Saints Day, no? Kag kung sa diin, syempre, kadamaan sa mga pumluyo, subong gid nga adlaw magabisita sa mga public cemetery. Ti kung sa diin, ang amon nga presyo sang kandila kon wholesale or per pack ang imo nga pagbakal, may ara nga pagtaas ang 20 pesos, pero kung tingi-tingi or ini nga naga-retail ka, isa ka bilog nga kandila, nagsaka man sang 1 peso to 2 pesos ang flower set. Nagakaubusan kagapon. Kung gusto mo nga magbakal para subong nga aga, subong nga adlaw, dapat kagapon nagpa-reserve ka na. Kung ang gusto mo per set kay ti may ara man available nga mga tig isa-isa na lang pero kung ang per dozen kaga ang binandel, why na kung why ka nagpa-reserve kahapon pa nga adlaw. Ti why nga daan na prepare ang mga vendor diri sang flower shop namon sa Banwa San Kalibo kay ti bagyo. So naglimit lang sila sa ilang supply, rason nga nagakaubusan na sang supply sang bulak diri sa amon sa Banwa San Kalibo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti update sa gihapon no sa ining si Bagyong Paeng nga padalasa man diri sa aton sa pungsod Pilipinas, particularly lubos man nga naapektuhan ang amon nga probinsya sa Aklan. So may ara na subo nga inisyal nga danyos nga labot sa 113,734,500
114 diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Base sa ina sa progress report nga ginpagawa sang amon nga Aklan PDRR MC ti kabilugan nga 7 sa gihapon ang namatay, miara nga missing, kag ang pag-abot man sa agrikultura, infrastruktura, kag public utilities padayon pa ina nga ginatikyar ang kabugusan gid nga naging danyos. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Adamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinaka-secure man kita no sa latest bulletin sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kung sa diin naglapaw na sa 20 ang confirmed casualties sang Bagyo Paeng diri sa may Western Visayas. Yara man sa 19,953 ka mga pamilya o kung 74,283 ka mga tawo ang na-displace kag yara sa mga evacuation centers, samtang 52,959 families o kung 221,379 ka mga individual ang sagwa sang evacuation centers. Samtang patay diriho ang 12 anyos nga bata matapos nga tinatampukan sang duta sang ang ilang balay sa natabo nga landslide sa may barangay Mulangan, Igbaras, Iloilo. Kahapon lang niya sang aga natabo ang ining or nagluntad nga landslide sa may nasambit nga barangay. Disunod diri sa Bureau of Fire Protection Igbaras nga nagakatulog ining biktima nga si alias John kaupod ang iya amay nga si Jonathan Inar Sr. kagang iya pagid nga utod nga napulo ka tuig sang natabo ang landslide kahapon sang kaagahon. Di ang amay kagang utod yan natigayon nga makasalbar apang tinakaangkon lang sang pilas sa lawas. Magluwas sina nasapuan man diri nga wala na sang kabuhi ang isayag kalalaki sa may Bugasong Antique. Higipahayag dari sang Vice Governor sang probinsya sa Antique nga posible nga gintuyo ni sang biktima nga magtabok sa pihak nga parte sang suba matapos nga tinautod ang Paliwan Bridge nga nagakonekta sang Barangay Lugta, Lawaan kag Pubay North sa may Bugasong. Ibangod sa mabaskog ang daludo sang tubig sa suba na anod ang ining lalaki. Samtang padayon man diri ang pagmonitor sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga suba diri sa amon sa may syudad sang Iloilo. Tikahapon nga daan nagtaas diri ang tubig sa flood control canal kag Haro River apang tisuno diri sa amon nga City Disaster Risk Reduction Management Officer amat-amat naman ini nga naganubo ang tubig sa nasambit nga mga lugar. Pero may pipila pa kami diri sa gyapon ka mga pumuluyo nga nagapabilin sa gyapon sa evacuation centers. Bangod nga ti mataas sa gyapon ang tubig sa suba kag ginakahangawan ang ining pagliwat nga pagsulod sang tubig baha sa ilatag sa ka mga panimalaya. Di subong November 1 lantawon abi naton subong nga tuig kun bala madamo-damo ning mga pumuluyo naton ang mapadulong sa patyo kay ti iban nga daan ara pa ya sa evacuation centers, Bomboan. Amo gani, Bombo Lindsay, kay bag-o lang natapos si Bagyo Paeng, duway pagani kita makabulubutwa, may Queenie na naman. So, may eksperyensya naton, Bombo Lindsay, ang maulanon naton nga tiyempo, maulanon naton iyang panahon, pero kahapon pa lang, diri sa amon, sitwasyon diri sa Bacolod, diri sa Negros, nagpinadulong naman ang mga kauturan namon sa mga pilaiya ka mga sementeryo, kay iba nag-early na nga daan kadto sa pagduaw or pagkadto sa ilas niya mga himata sa patio, Bombo Lindsay? Oo, ti iban to ya mapadulong na lang timprano kay ti basi bala mag mabubo ang mamunog nga ulan. Dari daan sa amon mainit tapos gulpiada lang mabubo naman ang ulan-ulan. Ti basi gani iban nga patio subong ginabaha pa ya, Bombo Renante. Amugid no monitoring sa mon nga PDR mo Bombo Lindsay. As of this time, subsiding naman pwede naman ito malimpyuhan sa ilang mga himata. Pagpapadulong kung tayo kapon, tukod tani, nag-amat-amat sila pang limpyo. I think imbes nga mag-kiss-kiss lang sa lapida, mag-panilhig, ay dala sa gain sa ginahamtangan, no? Sa ilang nagtaliwan nga himata, Bombo Lindsay. Amo gid na subong ang ulobrahon sang aton nga mga pumuluyo
Di dari sa amon nga daan, kinahanglan gid dari nila magdala sang vaccination card anti sila magsulod sa mga patyo mangin dari sa syudad kag mangin sa probinsya sang Iloilo. Sa Aklan Bombo April, may patyo dara nga do naguba pa ang pansyon tungod sa bagyo Paeng. Tama kagidra Bombolensi. I don't know kung bagyong Paeng kay man ginatun-an pagid man kung ano ang rason diri Bombolensi, pero siguro isa na sa naka-contribute dira ang sigidas nga pag-inulan, no, kay pero based to sa municipal engineering sang Banwa sang Banga daw tuman naman gidman kaluma ini nga 5 kapalapag nga ini nga apartment type sang mga pansyo, no, Nitso Bombolensi kung sa din ang cases di sige patong-patong last 2 months ago ginpatungan na naman sang Nitso ti siguro hindi na kaya way na kinaya bala sang pundasyon dito sa Idalom ti subong ang palamangkutanon normal lang bala nga narumpag ini or may lapses diri ang LGU Bombolensi or ang in charge dira sa sementeryo kay ti balaan nga ara lang gali ang pundasyon ang makater lang amo lang ni ka bilog nga Nitso nga agin pasugtan nga maghalap patong Bombolensi. Di amo man na ang sitwasyon diri sa amon sa pipila ka mga patsyo diri sa syudad lala ka lang tungtong lang sa mga pansyon. Di siyempre gainulan-ulan pangadaan ang semento ginaya mahumok ginaya Bombo April. Sige lang alang na ginaakon nga tiyempo hindi. Okay, sige, wala kita yung mga kabinaminibiling nga tiyempo sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa gihapon. No, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kung Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takla 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bagko. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 1 na kita sa bulan sa Nobyembre 2022, All Saints Day. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, bayara na naman kita 54 dias, 54 days to go before Christmas. Una kita mga kabombo sa aton sininga headlines sa balita lokal. Monsignor Felix Pasquin may mensahe sa mga tumuluo kadungan sa obserbasyon sa All Saints Day kag All Souls Day. Bacolod City Police Office nagpasiguro sang hugot niya pagbantay sa mga sementeryo kadungan sang Tigkalalag. Samtang malapit 38,000 ka mga pamilya sa Western Visayas nakabaton sang family food packs nagikan sa DSWD kadungan sang Bagyong Paeng. Bacolod City Police Office nagpahanumdon sa tanan nga mga pulis nga maghalong gid samtang nagalimpyo sang pusil. Samtang update sa hulag sang Bagyong Paeng, Bagyong Queenie. Yan nagyapon sa ibabaw sang Philippine Sea sa nasilangan nga bahin sang Mindanao. Balita national, konfirmado nga numero sang patay bangon sa Bagyong Paeng nagdangat na sa 73. Importansya sang sang preemptive evacuation gin-emphasize ni President Bongbong Marcos. Samtang probinsya sang Quezon gipaydalom sa state of calamity bangon sa halit sang Bagyong Paeng. Balita international, mga turista wala nakagwa matapos sinali nga ginsirado ang Disney Resort sa Shanghai, China. Gobyerno sang Somalia nagaapilar sang bulig kasunod sang makamamatay nga car bombing sang weekend. Balitang espesyal, 102 anyos nga lola sa Pampanga nga may isa kagatos na ka mga apo ginpasindugan sang local government. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel nagnubo sang 60 sentimo subong nga aga, 25 sentimo sang ginubo sang presyo sang gasolina. Samtang balita naman sa inampang lilibo ka Asian kag African workers sa sentro sang Qatar. Ginpalin sa ila apartment agud itigala sa mga fans nga magalantaw sang FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, vocalist ang iconic OPM group nga Apu Hiking Society nga si Danny Javier nagtaliwan na. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Amoy ato aton si mga headlines. Kagaron, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal o pod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal sa nagapangunang nga balita lokal. Ginhangkat ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish ang mga Katoliko nga pagkamahalon ang mga religious practices kagay sa pag-observar sang All Saints Day kag All Souls Day. Bangod nga importante ini sa kabuhi sa isa kag isa kasumuman sa pagpakig-angot sa Ginoo. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Pasquin, ipaig sini nga una nga gisaunog ang All Saints Day nga sadto ginatawag pa nga All Martyrs Day sang Mayo 13, 510 na pang sa 9th century, inagisaylo na sa unang adlaw sa Nobyembre. Sunod sa kay Monsignor Pasquin, bilog nga tuig mayara sa tagsa-tagsa ka mga kafestahan ng mga santos
Apang ko Nobyembre 1, ini ang ginatingob na lang. Sunod sa iya ang mensahe sa All Saints Day, amo ang pagpanghangkat sa mga Kristiyano nga magkabuhi sang balaan santo sa kabuhi ni Jesucristo. Samtang All Souls Day naman, sunod diri, amo ang pagdumdum sa mga minatay, kag pagpangamuyo para sa mga kalag nga yara sa purgatorio. Sunod sa iya ang pagsindi sang kandila sa mga minatay ang nagasimbolo kay Jesucristo nga amo ang kapawa sang kalibutan. Subong adlaw, may misa nga patigayunon para sa mga santos. Samtang buwas, mayara man para sa mga minatay kung sa diing ginapahanugutan ang magkaparian nga magpadigayon sa tanan ka mga misa. Aton kita doon message sang All Saints Day. Tanan kita ginapanawa sa pagkabuhi nga balaan. Santo sa kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Ikaduha sa All Souls Day, ginapanawagan kita nga buligan naton ang mga minatay, mga kalag, labi na gid sa purgatorio. Pagi sa aton nga pagpangamuyo kag paghalad sang santos nga misa. Ang kabayan sang mensahe ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish. Samtang subong nga adlaw ginalauman ang mas hugot niya pagbantay sa mga kapulisan sa nagkalain niya mga patio sa syudad sa Bacolod. Kadungan sa pag-obserbar sang tigkalalag, sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief sang Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office, sang tinalikdan niya Biyernes. Nagsugod na ang deployment sa mga police personnel sa nagkalain niya mga patio sa syudad, kag sila magapabilin tubtob sa Nobyembre 4. Sunod diri apisar nga may mga kaugalingon nga security guards kag bantay ang mga pribado nga mga sementeryo. May mga personel sa gihapon sa gwa sang patio, kaupod ang mga katapos ang Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw. Agud niya ma-regulate ang traffic kag malikawan ang mga vehicular accident. Suno kay Liada santo sa assessment sa mga station commanders. Generally peaceful ang mga patio kahapon kag subong adlaw. Ginalauman niya magadamo panagid ang mga magabisita ilabi na sa dalagko nga mga patio. Sa tiniligdan nga semana, nakiginon-ano na sila kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Agud may istoryahan kung paano masecure ang mga sementeryo sa tigkalalag. May traffic rerouting man ilabi na sa bahin sang Burgos. Subong nga adlaw ginalauman nga mas istrikto ang pagbantay sa mga kapulisan ug nga mapatuman ang layi kag masiguro nga mangin marinong kag matawhay ang pagsaulog sang tigkalalag. May ara kita dedicated nga PNP assigned dira sa mga patyo naton o napad na siya sa mga law enforcement operation naton nga ginapatuman gyapon samtang we are celebrating sa Ondas. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief sang Operations Management Unit sang BCPO. Samtang sa ibang pahinato ng kapaunang nga balita lokal, hindi magnubo sa 37,638 na ka mga pamilya sa Western Visayas ang nakabaton sang family food packs nagikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 6 matapos ang paglaslas ni Bagyong Paeng. Sa interview sang Bombo Radio kay Therese Feli Legaste, Information Officer sang Disaster Response Management Division sa DSWD Region 6, as of 5 p.m. karon sa hapon o kung ang 5 p.m. kahapon nagdangat na sa 298,708 kapamilya ang apektuhan sang bagyo ukon 1,130,651 tanan ka mga persona nagikan sa 1,865 ka mga kabarangayan sa Western Visayas. Sunod diri, nakatag na ang ahensya sang 22.1 million pesos nga assistance sa mga napektuhan nga pumuluyo. Nalakip sa mga family food packs nga ginapanagtag ang 6 ka kilo sang bugas, 5 ka kape, 5 ka cereals, kag napulo ka canned goods. Magluwas sa food packs, nagapanagtagman sila sa non-food items kag financial assistance. Sunod kay Legaste, nagapadayon ng ila coordination sa mga local government units kung LGUs nga amo ang nagasend sa ila sang report kag request para sa augmentation. Mayara naman sila sa quick response team nga nakabase sa syudad o kung probinsya agud nga mag-monitor sang mga distributions kag releases.
As of the report of 5 p.m. no, may ara kita total number of affected families dito sa Western Visayas ara na siya sa 298,708 ukon 1,130,651 ka persons no. May affected kita nga 1,865 tanan ka mga barangays sa Western Visayas, and so far may ara na kita nga nahatag nga total amount of 22.1 million assistance provided by DSWD Western Visayas. Kabay sa pagpag ni Therese Feli Ligaste, Information Officer sa Disaster Response Management Division sa DSWD Region 6. Nagapahanumdum ang Chief sa Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office o BCPO sa mga kapulisan nga dapat maghalong sa pagtinlo sa mga armas tutang kag kabigo nini nga loaded sa tanan nga tion. Ini matapos nagtaliwan ng isa ka pulis nga ginaligar na tiruhan ang iyang kaugalingon sa Purok Punay, Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod sa Oktubre 30. Ginkilang lang biktima kay Patrolman Valyansing, 24 anyos na residente sa nasambit nga lugar, nakuha sa sulod sang kwarto nga akon nakita sa sulod sang kwarto nga nagahimo si Liansing sang iya nga pagkabutang para kuntani siya nga augmentation sa EB Magalona Municipal Police Station sa piyesta minatay sang aksidente nga naglupok ang armas nga iya nga ginakapyutan. Ginalantaw sa mga otoridad nga posible nga ginatinluan sang biktima ang armas lutang kag aksidente nga naglupok. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ginakasubo sini ang natabo kay Liansing sunod sa iya kalabanan sa mga naga-accidental firing. Ang mga bag-uhanon nga mga personnel bangod masami nila nga ginatsikyan ang ilang mga armas lutang kag kun kaysa wala nagakakannotisyaran nga ini ang loaded sang bala. Suna kay Liada bilang senior sa serbisyo, nagapanugyan ini nga dapat kabigo ng armas lutang nga loaded perme. Sunod dire kon magatinlo sang armas, dapat siguruhon gid ang seguridad sang kaugalingon. Sunod sa iya dapat nga ilak gid ang armas agud nga masiguro nga wala sang bala nga nabilin sa chamber. O kon iklak ang armas agud niya masiguro nga wala sang bala nga nabilin sa chamber. Nagpahanumduman ini nga dapat mag-finger out kung nagauyat sang pusil, magluwas lamang kung ready to shoot o kung yara sa katalagman ang kabuhi. Sa amon, ginaremind man kami sina nga unless ready to shoot ka sa threaten ng life mo, ma-trigger finger out ka ginaya. Personal safety na lang ginaya aton mga kapulisan man, although nga try kita nga maging mapamanjaray sa atong armas, so dapat maging kita conscious, security conscious man kita sa aton nga kaugalingon. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief sa Operations Management Unit sang BCPO. Samtang patay ang isa ka lalaki, samtang pilasyon naman isa pa ka tinuga matapos nga maglab-anay sa Purok Magazine sa may barangay Bago, Don Salvador Benedicto sa probinsya sa Negros Occidental, las 3 kahapon sang hapon. Ang biktima gikilala nga si Melchizedek Baroy, 62 anyos, residente sa Sitio Magazine. Samtang ang suspetsado naman nagikilala kay Eddie Mar Baroy, residente sa Sitio Nursery sa Kaangayman nga barangay. Konsanto naman sa Salvador Benedicto Municipal Police Station, nabato nila ang informasyon na tuwi sa hacking incident las 5 kahapon sa hapon. Sa inisyal na investigasyon, nibuloan nga may nagluntad nga mainit nga argumento sa tunga sa biktima kang suspetsado nga magkaupod sa ilang nga uma kang ini ang nagdangat sa paglinab-anay. Sa karon ang ginalantaw nga rason sa paglab-anay amo ang away na hanungod sa duta. Ang biktima ang nakaagom sang linab-an sa guyak kag liog nga nagresulta sa iya sini kamatayon, samtang ang suspetsado ang nag-agom naman sang labo sa likod. Ang gilo naman nga giningagaw sa San Carlos City Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, naka-recover ang mga soldado sa ikaduha nga bangkay sang katapos sa New People's Army o NPA kahapon, kasunod sa ginapatigan nga pursuit operation sa Gihulngan City, Negros Oriental. Sunod sa militar, kasunod sa duha kasunod-sunod nga enkwentro. Batok sa makawala nga grupo sang Sabado, wala naguntat ang 62nd IB sa paglaga sa rebelde. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, nakabato ng mga militar sang impormasyon gikan sa
isa ka concerned citizen nga isa ka wala na sang kabuhi nga lalaki ang nasapuan sa barangay Buena Vista, Gihulngan City, Negros Oriental. Gili naman niya ginpadulungan sang Unifier Troops sa koordinasyon sang Gihulngan City Police Station, 2nd Provincial Mobile Force Company, Gihulngan City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung si DRRMO, kay mga lokal nga opisyales ang Sitio Ilihan, Barangay Buena Vista. Agud niya ma-retrieve ang bangkay sang NPA nga ginabandonar sang nagapinalagyo sini nga mga kaupdanan sa Communist NPA terrorist o kan CNTs. Ang bangkay ang ginkilala nga si Marlon Albino alias Ka Max, residente sa sitio na Banwagan, Barangay Trinidad, Gihulngan City. Kagkatapo sa Sentro de Gravidad, Platoon sang Central Negros 1, ang lawas sa ginpapanaog na sa St. Francis Memorial Home sa nasambit nga syudad. Madumduman nga ang duha kasunod-sunod nga enkwentro sa tunga sang 62nd IB. Kay CNTs ang una na nga nagresulta sa pagkapatay sang isa ka NPA member nga ginkilala nga si Michael Asuncion alias Ka Raymond, katapo man sang kaangay nga grupo. Kasubong man na recover sa encounter site ang 12-gauge shotgun, isa ka caliber 45 pistol, isa ka hand grenade, duha ka Baofeng radios, duha ka backpack nga may personal nga mga pagkabutang kag mga subversibo nga dokumento sa makawala nga grupo. Una naman nga ginpahayag sang ang posibilidad sang dugang nga mga napatay sa NPA matapos nga makita ang madamo nga tinulo sang dugo sa encounter site. Atong tropa nakarecover isa ka sa tayong NPA nga ginkilala si Marlon Albino aka Max taga sitio na Banwagan ka Barangay Trinidad. Ini naman ay membro ka SDG Platoon ka Central Negros 1. Panaog na ni siya kahapon sa Gihulngan City sa gindara dito sa St. Francis Memorial Home may isa ka concerned citizen nga nagsiling gimpaabot sa atong tropa nga may nakita nga patay isa ka lalaki may tama kuno ni bala. Amo ni siya ang ikadua nga NPA nga na-recover. Ang kamay sa pagpayag ni Trio 3rd IB Commander Brigadier General Nesoncio Pasaporte. Philippine Standard Time, 18 minutos na. Nakalipas sa taklala 6 sa mga kabombo, amoy adto ang makaundan sa ato nagapaunang nga mga mainit-init nga mga balita lokal. Sabay naman sa aton sinigapangunang nga mga balita national, international. Kalakip na ang paghibalo naton sa pinaka-latest nga lakat sang panahon aton panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
prutas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1800 Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa Taklalas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon litor kita sa paghibalo naton sa pinaka-latest update sa lakatsang panahon. Iyana sa aton sininga Bombo Weather Center, si Bombo Gracelyn lubaton sa pinaka-latest na weather update. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Padayon nga nagahulag ang Bagyo Paeng palayo sa Pilipinas matapos nga makagwa sa Philippine Area of Responsibility kahapon sang udto kag karon nagapadulong nga ini sa Southern China. Sa piyak nga bahin nakasulod naman sa par ang Tropical Storm Queenie nga nagahulag sa nakatungdan nga direksyon sa kadasigon nga 20 kilometros kada oras. Ang sentro sang bagyo ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 450 km east-southeast sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ang Tropical Storm Queenie ang nagadala sang hangin nga nagadangat sa kabasgon nga 65 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 80 km per hour. Sa karon, ang bagyo ang wala pa sang direkta nga epekto sa bisan diin nga bahin sang pungsod. Ginalauman nga karon sa gabi ini ang magdala na sang pag-ulan sa nasidlangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao kasubong man sa Southern Luzon, partikular na sa Bicol region. Dako man ang posibilidad nga magapabilin lamang ini sa tropical storm category samtang palapit sa Western Visayas kag mahimo nga magahuyang pa kag mangin isa na lang ka tropical depression. Samtang dako man ang posibilidad nga sa Huwebes ang Tropical Storm Queenie ang mangin isa na lamang ka low pressure area o kon LPA. Samtang maeksperiensyahan sa Bataan, Zambales, Palawan, Occidental Mindoro kag Western Visayas ang magalumon nga kalangitan nga may lapnago nga pag-ulan kag pagpanaguog tugas sang trough sang severe tropical storm nga anay ginkinala nga Paeng. Ang Caraga kag Davao region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanagob tugas sang trough sang tropical storm Queenie. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob dala sang localized thunderstorms. Mambatyagan ang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin sa Luzon, padulong sa nabagatnan na katungdan tubtub na bagatnan na sidlangan ang may bayon ang mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na katungdan tubtub na bagatnan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace luwaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Muna hanggang salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa aton sa pinaka-latest nga weather update. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa Taklalas 6 sa aga mga kabombo. Karon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Nagsaka na sa 73 ka mga persona ang konfirmado nga nagkalamatay bangon sa paglaslas ng Tropical Storm Paeng santo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o ng NDRRMC. Santo sa latest situational report kagabi, ipayag sang NDRRMC nga 53 ka mga konfirmado nga fatalities ang nagikan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o ng BARMM kung saan nagluntad ang lapnagon ng mga pagbaha
kag landslides. Alas 6 kagabi, gimpayag sa NDRRMC nga sila naka-record sa 42 ka mga nagkalasamaran samtang 29 naman ang nagapabilin nga missing. Santo sa ahensya, may 28 pa ka mga na-report nga nagkalamatay. Ang padayon pa nga gina-validate gani ang kabugusan nga numero sa na-report nga fatalities ang nagdangat na sa 101. May mga nasamara naman kag missing nga wala pa na-confirmar kag ang numero sa nabaton nga report nagdangat na sa 70 ka mga reported nga nasamaran kag 66 nga reported missing. Santo sa NDRRMC, 618,817 ka mga pamilya o kung 2,039,363 ka mga individual ang napektuhan sang bagyo gikan sa 5,466 ka mga barangay. Samtang ginpaatag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importansya sa preemptive evacuations kasubong man nagpasalig sang bulig sa mga komunidad nga ginigo sang severe tropical storm Paeng, ginbuyan sang presidente ang statement kadungan sa pagbisita sini sa Novelita, Cavite, isa sa mga lugar nga ginbaha bangod sa bagyo. Payag ni President Bongbong Marcos nga hindi naman tuman kabasog ang hangin sa Cavite sa paglaslas ng bagyo apang nagbunok ang madamol nga ulan nga wala nasarangan sang flood control ganin nag-awa sa dike ang tubig kaya gini nagsulod sa komunidad. Dugang pa sang presidente nga ini ang rason kung nga masaminiya nga ginapahanumdo sa National Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRRMC nga tuman ka importante ang pagtukod sang preemptive evacuation systems antes pa man ang pagtupa o kon paglandfall sa mga bagyo kag pinaagi sini malikaw ang mga pumuluyo sa kahalitan dala sa mga nasambit nga kalamidad. Payag sang presidente nga dapat ma-address sa long-term solutions ang pagkarumpag sa mga dikes kag flood control mechanism sagod nga wala na sa magbuntad nga lapnagon nga pagbaha. Ginpasalig man ni Presidente Marcos sa mga evacuees nga ang gobyernong magahatag sa ila sa kakaigo nga bulig tubtub na hilway na sila sa mga makapauli sa ila tagsa kapanimalay. Nung pinikot namin ng helicopter, kitang-kita mo talaga, sirang-sira na yung mga ano. At saka kasi lumampas na yung tubig, ang taas ng tubig eh. Lahat ng tubig galing Tagaytay, dito pumupunta eh. So talagang ang lakas ng tubig, nasira yung mga flood control, kaya nakapasok yung tubig, labahan ng husto. But ang situation ngayon is very simple, nakauwi na nga at patuloy ang pagbigay namin ng tulong para makabili na yung mga residents, returning residents dun sa kanilang mga bahay, ay makabili na ng building materials, ayusin na nila yung kanilang mga bahay. Ang kabayan sa pagpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang gideklarar ang pagpaidalom sa state of calamity sa probinsya sa Quezon bangod sa epekto nga tugas ng tropical storm Paeng. Santo sa statement sa Quezon government gikasugtan sa Provincial Council kadungan sa rekomendasyon ni Governor Angelina Helen Tan ang pagdeklara sa state of calamity kapag gamit sang quick release funds agud nga ma-address ang panginahanon sa mga residente nga naapektuhan sang bagyo. Na-lift na ang storm signals para sa probinsya apang padayon gyapon nga naga-eksperyensya sang moderate to heavy rains ang southern portion sang Quezon. Santo sa uling nga informasyon, bagsak gihapon ang transmission lines sa pila ka bahin sa Quezon santo sa National Grid Corporation of the Philippines. Samtang ang pag-collapse sang Bantilan Bridge sa Batangas ang naghamper naman sa flow sang tao ka goods sa tunga sang duha ka probinsya. Kag sa ito ng katapusan nga balita national, ginanunsyar sa Department of Health o kon DOH nga magapabilin sa idalom sang Alert Level 1 ang National Capital Region o kon NCR kag 72 ka iban pa nga mga lugar humalin subong nga adlaw Nobyembre 1 tubtod Nobyembre 15. Sa statement sang DOH ginaprubahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panibago nga COVID-19 Alert Level Systems o kon ALS classifications para sa mga probinsya, highly urbanized cities kag independent component cities para sa natalana nga period. Santo sa ALS classifications nga naaprubahan sang damlag lang kabugusan nga 89 o 74%. Ikan sa 121 ka mga probinsya, highly urbanized cities kag independent component cities kasubong man 192 o 29%. Ikan sa 169 nga other component cities kag municipalities ang yara sa idalom sang Alert Level 1 sa Region 6
nagalakip diri ang Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras, Iloilo City kag Iloilo Province sa idalom sang alert level 1 nga amo ang pinakamanubong alert level system. Ginapahanugutan na mga intrazonal kag interzonal travel sa bisan ano nga edad kag bisan pa may comorbidities. Tanan nga establishmento, persona o kon aktibidad ang ginapahanugutan naman nga makaoperar, matrabaho o kon patigayunon sa full on-site o kon venue o kon seating capacity. Apang ini ang dapat nga nakasunod sa minimum public health standards. Samtang may 32 naman ka mga probinsya, highly urbanized cities kag independent component cities ang yara sa idalam sang alert level 2. Sa region 6 nalakip diri ang Antique kag Negros Occidental. Sa idalam sang alert level 2 ginapahanugutan na ang pila ka mga establishmento kag sa aktibidad sa 50% nga capacity indoors para sa mga fully vaccinated adults kag bisan pa mga unvaccinated nga minors. Samtang 70% naman ang capacity outdoors. Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita international. Sa Shanghai, China, hinali nga ginsuspender ang operasyon sa Disney Resort sa Shanghai kahapon agod nga magsunod sa COVID-19 prevention measures. Samtang nga tanan nga mga bisita gilo naman nga ginapanugyanan nga magpabilin sa park tubtob nga magwa na ang negative test para sa virus. Pahig sa resort nga alas 11:39 oras diri sa Pilipinas, giliyon nga siraduhan ang main theme park kag palibot sini kalakip na ang shopping street until further notice agud nga makasunod sa pagpanubo sang paglinaton sang COVID-19 virus. Sa official WeChat account sang Shanghai government, ginpahig sini nga ginadumlian sang parke ang pagsulod kapagwa sa mga tao gani tanan nga mga visitors ayan sa sulod sang site ang magakinanglan pa nga maghulat sa resulta sa ilang test antes ang maini nga makagwa. Tanan nga nagbisita sa park humalin sa Oktubre 27 ang magakinanglan man nga magpa-test para sa COVID-19 sang makatatlogid ka beses sa sulod sang tatluman kadlaw. Ang theme park nagpadayon sa pag-operate sa mga riders o kung sabayan sa mga rides para sa mga visitors nga na-stuck sa sulod kadungan sang closure kahapon. Payag sang Shanghai Disney Resort spokesperson nga ang resort ang magapadayon sa pag-operar apang magatag lamang sang limited offerings kadungan sa pagsunod sa mga tigang in line sa guidelines gikan sa Chinese health authorities. Kag sa ato ng katapusan nga balita international kadto naman kita sa Somalia. Nagpagwa sang urgent plea ang presidente sa Somalia para sa bulig international para sa mga nasamaran nga biktima sa nagluntad nga car bombing sang weekend nga nakapatay sang isa ka gatos ka mga individual. Padayon pa nga ginaklaro sang bulldozer ang blast site sa kapital nga Mogadishu kahapon sa pagpangita sa mga lawas nga ginapatiyan na trap sa idalom sa mga nagkalarumpag nga establishmento. Ginako sang Al-Shabaab jihadist group nga ila kahimuan ang pagpang-atake sang Sabado nga nagtugas ang kapin 300 ka persona nga nasamaran. Ini ang ginakabig nga pinakamamamatay sa mga pag-atake sa Horn of African Nation o kunang Somali Peninsula nakaligad nga 5 ka tuig. Sa statement ni President Hassan Sheikh Mohamud, ginaapelar sini sa international community sa ilang mga Somali brothers kag iban pa nga mga Muslim brothers kag mga partners sini nga magpadala sa mga doktor sa Somalia agud nga magbulig sa mga ospital sa pagbulong sa mga nasamaran. Ginakahangawaan sini ang posibilidad sang pagsaka pa sang death toll binangan na puno sa mga pasyente ang ospital nga wala sa nakaigo nga equipments. Ang Somalia ang ginakabig nga isa sa mga may world's weakest health systems kasunod sang dinikada na nga mga konflikto. Sunod sa kay President Mohamud nga mismo nagdonar man sang dugo sa mga biktima nga hindi nila masarangan nga ma-airlift ang tanan nga nasamaran. Kaya nagahinyo na lamang ang mga ini nga sila ang mapadalan sa mga doktor nga makabulig sa ila. Samtang mga kabombo, lito kita sa aton sini balitang espesyal sa edad nga 102.
102 years old. Padayon sa gyapon nga mabaskog kag nagalakat ang isa ka lola dito sa may Lubao, Pampanga nga naglabot na sa 100 kabilog ang yasining apo. Si Lola Leonora Ibay ang nag-edad sang 102 apisar nga wala ini sa may ginainom nga bulong nga maintenance. Amo ni ay no, wala siya maintenance no. Sunod sa kay Ibay, wala ini na kay balokon nga wala siya nagatigulang. Payag niya nga yara lamang sa Ginoo kag sa iya nga mga kabataan. No, may yara siya sang 12 tanan ka mga kabataan kag isa kagatos ka mga kaapuhan ining si Lola Ibay. Samtang suno sa mga kabataan niya, ang liyabe sa pagkabaskog sa Iloy amo ang pagpalangga nila. No, plus mga apo amo na kuno nagapabakod sa tuhod ni Lola kag ni Lolo. Adugang sa isa ka bata sini nga si Aurora Ibay, ang Iloy nila ang nagpadako ka nagbantay gid sa ila nga sa karon sa pagkatigulang sini sila naman ang mabalikid sa ila sini nga Iloy. Nakabaton si Lola Leonora sang 100,000 pesos. Abaw, amo gini ang 100,000 pesos nga cash incentive gikan sa provincial government sang Lubao, Pampanga bilang pasalamat naman sa kontribusyon sa bayan sa mga senior citizen nga nagaedad na sang 95 anyos pasaka. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, bisan gamay lang apang maayo gihapon ini nga balita para sa mga motorista bangod subong nga aga. Nagnubo sang 25 sentimos ang presyo sang gasolina, kag nagnubo naman sang 60 sentimos ang presyo sang diesel. Yari ang report ni Bombo Macy o Famen. Padayon si kaduha nga semana ang pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo sunod sa Chevron Philippines Incorporated, Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated. May ara sang rollback sa presyo sang kada litro sang gasolina sa 25 centavos, diesel sa 60 centavos kag kerosene sa 25 centavos. Epektibo ang pagnubo sang presyo subong nga adlaw Nobyembre 1 alas 6 sang aga. Apang ang Catex magailis sang presyo alas 12:01 sang ugto. Ini ang ikaduha nga semana sang rollback matapos nagnubo ang presyo sang gasolina sa 35 centavos, diesel sa 1 pesos and 10 centavos kag kerosene sa 45 centavos nagligad nya semana. Makitaan sa latest nga datos ng Department of Energy ang year-to-date adjustments nga ara sa net increase nga 16 pesos and 10 centavos sa kada litro sang gasolina, 37 pesos and 40 centavos sa kada litro sang diesel, kag 29 pesos and 20 centavos sa kada litro sang kerosene as of October 25, 2022. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo ng 57 pesos and 97 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo ng 41 pesos and 35 centavos. Ang Hong Kong may baylo ng 7 pesos and 42 centavos. Ang euro may baylo ng 58 pesos and 10 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo ng 15 pesos and 52 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 65 pesos and 60 centavos tubtob 67 pesos and 65 centavos ang presyo sang unleaded, 66 pesos and 50 centavos tubtob 68 pesos and 40 centavos ang presyo sang premium, kag 77 pesos and 65 centavos tubtob 79 pesos and 35 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, linibo ka Asian kag African workers ang ginpahalin sa mga apartment nga ilang ginatiniran sa sentro sang Qatar bangod sa itigana ang nasambit ng mga buildings para sa mga fans nga magalantaw sang FIFA World Cup subong nga bulan. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Pahalin ang linibo ka mga foreign workers sa ilang mga apartment sa Doha, Qatar kung sa diin pagatiniran ini sa mga fans sa nagalapit nga FIFA World Cup 2022. Suno sa mga trabahante, masobra isa ka dosina ka mga building sa gin-shutdown na sa otoridad kag ilagin palin ang pila ka mga Asian kag African workers nga sa karon nagapangita sa ila tiniran kag mayara na sang naplastar na lang sa dalanon. Ini ang nahimo 3 ka semana antes magsugod ang tournament sa palabuton nga Nobyembre 20. Pahayag sa mga trabahante, isa ka building sa Dua Al Monsora District nga mayara sang 1,200 ka mga residente nga ginhatagan lamang sang 2 ka oras para gabaghimo sang ilang madala apang mayara sang wala na kay ngaga pauli para magkuha sang ila gamit
kaginsiradaan ang municipal officials ang building. Makitaan nga may gara sang wala mga bayo kag nagaantos sang katugnawon. Apang may man nakakita na sang bag-o nga mga apartment kag nagamatamat na silo sang ilang mga gamit. Apang suno sa mga opisyalis sang Qatar government ang pagpahalin sa mga foreign workers ang hindi angot sa World Cup bagod ini ang gidisenyo para sa ongoing operation sang gobyerno para sa pag-reorganize sang area sa Doha. Suno sa isa ka opisyal nga hatagan sang bago nga pulian ang mga ginpalin kag ilagin panindugan nga naghatag sila sang paybalo sa pagpalin sa mga residente. Apang wala naghatag sang pahig ang Federation Internationale de Football Association ug FIFA kasubong man ang organizer sang Qatar World Cup angot sa natabo nga pagpahalin sa mga trabahante. Amo yadto mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo, dugang balita. Sa bayan sa Showbiz News, nagbubo ang mga mensahe kag tribute online para kay Danny Javier, ang vocalist sang iconic OPM group nga Apo Hiking Society, matapos nga ini ang nagtaliwan kahapon. May report si Bombo Jairi de los Reyes. Nagbubo ang mga mensahe kag tribute online para kay Danny Javier, ang vocalist ng iconic OPM group nga Apo Hiking Society, matapos ini ang nagtaliwan kahapon sa edad nga 75. Ginkumpirmar sang bata sini nga si Justin Javier Long ang iya pagtaliwan bangod sa mga komplikasyon sa madugay na sini nga ginasuprer nga mga balatian. Nagapangayo naman sang respeto kag privacy ang pamilya Javier, samtang ila gina-arrange ang mga detalye sang iya nga haya. Nagapasalamat man ang mga ini sa tanan nga nagpalabot sang ila pagpalangga, pagpangamuyo kag condolences. Sang damlag lang ginpahayag sang abian kag fellow Apo Hiking Society member sini nga si Buboy Garovillo sa isa ka online interview nga nagamasakit si Danny apang nagapaninguha nga makarecover. Sang tuig 2020 ginpakigbahi ni Danny sa isa ka Facebook post nga siya ang nagasuprer sang underlying health concerns sa iya nga heart, lungs kag kidney. Nagpost ang tribute sa Facebook si Garovillo, kasubong man ang isa pa kamiyembro nga si Jim Paredes para sa ilang nga abyan. Ginpasalamatan man ni Lea Salonga ang OPM legend sa iya Facebook post. Ang Apo Hiking Society ang natukod sang 1969 kung sa diin nalakip sa ilang mga hits ang Batang Bata Ka Pa, Panalangin, kag Bawat Bata. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kaibigan, tila yata matamlay ang iyong pakiramdam. Isa sa mga hit songs ng Apo Hiking Society ay nagtaliwan na si Danny Javier, isa sa 3 kami miyembro ng Apo Hiking Society. Philippine Standard Time, 43 minutos na. Ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kag amoy yadto ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainidinit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subungan daw Martes, petsa 1 sa bulan sang Nobyembre 2022, All Saints Day. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sabay niya sa aton siniiyang Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lang kita 54 dias, 54 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Report 2nd edition upod sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, tigkalalag. Pag nga paing nagbiya na, piligro wala na gani nalipay kita. Mangintayuyo na ang aton nga pagsaulog sang pista minatay sa mga sementeryo kita ang magakilit anay. Ugaling ang halit sang bagyo hindi gid malipod. Mga dahon sang saging ang nagkalapudpod. Ambot kung may butong pa kita nga matilawan.
sa inugputos daw kita ang mapaslawan. Maayo na lang kay mayara pa man sa mga lukay. Sa ibos nga igaputos hindi kagid makahikay. Bisan mahal ang gata, ang importante mayara kita mapuga. Ang katamis ang suman, ang daw mabuhinan. Sa kamahal sang kalamay, daw ikaw ang madunlan. Pero sa gyapon, ini ang hindi makapugong. Agud nga ang mga kakanin aton nga lutoon. Isa pagid nga nagaagaw iksina, ang bagyo nga magasulod sa pungsod ta. Si Queenie kunini ang pagatawgon, tani hindi lang siya mahaliton. Gani sa tanan ini ang panugyan, kita ang liwat nga mag-andam, bagyo hindi dapat nga ibaliwala lang, madamo na nga kabuhi ang nahalitan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawa naging padala ni Antonio Salmorin sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang Minutos sa nabilin antes ang alas sa 7 saga. Welcome madiri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes Petsa 1 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Kumputan kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dalong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Sa buong ginabserbar naton ang All Saints Day kung sanin na ginalauman na ang pagadagsa sang mga pumunuyo nga mayara sang nakalubong nga mga himata sa naglain-lain nga mga sementeryo diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod kag sa bangman probinsya sang Negros Occidental. Manayan na yang aton sa nga panahon diri sa maya syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kabaya pa nga magapadayon sa karon sa hapon na bisara pa nga tiyara naman sa sulod sa Philippine Area of Responsibility si Tropical Storm Queenie. Mayara sa nga international name mga Bagyo Banyan. Yara subong sa ibabaw sa Philippine Sea sa nasidlangan sa Mindanao. Amo ni magdala sa mga pagulan sa Surigao del Norte, Surigao del Sur kag sa mga Dinagat Islands subong nga All Saints Day.
Kamusta nato nagapagadugo ka sa mga tao though halin na pa man na Oktubre 30 karamo na sang mga nagpalauli o halin pa man nagana isang Sabado kay long weekend kita. Wala man na sang trabaho kag wala sang klase kahapon Oktubre 31. Direkta dira sa Maya southbound terminal i-check naton Bobo Carla may defensor. Kamusta dira? Yes, Bombo Arlene, live kita diri sa South Terminal Bombo Arlene sa South Terminal kay subong manayanaya ang pagtagtudiri o ko na maluwag o ko na hindi pagindatan to kadumok ang kapagpadulong sa mga pasahero diri sa Maya South Terminal Bombo Arlene. Malaka-laka no? Makita naton nga mga pasahero based diri sa nakuha natin yung mga information Bombo Arlene, di lang sila kung magpa-interview live. Nagatag lang sila gamay sa aton yung information Bombo Arlene nga sang Biyernes ya amo ang dugok diri nga nagpadulong ang pumuluyo nga magpadulong sa sang Negros Occidental kag sa area sang Dumaguete Bombo Arlene sa subong nga adlaw ti amo giniya Bombo Arlene no pag-uno o kundos sa Bombo Arlene hindi gitanto ang pumuluyo o ko ng mga tao nga nagapadulong sa South. Hindi masyado damo ang nagasakay sa series Bombo Arlene. Pero buwas nga daw, ekspektaron nila nga madamo naman sa mga pasahero nga halin sa South padulong diri sa terminal Bombo Arlene. Amo naman na ang ila sini nga gina-ekspektar nga magdugok ang pasahero Bombo Arlene. Iba na gani karon niya sa hapon balik ka na kay may trabaho naman buwas. Yes, amo na ila sini nga ginabantayan pero base kung karon sa ugto magdamo-damo pa ang mga pasahero nga magapadulong sa South Bombo Arlene subong hindi gitantugid ang mga pasahero nga nagakadto diri malaka-laka no from time to time minika panaog pero hindi gid damo Bombo Arlene. Ano gani na dira ang pang-oriental Bombo Carl? Dumaguete lang do? Wala dagihol nga no? Wala na Bombo Arlene. Wala diya gihulngan sir no? Giado Dumaguete lang geda Bombo Arlene ang series diri o kon ang biyahe hasta lang geda Dumaguete Bombo Arlene. So ang north siguro dira may gihulngan. Yes, sa may San Carlos. Ang north may gihulngan. Ang north may gihulngan. Di nang terminal sa gihulngan. Sa Bata. Yes, sakto geda Bombo Arlene no. Ang gihulngan dito yan sa may area sang Bata. Diriya is Dumaguete lang geda Bombo Arlene. So jutay gaman no mga nag-aalabot kay iba na bisang weekend pa lang Bombo Carl at nakapauli na yamo. Yes, bisa nagainulan niya Bombo Arlene ang sugda sa nakuha natin informasyon gadugok no madamo sang tawo nga pauli sa sur nga bahin ti subong nga aga basi kung ang iba naton nga mga kauturan nga magpadulong sa sur kinuna diri danay nila sindi ang mga himata nila diri sa may Bacolod City Bombo Arlene. Ang iba naman niyang kamayar payasang trabaho kahapon mga nagatrabaho bala mga sa private companies kaya mga half day pa sila ya kahapon sang hapon laban-laban naging agaw na sila ya pauli. Yes, for sure geda Bombo Arlene subong nga aga ati amo lang gid nga tong sini nga makit-an diri malaka-laka lang gid nga mga pasahero. Pero karon sa ugto amo pa na gina-ekspektar sa mga drivers kag conductors diri Bombo Arlene nga basi kung magdamo magdugang ang mga pasahero nga magapadulong sa Surgaga. Kay iban ganing ga tricycle no Bombo Carl padulong dira. Yes, sa Bombo Arlene kalabanan naton makita no gasakay sa tricycle do laka lang kita diri may makit-an nga nagasakay sa taxi kalabanan gasakay sa tricycle kag pampasahero nga salakyan o kon mga PUJ Bombo Arlene. Mahal man namin mag-taxi ka ba no pila na subong flag down 45. Yes, mahal man gani Bombo Arlene. Nagsaka manabi Bombo Carl mo. Gid Bombo Arlene amo na diri ang ang iba nato nga kauturan tricycle na lang gid kay babayad is lapit kung kaisa 50 pesos makalabot na diri sila ya sa Ceres Terminal o kung South Terminal Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, thank you again. Yes, Bombo Arlene, gikan diri sa South Ceres Terminal, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant of All number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor, direkta dira sa Maya South Terminal. Kaya
Tiba nato na sa mga kotoran na actually magabalik na niya karon na sa hapon o kanabuas sa kagahon na bangwadang may trabaho naman. At the same time, mabalik ka naman na gani ang klase. Full blown na ha ang face-to-face klase sa mga estudyante. So kanabuas sa Nobyembre 2. Kung sa bagay, may long weekend man galing nag-enjoy lang sa long weekend mo ni si Bagyo Paeng. Maya manigawa kamera sang rollback sa presyo sang produkto nga petrolyo subong nga aga naganabo sang sa 100 centimos sang presyo sang diesel kaga 25 centimos gid ang ginabo sang presyo sang gasolina. Rati okay na lang na sang sa wala. 2 minutos sa nabilin nanda sang alas 7 sa aga. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Martes, unang araw ng buwan ng Nobyembre taong 2022, All Saints Day sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ulat panahon, yung sirkulasyon ng bagong bagyong si Queenie nakitaan daw ng paghina, posibilidad ng paglandfall nito bilang bagyo abay lumiliit daw ayon sa Pag-asa. At ang bilang naman ng mga namatay ay dulot ng bagyong Paeng na sa mahigit 100 na ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, iniwang pinsala din ng bagyo sa sektor ng agrikultura umabot na sa mahigit 1.3 billion pesos. Samantala naman, sinimulan na ng mga kumpanya ng langis ang kanilang bawas presyo ng mga produkto kaninang madaling araw. Samantala pa rin, nasa mahigit 30 mga lugar sa Pilipinas inilagay pa rin sa COVID Alert Level Number 2. Mula November 1 hanggang November 15, yung Metro Manila, iba pang mga lugar natili pa rin sa Alert Level Number 1. Automatic price freeze naman sa presyo ng pangunahing bilihin sa calamity hit areas. Ipinaalala yan ng Department of Trade and Industry. At sa ating international news naman, ang bansang Russia sinuspindi ang controversial na partial mobilization ng kanilang mga katauhan para ilaban sa gyera, habang yung Estados Unidos plano pa ring magtalaga ng 6 na nuclear-capable B-52 bombers doon naman sa bansang Australia. At sa ating sports balita, ang Ukraine nais ipatanggal ang Iran sa paglahok nito sa 2022 FIFA World Cup. At sa ating namang entertainment news, pakikiramay bumuhos pa rin sa pagpanaw ng Apo Hiking Society member at OPM legend na si Danny Javier. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong lagay ng panahon. Nasa na kaya ngayon ang bagyong si Queenie? Bombo Weather Update. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Ngayon ay uling holiday, Bombo Dennis, ng long weekend. Kumusta magiging lagay ng panahon? Lalo na ang papasok na bagyong si Queenie, Bombo Dennis. Good news pa rin, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat itong bagyong Queenie na ating pinangangambahan ay unti-unting humihina ang sirkulasyon. Oy, unahan na natin, mamayang hapon magiging isang tropical depression na lamang uli siya. Ibig sabihin, mas mahina kaysa dito sa kasalukuyang kalagayan bilang isang tropical storm. Mapapansin dito sa ating satellite data na nakasimbolo bilang letrang S pa rin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang palatandaan para dito sa bagyong
papalapit itong nagbabanta sa atin habang yung papalayo na bagyong Paeng ay severe tropical storm level, pero yan ay wala na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So ang concern natin, itong bagyong Queenie na nasa teritoryo pa rin ng Pilipinas. Sa data nga ng Pag-asa, mapapansin mga kabombo, mga ka-Star Nation, na ito ay nasa layong 430 kilometro na lamang sa silangan, timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur, at may taglay ngayon na lakas ng hangin na aabot ng 20 kilometers per hour at ang bilis ay 20 kilometers per hour. Yung kanyang taglay na lakas ng hangin, 65 kilometers per hour pa rin, at yung gustiness ay umaabot ng 80 kilometers per hour. Indikasyon ay isa pa rin siyang tropical storm at humahatak pa rin ng mga kaulapan, pero hindi ganun katindi kagaya ng bagyong Paeng na umiral sa ating bansa nitong mga nakalipas na araw at nagdulot ng matindi mga pag-ulan at pagbaha na nagresulta naman sa pagkasawi ng ilan sa ating mga kababayan. Dito sa sirkulasyon ng bagyong Queenie, kung mapapansin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung kanyang tracking ay naka-indicate ang letter S habang siya ay papalapit dito sa ating bansa. Letter D, mamayang hapon, alas 2 ng hapon, posibleng nasa tropical depression level na lamang siya. Mas mahina na kumpara sa kasalukuyang kalagayan at magpapatuloy sa kanyang pagiging tropical depression hanggang sa 2 ng Nobyembre o bukas ng hapon. At petsa 3, yun yung inaasahan sana na posibleng landfall ay magiging isang low pressure area na lamang siya. Napakagandang balita sapagkat hindi na siya magdudulot pa ng matinding panganib sa ating mga kababayan. Pero kinakailangan pa rin natin ng iba yung pag-iingat sapagkat yung mga pag-ulan, kahit walang bagyo, ay maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa na pangunahing concern natin, lalo't saturated yung lupa sa mga lugar natin tinutukoy. Dito sa Eastern Visayas kasi, lantad pa rin sila sa mga pag-ulan, dulot ng thunderstorm. So halos tuwing hapon ay may mga pagbuhos pa rin ng ulan. So kahit low pressure area na lamang itong bagyong Queenie later on, ay magdudulot pa rin yan ng epekto. At pangunahin na yung buhos ng ulan na magre-resulta sa ilang mga pagbaha doon sa low-lying areas. Bombo Elmar? Yes, salamat naman. Makakahinga tayo ng maluwag, Bombo. Isa sa napansin ko dito sa satellite feed, ito ngayong umaga na pinapakita mo. The past few days, Bombo Dennis, yung mapa ng Pilipinas ay talagang siya ay natatakpan ng kaulapan, matinding mga pagulan. Ngayon, maaliwalas na yung tingin ko sa mapa ng Pilipinas, Bombo Dennis. Yes, totoo yan, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat yung mga kaulapan na nanggagaling sa iba't ibang direksyon ng ating bansa ay nahatak na nitong bagyong papalayo, itong bagyong may international name na Nalgae, at yan yung tinawag natin dito bilang bagyong Paeng. Pero syempre, gagamitin na yung bagyong, yung titulo, yung pangalan bilang Nalgae dahil na sa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. So kung mapapansin natin, dalawang sirkulasyon kasi yung umiiral nitong nakalipas na mga araw. Yung tinatawag nating shear line at yung bagyong Paeng. So nagsanib puwersa halos ito, kaya nahila lahat ng mga kaulapan halos sa malaking parte ng ating bansa. Kukunti yung natira para dito sa bagyong Queenie, kaya wala din gaanong kaulapan na dala ito. Kahit magkaroon ng landfall, hindi siya ganun katindi yung impact na asahan natin. So kumbaga, blessing in disguise na may nakalipas na sama ng panahon at nahatak na yung mga kaulapan. Pero siyempre, kinakailangan pa rin nating tutukan yung naging epekto dun sa ilan sa ating mga kababayan, lalo't malawak din ang naging pinsalang dulot ng naturang nakalipas na bagyo. At least Bombo Dennis, ngayong araw, huling araw ng long weekend, makalipas, itong nagsimula ng kalipas na weekend hanggang ngayong Martes, may mga lugar pa ba dyan na posibleng ulanin pa? At least ngayong araw, Dila sa hahabol yung ilan nating mga kababayan doon sa pagbisita sa mga sementeryo, Bombo Dennis? Well, ang nakikita natin sa pamamagitan ng wind data natin ay mapapansin dito sa western section ng ating bansa, medyo makapal pa rin ang mga kaulapan at maaaring magdulot ng mga pag-ulan, lalo na mamayang hapon
at bandang gabi. Meron din dito sa eastern section ng Mindanao. Ito naman ay associated doon sa papalapit na sama ng panahon, yung bagyong Queenie na later on inaasahan nating hihina. Pero sa ngayon, may mga dala pa rin itong kaulapan. May yung extension o yung trough ng naturang bagyo ay maaaring magdulot pa rin ng epekto sa ating mga kababayan. So ingat-ingat pa rin. Eastern portion ng Mindanao at western section ng ating bansa, lalo na sa Luzon. At meron din dito sa may Visayas, yung eastern section, yung nakaharap sa Pacific Ocean, lantad pa rin yan sa mga pag-ulan, lalo na sa bandang hapon at gabi. Maraming salamat sa mga mahalagang paalala na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, umakyat na sa 101 ang naiulat na nasawi dulot pa rin ng tropical storm na Paeng. Ito'y ayon naman sa ginawang initial na assessment pa rin ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Sa nasabing bilang daw, 73 na ang na-verify at 28 pa ang nanatili pa rin sa subject for validation. Mayroon pong 70 naiulat na sugatan at mahigit 6 na po pa yung mga missing. Nagsimula ang mga bilang ng casualty dyan sa may bahagi ng Central Luzon, yung Kabikulan, Calabarzon area, Mimaropa area, Western Visayas, ilang lugar sa Eastern Visayas, ilang casualties din ay tala sa Buanga Peninsula, Soc-Sargin area, Bangsamoro Autonomous Region, in Muslim Mindanao o BARM at ang Cordillera Administrative Region. Umakyat din ang bilang ng mga apektadong individual sa mahigit 2 milyon na, kabuang mahigit 600,000 pamilya. O kaya naman, mahigit 5,000 mga barangays ang naapektuhan ng kalamidad. May kabuang 56,179 na pamilya o mahigit naman 200,000 individual ang nasa mga evacuation centers pa rin, habang mahigit 250,000 pamilya naman o mahigit kalahating milyong individual ang nasa labas naman ng mga evacuation centers. Ang tinatayang pinsala daw sa agrikultura ay nasa 1.1 million pesos na. Pinainasahan daw tataas pa ito. Doon naman sa larangan ng infrastruktura, ayon pa sa initial na assessment, nasa 760,000 milyon mahigit na sa ngayon. Samantala naman, 158 mga lungsod at bayan ang nagdeklara na rin ng state of calamity dulot pa rin ng epekto na nagdaang bagyong Paeng. Kaugnay pa rin yan, patuloy sa pagtaas at paglawak ang iniwang pinsala ng nagdaang bagyong Paeng sa sektor ng agrikultura na umabot ng halaga sa katumbas na 1.33 billion pesos. Ito ang lumabas sa latest estimates ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center. Sa latest bulletin, kasama ng pagtaya sa production losses na umaabot sa 66,693 metric tons at damage sa 64,607 hectares ng agricultural areas, lalo na sa Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at sa may Soc-Sargin area. Kaugnay nito, nasa 53,849 na mga magsasaka rin at mangingisda ang naapektuhan ng kalamidad. Karamihan naman sa pinsala rin ay naitala sa mapalayan na umabot na sa kabuang pagkalugi ng 1.23 billion pesos. Sa high-value crops, ang damage ay naitala sa 60 million pesos. Sinusundan ito sa pangisdaan na nasa 16 million pesos, pananim na mais nasa 5.59 million pesos at pagkasira naman sa mga livestock at poultry na nasa 1.92 million pesos. Tinataya naman ang pinsala sa agricultural infrastructure ay nasa 20.6 million pesos na kinabibilangan ito ng Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, isang regional fruit nursery at agricultural research and experiment station na hindi rin pinaligtas ng bagyong Paeng. Tiniyak naman ng Department of Agriculture na meron silang ipamamahaging ayuda sa mga apektadong magsasaka at mangingisda tulad na lamang sa bigas, mais, vegetable seeds at mga pangangailangan sa livestock at poultry. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naman ay merong fingerlings assistance para sa iba't ibang mga mangingisda. Doon naman sa mga apektadong magsasaka ay maaaring makinabang sa 25,000 loan mula sa programang Survival and Recovery Loan Program. Mula ito sa Agriculture Credit Policy Council. Gayon din, merong Quick Response Fund sa rehabilitasyon sa mga apektadong lugar sa bansa.
Samantala, bago tayo magpatuloy, tinututukan pa rin natin itong lugar dyan sa may lalawigan ng Cagayan. Kahapon po ay parang dagat pa rin yung maraming lugar dyan, lalo sa may lugar ng Tugigaraw. Makikamusta tayong umaga kung unti-unti na talaga nagsusubside yung mga pagba dyan sa lalawigan ng Cagayan. Nasa linyang Bombo Radio Tugigaraw. Bombo Marvin, kumusta ngayong umaga dyan? Yung lagay muna ng panahon dyan. Bombo Marvin, go ahead. Yes, maraming salamat Bombo Elmar, at sa ngayon nga ay maaliwalas ang panahon dito sa lalawigan ng Cagayan, particular dito sa lungsod ng Tugigaraw, kagaya din kahapon. Kaya kahit papaano yung ilang lugar dito sa probinsya ng Cagayan, batay sa nakukuha natin na impormasyon, kahit papaano is unti-unti naman na bumababa yung level ng tubig sa kailugan, pero ang sabi pa rin ng mga kinaukulan ay iba yung pag-iingat pa rin yung dapat na taglayin o kaya ay gawin ng ating mga kababayan dahil sa mataas pa rin yung water level sa mga kailugan at maraming lugar pa rin ang lubog sa tubig baha. Dahil nga dito, batay sa pagkikipag-ugnayan natin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ay umakyat na sa 36,000 na pamilya na ito ay binubuo ng 130,000 na individual ang naapektuhan ng malawakang pagbaha dito sa probinsya ng Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Mr. Arueli Rapsing, ang head ng PDRRMO Cagayan, nasa mahigit sa 2,000 pamilya o kaya ay 6,353 na katao ang nasa mga evacuation center, habang ang iba naman ay nakituloy sa kanilang mga kamag-anak. Sa uling datos ng PDRRMO Cagayan, nasa 241 barangay mula sa 25 municipalities na ngayon ang apektado ng pagbaha na kinabibilangan ng kabuang 114,308 na mga katao. At kasabay nito ay marami ring mga barangay mula sa 16 na bayan sa lalawigan ang nawalan ng supply ng kuryente matapos i-shutdown ng kagelkuan dahil sa pagbaha. Nasa 23,000 o 23 na kabahayan naman ang naitalang totally damaged matapos natangayin ng tubig baha mula sa bayan ng Tuaw at Amulong, habang partially damaged naman ay 4 mula naman sa bayan ng Pamplona at sa bayan ng Abuluga. Nagpapatuloy pa rin ang ginagawang paghanap ng mga otoridad sa isang lolo na nawawala matapos na mahulog sa kanyang bangka sa kasagsagan ng pagbaha nitong nakalipas na araw sa Barangay Estefania sa Amulong. Sa uling monitoring ay nananatili naman nasa 12.1 meters ang level ng tubig sa bahagi ng Buntun Bridge at hindi na ito tumaas pa. Maliban sa mga kabahayan, lubog din sa tubig baha ang ilang kalsada at tulay dito sa lalawigan ng Cagayan. Samantala, labis naman ang pasasalamat ni Mayor Menard Carag ng bayan ng Solana, Cagayan sa mga rescuers na kinabibilangan ng mga kapulisan, ang Coast Guard at MDRRMO sa pag-rescue sa kaniyang mga kababayan na natrap sa baha. Kinilala rin ng alkalde ang sakripisyo ng mga ito matapos na tumaob ang kanilang rescue boat dahil sa pagragasa ng tubig baha, subalit maswerte namang nakaligtas ang mga ito. Nagdeklara naman ng state of calamity ang bayan ng Enrile dahil sa malawakang pagbaha. Sa iniwang pinsala sa agrikultura ay pumalo na sa halos 6 na milyong piso ang inisyal pa lang na halaga ng pinsala sa mga pananim na mais, palay at gulay kasama ang mga alagang hayop. Bombo Elmar, kung makikita mo dito sa ating background, talagang mataas pa rin. Mataas itong water level sa may bahagi ng Cagayan River at malakas pa rin ang pagragasa po nito. Ito pa rin ay papunta sa bahagi northern part ng probinsya ng Cagayan, kaya't iba yung pag-iingat pa rin ang panawagan ng mga otoridad sa mga kababayan natin along Cagayan River. Bombo Elmar. Bombo Marvin, yung ano nga pala, balikan ko yung Magat Dam. Kung tuloy-tuloy pa rin siya nagpapakalawala ng tubig, ito ba ay nakakadagdag doon sa pag-angat ng tubig baha dyan sa lalawigan ng Cagayan o ilang lugar dyan, Bombo Marvin? Bombo Elmar, nakita na sa huling impormasyon naman na ipinaabot sa atin is mula sa 7 spillway gates na kanilang binuksan nitong nakalipas na araw, ngayon is nasa 2 spillway gates na lang ang nakabukas. Ibig sabihin sinara na yung mga ibang mga gates nito. Pero ito nga nakaka-apekto pa rin ito sa pagtaas pa rin ng water level dito sa probinsya ng Cagayan. Kasi ito ay yung lahat ng mga tubig na nanggagaling sa upper stream sa nasabing pong probinsya, sa probinsya ng Isabela, ay dito lahat yung mabagsak sa lalawigan ng Cagayan. Kaya kung mapapansin natin, simula alas 12 ng tanghali kahapon hanggang
hanggang ngayon is nag-steady no sa 12.1. So ibig sabihin is ramdam pa rin natin 12.1 meters no yung water level sa may Bunton Bridge dito sa lungsod ng Tuguegarao. Ito kasi yung pinagbabasehan ng mga otoridad natin no sa pag-monitor sa mga mababahang lugar, kasi once na tumaas pa yan ay talagang mas marami pa yung maapektuhan. Noong mega flooding no na nangyari dito sa ating pong probinsya ay pumalo ito sa 13.3 meters sa Bombo Elmar. So wala kakaapekto pa rin. Pero kahit pa paano ay within 3 days batay sa impormasyon natin ibinahagi sa atin no na impormasyon mula sa PDRRMO is tinatay naman na maghuhupa na no yung tubig, tuloy huhupa ang tubig baha dito sa ating lalawigan, Bombo Elmar. Bombo Marvin, may mga lugar ba dyan na hindi maabot ng tulong o ayuda? Dahil sa katulad niyan, ilang araw na nakakalipas baka hindi sila mabigyan ng mga relief goods doon sa mga lugar na hindi nakapag-evacuate patungo sa mga evacuation center. May mga report bang nakakarating dyan na Bombo Marvin? So far, Bombo Elmar, may mga isolated na barangays nga dito dahil sa baha. Kaya ang gamit ng mga otoridad is yung mga rubber boat. Pero walang problema, batay sa mga nakukuha natin na impormasyon, kasi bago pa man itong pagtama no, itong maranasan natin, itong epekto ng bagyong Paeng ay nauna nang nag-preposition no, ng mga kaukulang dapat mga tulong na maibigay, mga relief goods, mga family food packs ang DSWD at iba pang kaukulang ahensya, ang local government units sa mga areas na talagang identified no na na-isolate pag ganito no na sitwasyon ang nararanasan. Alam mo Bombo Elmar, ang Cagayan ay sanay na sa mga ganitong mga insidente, kaya alam na alam ng mga DRRMO, mga local government units at ang iba pang mga kaukulang ahensya ang kanilang ginagawa, identified na no yung mga areas na dapat nilang lagyan no ng mga kaukulang mga supplies no ng tulong na ibibigay sa mga affected families, Bombo Elmar. Kaya sa ngayon nagpapasalamat tayo at sana hindi na madagdagan, na nanatiling isa pa lang no yung casualty, yung missing na pinaghahanap. Itong individual na ito, Bombo Elmar, ay ang sa investigasyon sumakay sa bangka para pupunta yata sa kanyang bukid, o yung iba na may mga senaryo din na baka mangunguhan ng mga naanod na kahoy, kahit ganyan ang nangyari po sa kanya. Kaya ang panawagan pa rin sa mga individual, sa mga residente na wag nang manguha ng mga naanod na kahoy. Ito kasi gagamitin nila na panggatong, Bombo Elmar. May pahabol pala si Bombo Jane. Ang tanong mo dyan, Bombo Jane, sa lalawigan ng Cagayan. Go ahead. Oo, Bombo Marvin, ngayon is All Saints Day, bukas All Souls Day. Kumusta naman ang sitwasyon ng mga sementeryo dyan? Binaharin ba? So far, wala naman reported na mga nabaha no, na mga sementeryo. Ang mga kababayan natin pwede pa rin na pumunta naman, pero pinag-iingat pa rin ng mga kinaukulan. Halimbawa dito sa lungsod ng Tuguegarao ay kung pwede naman na pupunta sa ibang araw, that's the time no, na magtungo sa mga sementeryo para hindi pa makadagdag no, sa pagsisikip no, ng daloy ng trapiko dito sa lungsod. Kasi dahil sa sarado at lubog sa tubig baha yung ilang mga kalsada dito, kung kaya't yung sa mga national highways talagang maskip no ang daloy ng trapiko, Bombo Jane. Alright, thank you very much sa mga malagay impormasyon na binahagi nyo dyan sa lalawigan ng Cagayan, Bombo Radio Tuguegarao. Ingat kayo dyan, Bombo Marvin. So yan ang ating balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! At sa ibang balita naman, sa oras na ito, sinimulan na ng mga kumpanya ng langis ang kanilang bawas presyo ng mga produkto. Halos magkakasabay kaninang alas 12:01 ng hating gabi nang ipatupad ang 25 centavos na bawas presyo sa kada litro ng gasolina. Mayroon namang 60 centavos sa kada litro ng diesel at 25 centavos naman ang bawas sa kada litro ng kerosene. Karamihan naman ng mga kumpanya ng langis ay kaninang alas 6 ng umaga ang implementasyon ng kakarampot na rollback sa presyo ng produktong langis. Ito na ang ikalawang sunod na linggo na magpatupad ang mga kumpanya ng langis ng bawas presyo sa kanilang produkto.
Standby muna dyan sa ating mga impilan Luzon, Visayas at Mindanao. Dilan sa makipugnayan tayo sa ilang mga opisyal ng ating gobyerno at dyan din sa ilang sementeryo na nakapwesto dyan, ilang nating mga reporters at ang Bombo Radio Cebu magre-report din, iba pang mga himpilan natin dilan sa nasa kabilang linya na ngayon mga kabombo kay Star Nation, itong tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Siya po ang Civil Defense Deputy Administrator for Operations. Mahalaga po yung kanyang iulat itong nakalipas na kalamidad, si Assistant Secretary Rafi Alejandro, spokesperson ng NDRMC. Good morning po sa iyo, Asik Rafi. Si Bombo Elmar to, ang aking co-anchor si Bobo Jane. Good morning po sa inyo. Yes, good morning Elmar and Bombo Jane. Magandang umaga po. Okay, una-una sa aking katanungan, yung ilan na ba ang kumpirmadong naitala dyan na casualties itong nagdaan ng bagyong si Paeng, lalo yung mga nasawi po, Asik Rafi? We already have a report or 101 casualties. 73 dyan ay confirmed, marami pa rin dyan yung sa BARM, and then the 53 others we are 101, yung iba for validation. So 54 dyan namatay dahil sa landslide, 38 drowning due to floods, and then 3 deaths reported due to fallen tree, and 2 ay other reasons, and meron tayong 4 na unidentified. So yun po, 101 for validation natin, 28, 73 yung confirmed. Asik, napakarami nito, kayo ba nagulat din kung ganito katindang epekto pala sa atin ng bagyong si Paeng? Yung initial assessment, Asik Rafi? Based sa aming mga preparation, nakita naman natin na high risk, high risk, halos 16 out of 17, and we were telling them na ilikas talaga or mag-prepare tayo dahil dito kay Paeng, kasi 16 out of 17 nga ang nailagay sa high risk so ibig sabihin yung 16 na regions na yan ay nasa heightened alert, and of course we expect preemptive evacuation, yung what is necessary to avoid mga ganito. But ito nga, nangyari yan, so medyo nakakalungkot talaga. But ito, lalo na dito sa BARM, we see the victims. But ito, medyo eye-opener ito kasi medyo matagal na rin tayo na hindi ganito yung deaths pag may bagyo po. So, nakakagulat dyan sa may bahagi ng BARM at saka parang hindi mo akalain yung mangyayari dyan bago pa man tumamas sa landmass itong bagyong si Paeng. Ilan pa ba ang mga kababayan natin na mga nasa evacuation center? Kung may datos ka dyan, Assistant Secretary Rafi, mayroon ka bang pagtali pa dyan? Based sa reports natin na nakalap, we are operating 2,801 evacuation centers, Ang nasa loob niyan ay nasa 205,016 individuals, out of the 863,000 displaced persons. So inside and outside kasi yan So marami po ay nakitira sa mga mga kapitbahay, sa mga kamag-anak, and yung iba ay nasa evacuation centers po. We'll give you the opportunity to report to the people yung epekto, initial assessment sa agri-infra. Go ahead po, Assistant Secretary Rafi at iba pa. Go ahead. Opo, in terms of damage to infrastructure, 44 po na infrastructure ang reported sa atin na damage, at ang estimated cost na po ay 760 million. Marami dyan ay roads na nasira, bridges, and then other government facilities po. In terms of agriculture, nasa 1.174 billion na po ang reported sa atin ng Department of Agriculture. This has affected 53,313 farmers and fisher folks, So malaki pa rin dito ay sa bigas, yung area na pinsala, 57,393 hectares of rice land. So yan po ang report sa atin ng DA. In terms of damaged houses, meron po tayong 4,863 damaged houses. 758 dyan ay totally damaged, and the rest partially po. So yan po ang overall, we have monitored 1,078 related incidents. So karamihan pa rin dyan flooding.
926 incidents covering regions 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, 7, 8, 9, 12, Caraga, and Barm. So, yan po. And disaster relief operation ay tuloy-tuloy pa rin as we speak, no? And we are in constant coordination with relevant agencies, kami sa national. And then our regional offices are in constant contact with the local government units para ma-address po yung mga pangangailangan sa ground. And we are asking everyone to remain vigilant and prepare, no, for effects of future weather events. So meron tayong isang parating, and ito naman ay ongoing natin. After nitong operation, we shall evaluate the effects and then assess our actions taken, and syempre look for ways to further improve our system and protocol po. Alright, thank you for that. Bombo Jane, your question doon sa NDRMC spokesperson. Go ahead, Bombo Jane. Sek, kahapon doon sa Maguindanao, yung mga personahe ng Philippine Coast Guard nagpapatuloy sa kanilang paghahanap sa mga posibleng bangkay pa. At makikita natin, Sek, grabe talaga yung ginagawa nila kasi hinahanap nila yung mga bangkay tapos ang kakapal ng putik doon sa may Maguindanao. Sek, may nakuha po ba kayong impormasyon kung hanggang kailan magpapatuloy ba o titigil itong paghahanap ng mga bangkay ng mga personahe ng Philippine Coast Guard doon sa nasabing lugar, Sek? Opo, wala pa tayo. That depends on the LGU doon, yung BARM, kung hanggang kailan sila maghahanap, no? Nitong mga missing. So nasa decision po ng our forces on the ground, and of course lahat naman, no, hindi lang Coast Guard, nandiyan yung BFP natin, yung Armed Forces na tulong-tulong, yung PNP na tulong-tulong pong gumagawa ng search and rescue, search and retrieval doon sa mga areas na yan. May pahabol lang mga tanong dito mula dyan sa Iloilo sa mga viewers natin, maraming apektado itong rice land, yung binabanggit mo kayo na, napakalawak ng mga ekta-ektarya. Paano niyan? May mga, kayo dyan, nagre-recommend kayo ng mga dapat hakbang. So, baka mag-import na naman tayo ng bigas nito, mababawasan yung ating produksyon nito. Talagang nakakapanlumo, ha? Asik Rafi, yung mga report na nilalahad nyo kanyang mga figura. Asik. Yan po ay base sa report ng DA, no? 1.2 billion na yan. Nasa kanila na po kung paano natin i-address yan. Meron naman tayong mga hakbang na protocols dyan ng Department of Agriculture. I'm sure we'll be coming up with a rehabilitation program para nga maka-recover dito sa damage ng agriculture po. Another thing, Asik Rafian, would you care to comment or react doon sa sabi ng Pangulong Marcos, no need na tayo na magdeklara ng nationwide state of calamity? Kasi nag-recommend kasi ang NDRMC ng nationwide tayo, pero hindi na yata ito inaprubahan ng Pangulong Marcos. Anong reaksyon niyo po rito, Assistant Secretary Rafi? Opo, yan naman ang rekomendasyon na yan ay in response to his directive, no, na maging proactive tayo para ma-ensure na walang delay sa pagbigay ng relief and rehabilitation. But yung guidance nga niya, even nung present sa kanya yan, nung meeting pa lang the other day, sinabi naman niya na pag-aaralan niya kasi baka pwedeng BARM lang or localized, no? So nasabi na niya yan noon, but yun nga, kahapon, if yan po ang desisyon niya, we will just be focusing on localized relief and recovery, no? Operations sa area na hardest hit. Yun po ang gusto niya, mag-focus tayo doon sa mga merong pinaka malaking damage na lugar, no? So doon po. Then as data will come in, no, this will form part of our further recommendation or action para sa Pangulo po. But yun nga, sabi niya, it's a localized lang naman yung mga effects, and hindi kailangan yung buong bansa ang i-declare, no? Pero let me emphasize, doon pa man sa meeting natin, sinabi na niya na pag-aralan niya, titingnan nga kung pwedeng by region na lang or talagang doon lang sa hardest hit. So yun naman po, decision niya po yan, and kami naman ay nakafocus doon sa mga hardest hit areas. Si Secretary Faustino nga po ay nasa Maguindanao nung isang araw pa, no? 2 araw na sila doon, and then of course they will go to other areas today. Yung ating Pangulo nandun sa Cavite kahapon,
And tuloy-tuloy naman po ang ating response, lalo na doon sa mga heavily affected areas. So personal na pala si Secretary Faustino nandiyan na sa may Maguindanao para pangunahan itong search and rescue. At least maraming salamat, napakahalaga po ng inulat niya yung umaga. Assistant Secretary Rafa Alejandro, ang spokesperson ng NDRMC OCD, Civil Defense Deputy Administrator for Operations. Good luck dyan sa inyo sa NDRMC. Maraming salamat, Asik Rafi. Yes, maraming salamat din po at magandang umaga. Magandang umaga din po. Balik tayo, hinga muna tayo, Diyan muna tayo sa ilan sa mga interesting itong Manila South Cemetery. Dahil sa nag-ukupa ito, Makati City at lungsod ng Maynila. Kumusta natin ngayon? Dahil sa itong mga senior citizens ay napaaga na kanilang punta doon. Siyempre, mayroon pa rin umiiral na COVID-19 na Bombo JC. Go ahead, Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, maaga nang nagtungo ang ilang mga individual sa sementeryo para bisitahin ang kanilang mga mahal sa buhay. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Nanay Corazon Eusebio, 59 na taong gulang, alas 6 pa lang daw ng umaga ay nauna na siyang bumisita sa puntod ng kanilang mahal sa buhay. Aniya, hindi na raw siya makikipagsabayan dahil dadagsa ang mga tao sa mga sementeryo, partikular na sa Manila North at South Cemeteries. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Nanay Corazon Eusebio. Mga 6:30. Kasi hindi ako pwedeng makisabay sa maraming tao. At least ngayon, kukunti pa lang yung taong pumupunta. Tsaka itong nanay ng apo ko namatay, uuwi pa yan ng Bulacan. Kaya ngayon kami umaga nagpunta rito. Yung asawa ko, apo ko, yung mga in-laws ko. Pag sinamahan ko yung mga anak kong iba, pwede rin. Mabalik pa po. Oo. Para hindi na siguro, para hindi na umano sa mga tao, makisabay talaga. At least siguro pang sa to, hindi na masyado maraming tao. Sa pahayag naman ni Tatay Jose Apilan, hindi na rin daw siya umano makikipagsabayan pa sa dami ng tao, kaya naman nag-early visit na rin siya ngayong araw. Dagdag pa, nag-iingat pa rin daw siya sa COVID-19, kaya maganda na raw na inunahan na niya ang pagpunta sa puntod ng kanyang mga magulang. Pakinggan natin ang pahayag ni Tatay Jose Apilan sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Hirap na rin makipagsabayan, baka sa panahon umulan. Kaya maaga ako nagpunta rito para mabisit yung parents ko. At saka isa pa, senior na rin ako, kaya mas maaga ako nagpunta rito. Sugo sa panahon, anak, kung sakaling maganda panahon, pwede pa akong bumalik. Pero siguro yung mga anak ko na lang papupuntahin ko para sa akin, sa sitwasyon ko. Ngayon medyo maluwag ang pagbisita namin dito, kukunti tao. Yun ang mas maganda. Alam mo naman, nag-iingat pa rin tayo para sa COVID, sa pandemic natin. Edad ko 62. Every year andito ako. Kaya lang yung 2 taon natigil dahil nga sa pandemya, hindi ako nakapag sa father ko. Kaya nga nasira na nga yung ibang pinuna ko na lang Una rito, 2 araw kasi pinasarapan ng mga tao. Bunsod ng libo-libong mga tao ang pupunta. Bili naman ni Manila South Cemetery Director Jonathan Garzo para sa mga senior citizen, gayon din sa mga may sakit at may mga dalang bata na iwasan ng makipagsabayan sa bugso ng dami ng tao. Aniya, kung mayroon daw na mangyaring hindi maganda, ay nakahanda ang medical team para umalalay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang balita, inanunsyo naman ng Department of Health na mananatili sa ilalim ng COVID-19 Alert Level 2 ang 32 provinces, highly urbanized cities at independent component cities sa bansa mula November 1 hanggang 15. Ayon pa sa Department of Health, inaprubahan ng Pangulo ang bagong COVID-19 Alert Level System classifications na mga lugar sa bansa. Sa kasalukuyan na sa Alert Level 1 ang 89 mula sa 121 provinces, kabilang ang buong Metro Manila at ilan pang mga lugar. Samantala sa ilalim naman na nasa Alert Level 1, pinapayagan ng intrazonal at interzonal travel nang walang restriction sa edad at sa mga may comorbidities. Pinayagan din ang lahat ng mga establishment, individual o
aktibidad para mag-operate, magtrabaho o magbalik sa full on-site venue seating capacity sa kondisyon na ito ay sumunod sa minimum public health standards. Sa mga lugar naman na nasa ilalim ng Alert Level 2, minamandato na ang pagpapatupad ng restriction gaya ng 50% capacity sa establishment indoors para sa fully vaccinated adults at 70% capacity naman para sa outdoors. Samantala, sa ibang balita naman, iniulat po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang Disaster Response Fund. Meron pa raw naman silang napakalaking pondo, 1.2 billion pesos. Magagamit pa rin yan sa relief at early recovery efforts para matulungan pa rin yung mga naapektuhan ng Tropical Storm Paeng. Ayon dito sa DSWD, Special Concerns Undersecretary Edo Punay, mayroon pang 1.2 billion halaga rin ng stockpile aid at standby fund ang ahensya, pati na rin 264 million yung Quick Response Fund na magagamit naman daw para madagdagan pa ang tulong sa mga apektado ng komunidad. Sa ngayon, umaabot na sa kalahating milyon na mahigit na pamilya o 2.1 milyong katao yung nangangailangan ng humanitarian aid matapos ang bagyo na nakapekto sa 16 sa 17 rehiyon ng bansa. Bukod sa food at non-food items, sinabi pa ng DSWD magbibigay din ng tulong sa mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay dahil naman sa bagyo. Gayon din sa mga nawalan ng bahay at nasugatan. Dagdag pa nito na hindi pa nila matiyak ang lokasyon ng kanilang ilalaan para sa tulong na may kinalaman sa Paeng itong bagyo. Ngunit nililimitahan muna ang tulong ng pera para naman sa nangangailangan ng burol at ginarin yung tulong medikal. Umaabot naman sa 72 mga eskwelahan sa ilang lugar sa bansa ang nakapagtala ng pinsala matapos ang pananalasa ng bagyong Paeng. Dahil dito, ayon kay Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa, maaari munang magpatupad ng optional tulad ng blended learning doon sa mga eskwelahan na delikado pa na magkaroon ng face-to-face classes. Ayon pa kay Attorney Powa, ang alternatibo sa mga estudyante ay bumalik muna sa online learning, modular learning at in-person classes. Sa ngayon, ang Department of Education ay nagsasagawa na rin ang koordinasyon sa mga local government units para ito sa mga available house learners o kaya magtatayo ang Department of Education ng pansamantalang temporary spaces para sa ligtas na pag-aaral ng mga bata. Kaugnay nito, nanawagan naman ang grupong Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education na dapat siguraduhin na ang maitatayong temporary learning spaces ay ligtas, accessible at maayos para ito sa pag-aaral ng mga estudyante. Samantala, tunguhin naman natin isa pa sa pinakamalaking sementeryo sa buong Metro Manila, itong North Cemetery sa lungsod ng Maynila. Ang unang pagtaya rito, abutin daw ng milyong katao ang bubuhos. Kumusta ngayong umaga ngayon dyan? Bombo Marlene Padierno sa Go Ahead. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Bombo, dyan dito tayo ngayon sa Manila North Cemetery, dito nga sa bahagi ng lungsod ng Manila. At kung makikita sa aking likuran, dagsana, marami na itong mga kababayan natin na bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na namayapa na dito sa nasabing sementeryo. Ayon doon kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, siya yung Manila Police District Director. Sa ngayon, nasa mahigit 5,000 na katao na yung kanilang naitatala na bumibisita dito sa sementeryo at yan ay asahan pa na madadagdagan dahil nga kagaya na nabanggit mo, Bombo Elmar, ay maaaring abutin ng milyon itong mga kababayan natin na bibisita dito sa Manila North Cemetery. Samantala, Bombo Elmar, patuloy pa rin yung kanilang mahigpit ng pagkapatupad ng mga protocols, panunturan dito sa sementeryong ito at particular na rin doon sa mga vaccination card na hinihingi sa mga batang may edad na 12 taong gulang pababa. At kung wala silang mapapakita na vaccination card, Bombo Elmar, ay meron silang nakatalagang holding area. Doon sa holding area na yon, doon pansamantalang pwedeng iwanan ng mga magulang yung kanilang mga anak at saka nalang babalikan kapag pauwi na, Bombo Elmar. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng ating panayam kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Manila Police District Director. Ma'am, we can say it is peaceful, generally peaceful. Kagaya kahapon, wala pong naging aberya po. Ang bumibisita nasa 5,000 something na po, ma'am, ang ating mga pumasok sa ating Manila North Cemetery, ma'am. Ma'am, ang buong Manila City, nag-deploy tayo ng 1,000 policemen. So dito sa Manila North, nasa 500 po ito, ma'am. Over and above po yung force multipliers natin po, ma'am. Yung 12 years old below,
yun na walang vaccination card, hindi po natin pinapapasok. Pero meron po tayong parang holding area sa kanila, ma'am. Pwedeng balikan ng mga magulang at kasabay na nila pag-uwi po. October pa lang po, nag-announce na yung Manila City Government na 5 to 5 lang po tayo, ma'am. So, may kasabihan nga tayo, ma'am, na hindi natin mapiplease ang lahat. Mayroon palaging na masasabing hindi na-inform, pero hindi po nagkulang yung ating pamahalang lungsod sa pagbigay ng advisory sa ating mga cemetery goers na kababayan po. Of course, yung disiplina sa bawat isa na wag nating sisihin ang gobyerno kasi sa totoo hindi po nagkulang ang gobyerno sa pagganap ng kanilang mga tungkulin po. At yun po ay magmalasakit tayo sa ating pamahalaan, yung disiplina na alam naman natin na ang sagot itatanong pa. Parang paulit-ulit, wag na pong pasaway. Sumunod sa mga lituntunin at walang problema po. Yan yung bahagi ng ating parehang kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Siya yung District Director ng Manila Police District. Samantala, Bomba Elmar, sa ngayon, patuloy pa rin itong pagdagsa ng mga taong bibisita dito sa Manila North Cemetery. At unti-unti nang humahaba itong pila. Actually, nakabukod na rin yung pila ng mga senior citizen para na rin sa mas maayos na kanilang pagpasok sa loob ng cemetery, Bomba Elmar. Itong North Cemetery, kakaiba talaga to, Bombo Mars. Parang fiesta dyan. Napakarami milyones kung tutusin sa mga nakalipas. Ang naalala ko dyan, kabilang sa prominente dyan, itong na inilagak dyan, si Fernando Po Jr. What about yung iba pang mga dyan, mga iconic personalities na nakahimlay dyan, Bombo Mars, Bombo Marlene? Tama ka dyan, Bomba Elma. Dito nga nakalagak yung mga labi ng iconic na legendary na action star na si Fernando Po Jr. at maging yung kanyang asawa na si Susan Roses. Pagdating doon, marami rin iba pang mga personalidad na narito, Bomba Elmar. At may posible, Bomba Elmar, isa rin sa mga bibisitahin itong mga kabayan natin, yung kanilang mga puntod, yung mga puntod na kanilang mga idolo, Bomba Elmar. So, ayan, Bomba Elmar, marami talaga itong bumibisita dito. At marami din ang nagbebenta ng mga bulaklak, mga pagkain sa paligid itong sementeryo para nga doon sa mga kabayan na baka sakaling magutom o kailangan naman bumili ng pahabol na bulaklak para sa kanilang mga namayapa na mahal sa buhay, Bomba Elmar. Lalo na ngayon, huling araw ngayon, nakalipas na araw, sabi mo nga sarado sa mga report natin at hindi maganda yung lagay ng panahon. Ngayon lamang gumanda talaga. So maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Actually, Bombo Elmar, kanina medyo nangamba tayo kasi medyo umambon kanina. Pero sa ngayon, bahagyang tumila naman na. Pero medyo makulimlim yung langit. So, payuhan natin yung ating mga kabayan na magdala ng payong, para sa kanila na rin safety laban sa masamang panahon na dulot ng low pressure area na binabantayan natin, Bomba Elmar. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mula sa lungsod ng Maynila, badako naman tayo sa lungsod ng Cebu. May lugar daw kasi doon, ilang ektarya na dineklarang danger zone. Bakit kaya? Bombo Radio Cebu, Bombo Russell, kumusta ngayon dyan sa lalawigan ng Cebu? Kumusta ang lagay ng panahon? Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, idineklara ng Cebu City Disaster Risk Reduction, Mitigation and Management Council in danger zone itong 2.5 hectares radius ng landslide site dito sa Sitio Garahe, Barangay Busay at itong 5 hektarya din sa Sitio Gilas, Barangay Bunbon sa Bukiring parte ng Cebu City. Ito ay matapos ininspeksyon ng Mines and Geosciences Bureau Central Visayas o ang MGB7 ang lugar noong Lunes. 14 na pamilya sa Busay at 4 pamilya naman sa Bunbon ang inutusang lumikas kaagad at lumipat sa pampublikong paralan o sa sports complex na sa nasabing barangay. Hiniling sa Office of the Mayor na utusan ang barangay tanod, pulis at mga membro ng Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office na
matupad ang nasabing kautusan. Ayon kay Mayor Mike Rama, babalik lamang ang mga residente sa nasabing mga lugar sa ilahang tahanan kung makikita sa resulta ng soil test na hindi na nanganganib sa panibagong landslide ang nasabing lugar. Samantala, pinagbawal din ng alkalde ang mga heavy equipments at 6-wheel vehicles at mas mataas sa mga apektadong lugar dahil lubhang napakadelikado talaga itong mga lugar sa nasabing landslide. Sa panig naman ng biktima si Janet Famador, isa sa mga biktima sa pagguho ng lupa, nakantanggap na sila ng tulong at cash mula sa gobyerno dito mismo sa lungsod ng Cebu. Bukod sa base na ito, napagalaman na din ng posibleng magbigay ng tulong mula sa kaban ng bayan sa pamahalaang lungsod para sa ilang relokasyon at iba pang matutuluyan, lalo na kung babalik sila sa pagpatayo ng bahay sa nabanggit na lugar. Ating pakinggan si Janet Famador, isa sa mga biktima sa pagguho ng lupa. Plano nila, kasi yung mayor kagabi nandito daw, naririnig ko lang sa kanila, hindi ko talaga nakausap yung mayor, ganon. Tapos sabi daw parang i-clearing ata yung dito banda sa yun lang naririnig ko. Clearing daw yung mga dito kasi 'di ba ilang meters lang yung sa daan, so dapat i-clear daw yun. Tapos yung mga nasira dong bahay, nagbibigay ng mga ayuda. Yung may bigas, tapos may coffee, sardinas, corned beef loaf, tapos at saka may cash din sa DSWS, yun ang sa may yung bigas. Tapos yung DSWD, yung 5,000 na cash. Yun din ang plano ng mayor, kung hindi daw i-relocate, parang bibigyan ata ng cash. So hindi ko talaga yun lang ang ng mga ibang tao. So hindi ko talaga sure. Basta yun daw ang sinabi. Ang pahayag ni Janet Famador, isa sa mga biktima sa pagguho ng lupa dito mismo sa lungsod ng Cebu. How's that, Bombo Elmar? I'm just curious, Bombo Russell, malaki bang populasyon dyan? Marami bang residente dyan na nanganganib dyan sa naturang landslide dyan kung sakasakal na wag naman sana, Bombo Russell? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Itong nasabing barangay sa Bonbon at itong sitio garahe dito sa Barangay Busay, napakaraming mga bahay at populasyon talaga, Bombo Elmar. Bagamat gawa sa konkreto yung mga bahay nila, ito yung mga nasabing nadaganan talaga ng landslide. So dito sa area sa Bonbon at Busay, maraming residente rin, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa impormasyon na yan. Ingat kayo dyan, Bombo Russell. Maraming salamat. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Bilukura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa Biyanan dito mismo sa lungsod at sa lalawigan ng Cebu. Basta Radio. Bombo! Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapitapitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You Special Segment
ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga oras na ito, ating kumustahin ang presyohan ng mga bulaklak. Ang sikat na Dangwa Terminal sa Maynila, ito ang bagsakan ng mga bulaklak, lalo na katatapos lamang ang nagdaang bagyo. May pagulat si Bombo Eliza Eclarinal. Humirit sa huling pagkakataon na 10 hanggang 20% ang pagtaas presyo ng mga bulaklak dahil sa nagdaang bagyong Paeng kumpara noong nakaraang araw nang mag-ikot ang Bombo Radio sa Dangwa Flower Market dito sa Maynila ngayong araw mismo ng All Saints Day. Ayon sa mga tindera, mas tumaas pa ang presyo dahil na din sa pananalasa ng bagyong Paeng kung saan naapektuhan din ng matindi ang kanilang mga negosyo. Paliwanag pa nila, mas tumaas umano ang presyo mula sa mga nagbabagsak sa kanilang mga supplier na galing din sa iba't ibang lugar ng ating bansa kung saan natigil ng pansamantala ang mga deliveries dahil sa nasabing bagyo. Giit naman nila na magiging stable na ang halaga ng mga bulaklak sa presyong ito at magsisimula na din silang magbagsak presyo para sila ay makapaubos upang hindi ito masayang at malanta. Liban nito, ang presyo ng mga nakaayos na mga bulaklak na tropical ay umaabot ng 1,000 hanggang 1,500 pesos. Mayroon ding mga bulaklak na mas mababa ang presyo na nagkakahalaga naman ng 300 to 400 pesos. Kaugnay niyan, ayon naman sa nakapanayam ng Bombo Radio na isang tindera, mas mababa na daw ang presyo ng mga bulaklak dahil dumarami na ang mga mamimili hindi tulad ng mga nakaraang araw na papalapit pa lamang ang araw ng undas. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Wala naman masyadong tinaas, 10% lang naman ang tinaas namin. Kasi nung nakaraan, 400, ngayon medyo 350 na kami. Paano to parang pahaba siya. Compare mo, ito, 300 lang to. Compare mo naman sa sa parang siyang papagong, 400. Kasi mas marami ang stem nun kesa dito. Noong nakaraan, walang sarado ang cemetery. Ngayon, parang free na yung pagpasok sa cemetery. Kaya dagsaan kami, dagsaan tao kahit na may bagyo. Hindi na, stable na. Kung ano yung price natin ngayon, price na rin natin kasi yung bang parang nung nakaraan ng 2 days masyadong mataas. Ngayon medyo bumaba na kami kasi baba na rin yung bagsak ng bulaklak sa dami ng mga taong bumibili na rin. Pakinggan naman natin ang pahayag sa Bombo Radio ng isang mamimili. Pupunta po kami dito sa Danwa kasi mura dito. Nadayo pa kami dito, taga Muntinlupa kami. Taon-taon ginagawa namin pumunta dito sa Danwa para bumili lang. Ilagay sa mga mahal namin sa buhay, gano'n. Hindi, alam mo naman natin nag-pandemic at saka na bagyo, alam naman natin mahal ang mga bulaklak ngayon. Dahil lang sa gusto mong magdala sa mahal mo sa buhay, bibili ka kahit mahal. Dagdag pa dito,
Umaasa ang mga nagtitinda na makakaahon sila mula sa epekto ng nagdaang bagyong Paeng sa kanilang negosyo pati na sa matinding epekto ng COVID-19. Sa ngayon, patuloy pa din ang pagdagsa ng mga mamimili ng mga bulaklak dito sa Dangwa para dalhin at ialay sa mga bibisitahin nilang mga yumao na kanilang mga mahal sa buhay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Aba, isang Pinoy Paralympia naman, wagi ng 2 gintong medalya. Yan, iba pang mga balita mula naman sa Star FM Dagupan. Nag-uwi ng 2 gintong medalya para sa Pilipinas sa women up to 45 kg legend category si Asian Para Games silver medalist Shell Jinky Gion sa katatapos na 2022 WWPO African Championship sa Cairo, Egypt. Bumuhat si Gion ng 75 kg na kanyang best lift at may total na 213 kg at tinalo ang mga kalaban mula sa Ivory Coast at Uzbekistan. Ang atleta ay nakapagtala rin ng good lift na 67 kg at 71 kg kung saan nagtapos ito sa ika-4 na puwesto sa overall ranking. Sa panayam ng Star FM Dagupan sa Filipina Paralympian, ibinahagi nito ang kanyang inspirasyon sa patuloy na pagbuhat para irepresenta ang Pilipinas sa iba't ibang kompetisyon. Inspiration ko po unang-una ay yung family ko, yung mga friends ko, mga teammates ko. Yun ang mga nag-encourage sa akin na hanggang ngayon ay naglalaro pa rin kami. Pare-pareha lang kami naglalaro pa rin. Wala pang bumibitaw sa amin ngayon. Ang African Open kung saan nagtipon ang 166 na atleta mula sa 27 na bansa ay isang mahalagang bahagi ng kwalifikasyon para sa 2024 Paris Paralympic Games. Yan ang balita mula dito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Raya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Wala pa ring trading ngayong araw, dilan pa rin sa Fiesta Oficial o holiday. At sa huling pagtaya nga rito o huling pagtala ng Bankers Association of the Philippines, malakas po ang piso. Ang $1 ay katumbas sa Pilipinas na 57 pesos at 97 centavos. Ibang currencies ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Hong Kong dollar 7 pesos and 42 centavos. Ang katumbas naman ng Singaporean dollar ay 41 pesos 35 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 52 centavos. Ang euro ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia para sa Pasko, doon sa Portugal, mayroon silang Christmas morning feast kung saan tinatangkilik nila ang tinatawag na King's Cake, isang matamis na klase ng pagkain. Sa umaga ng Pasko sa kailang lugar, nagtakda sila ng mga karagdagang lugar para sa mga kaluluwa ng mga patay. Kahit Pasko sa Portugal, parang All Souls Day dito sa Pilipinas. Naging tradisyon nila na sa bawat miyembro ng pamilya ay nagbibigay ng handog na pagkain sa mga patay kasabay ang pag-asang madagdagan ang kanilang magandang kapalaran. Ito ang kanilang tinatawag na Christmas Death Traditions with Food. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Taya 4 días sa lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Paskwa. 54 days to go before Christmas. Philippine Standard Time 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome madali sa pagpangalagad sa manatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes Petsa 1 sa bulan ng sang Nobyembre sa Motik 2022. Ato na ginaobserbar sa mga adlaw ang adlaw sang tanan nga mga santo. All Saints Day is a regular holiday diri sa aton na pungsod. Sa mga aga manginakaupo na nyo wala agad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa Nueva Media nga takna sa mga aga so dalawang sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa rawasang pungsod sa bangman mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Sa mga balita ang ato na sa niyang magatutukan na diri sa ato ng palatuntunan na siyempre sa special edition na sa ato ng pagpangalagad. Sa ato na pagkatutukan sa ating kilala kon All Saints Day, siyempre nakadeploy na ang ato na sa mga field reporters sa Banwa. Pagkalantawa sa mga sitwasyon sa mga naglain-lain ng mga sementeryo diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod kaga sa bangman sa iba na mga kabanwahanan na kaga kasyudaran diri sa maya Negros Occidental.
Yara sa may Bacolod North Cemetery o kung sa may Burgos Cemetery, si Bombo Dennis Sorbica sa Acropolis Garden, si Bombo Gracelyn Lebaton sa Sagaya City Public Cemetery, Bombo Cherry Grace Antillian sa may Granada Public Cemetery, at the same time sa may Bacolod Memorial Park, Bombo Carla May Defensor. Dira sa may Sumaga Catholic Cemetery, si Bombo Carlito Malunas sa may Rolling Hills and Chinese Cemetery. Diri sa ato na sa syudad, Bombo Juan Espino, kagadra sa may Handumanan na Public Cemetery, Bombo Ana Sindol Sorilla. May raman kita syempre sa special feature na ginapreparar may kang tanan sa obserbasyon sang Tigalalag o kon All Saints Day, although buwas pagimanya Nobyembre 2 ang All Souls Day o galing amo na ninanaran naton mo. Sa tagsa ka Nobyembre 1 ang pagdagsa sa mga sementeryo parang magabisita sa aton ang mga himata nga nag-una na sa piyakang kinabuhi. Si Bagyo Queenie suno sa pag-asa maghina siya into tropical depression sa Bonga Martes kag mangin na low pressure area na lang sa adlaw sang Webes. Kabay pano kay te gusto ginato na sang maayo nga lakat sang panahon parang waya gid sang labala sa ato nga pagpadulong sa mga sementeryo. Speaking sang bagyo sa nagalabaya si Bagyo Paeng Santo diri sa latest data nagadangat sa 19 ang nagkalamatay sa Western Visayas samtang 6 ang missing padayon na pasubong ginapangita kadamo abis ang mga nabahaan na banwa abo nang kun ang ato na sining presidente ang pahambalon na kinanglan na gida sang preemptive evacuation parang mas pailayo kita sa peligro kag hindi na magbalik kung nakita na nga mataas na ang level sang tubig. Samtang para sa mga motorista naman, bawat at least medyo nagnabuo sa mga hanga presyo sa mga produktong petrolyo. Okay na lang ni sang sa wala no kay ang presyo sang gasolina nagnabuo sang 25 centimos sa Bonga Martes ang aga. Ang presyo sang diesel naman naganubo sang 60 centimos. Sa linga sang iba na, tibisa nagambaya lang na ya, okay na lang na sang wala na gid o kung magasaka na naman ang presyo. Sa balitan nasyonal, President Bongbong Marcos nagbasura sang rekomendasyon nga gapay dalom sa national calamity ang bilog nga pungsod kundi sa linga sang presidente kuwala sa rin lang ang mga region sang apektado amo lang ni ang igadeklarar sa year-long state of calamity. Numero sa mga nagkalamatay bangod sa paggalabaya sang Bagyo Paeng nga nagadangatan na sa masobra isa ka gatos. Santaya traso diri ang kumpirmado nga patay mayara sang 28 nga nagapabili nagyapon sa bongga sa validation mayara sang 66 kay ban pang missing tubtob sa bongga. Ang numero ganin sa mga nagkalamatay dito sa Maguindanao del Norte nagadagatan na sa 53. Kay mayara sa nga baha kag sa mga landslide ang natabo over the weekend sa Maguindanao. Stanta ka mga tawo ang pilason kag masobra sa tunga sa mga fatalities ang yara sa Maguindanao province dito sa Bangsamoro region. Mga nagkalamatay sa landslide sa Maguindanao del Norte nalubongan na sa Musgrave kaya kadamo gid banwa and subong mayra sang 5 ka missing pa. Ini mga nagkalamatay ang ginalubong na lang sa Musgrave ato dito
sa Dato Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. So, amo na lang ng desisyon sa gobyerno, parang hindi man bala mahul-ana gid kag madak-ana sang gasto ang mga pamilya. Kahit yung iba na dara nga pamilya, pila ka miyembro sang mga family members sa bala nila ang mga nagkalamatay. So, ginimuan na lang sang mass grave at tingoba sila dito at isbisan na paano matagan na sila sang respeto kag desente man ng ilang lubong. Bagyo Paeng nagbili naman ng isang napulo ka mga tawo nga napatay dito sa Cavite. In fact, ato dito nga ito ng presidente, ginatagan sa emphasis ni President Bongbong Marcos ang importansya sa preemptive evacuation. Nga silingan niya, siguro ka naibo din nato sa Mindanao area, hindi kinamo na yakadako or kadamo ang numero sa mga napatay at sa same time kadamo sa kabuhi nga nasalbar. Balor sang damage nga natugas ang Bagyo Paeng sa sektor sang agrikultura nagadangatan na sa 1.33 billion pesos. Santo sa latest estimate sang Department of Agriculture. Ang balor sang halit na ginatugas sang Bagyo Paeng sa mga infrastruktura, mga taytay, mga dalan nga mga nagulusmod. Para yon napasubong ang assessment sang bako sang Department of Public Works and Highways. Teka nagapasalamat ang inigida mo na yakadako ang ganangin na halit dari sa ato na sa may province of Negros Occidental at sa time sa may syudad sang Bacolod. Sige, 13 minutos sa Banawan ng Kaligada sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginapasalamatan nato at least bisan na paano nag-aayon ng ato sa nga panahon. In fact, alin maman kahapon o isang Domingo paganing iban Oktubre 30, nagpadulong na sa mga sementeryo para nga magabisita sa ilang mga minatay. Kahit ang iban na dira ang time mga ni or ang November 1, aran na lang sa balay, kumera man sa mga family members nga nagatelipon-tipon. So, naanaran na nato ng mga kakanin, no? Or parisan mo bala dara kape, actually kakanin nga ni mas namin pag hindi siya buwas. Kung maggabahaw na bala no, ilabi ko na suman na bala, sus ka na, may isang suman ko maagahan na. O galing, tiyan mo ning ato niya nanaran mo. So, syempre mabakal, halin pa sang tinalikdan ng inadlaw, ang pilit nga bugas, ang kalamay, mga presyo sang kalamay, ang mumangyapo, no? Ang lahing, at the same time, para naman sa mga magabisita, amo ni ang bulak, susperte man ang ginasaka, sa nga presyo sa nga bulak nagapilo. Kaya may mga delayed ang pag-abot rin sa mga ginorder nila coming from Metro Manila. Ang mga pumuluyo siya berikata na hidlaw agad after 2 years liwat agad ang makabisita sa sementeryo. Kaya kumadumduman na to na tuig 2020 kag tuig 2021 ginsirado sa ato na gobyerno ang tanan nga mga public and private cemeteries and columbaries nationwide para nga malikawan ang mga super spreader event kay ginalauman na nato namon na nandan nato nagadinagsa ang mga pumuloyo sa sementeryo kun Nobyembre 1. Abisar pa sa nasiling nga tana, mayara na yan sa mga nag-decide nga magbisita na sila nga daan sa sementeryo Oktubre 30 or Oktubre 31 pa lang. Para yon sa gapon ng reminder sa katon ng mga otoridad Banwa nga hindi makadala sa mga bladed weapons. So for example, adra, mera kamo ya plano nga manghilamon pa kamo or inang huluhag basa, hagbag-hagbasan nyo bala ang mga hilamon dra sa paligid sang pansyon sa inyong mga minatay. So hindi ina siya pwede. Kaya hambalan man kamo gyapon sa mga kapolisan nga ibilin lang ninyo adra sa lamesa nga ginpamtang nila bala sa entrance ng sementeryo kay na siya hindi pwede. Ang pagdala sang mga baraha hindi man pwede sa may sementeryo kay inisyate ang iba na dara gusto gidyan nila yasang malinong sole mabala
In fact, hapon nakaramo na sa mga nagabisita, ang nakalabay kitagapon na dira sa may Bacolod Memorial Park, kadamo na sa mga tawo dira. Diri sa may bata sa Rose Lawns, karamo naman sa mga nagakadto. Kagusubong man sa mga pampubliko nato na sa mga sementeryo, diri sa may syudad sa Bacolod, syempre most populated agad ang Bacolod North Cemetery, dira sa may Dalan na Burgos. I-check na nato nagkaroon na mga sitwasyon sa mga nagkalain-lain ng mga patio diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Kaya tingiban niya temprano pagidman mo. So nahidlawa kita because after 2 years, liwat naman nga magabukas ang mga sementeryo. Kahit okay naman Kaya sa bagay, gani optional naman ang subong ang pagsuksok sang face mask. Pero kung ginadumdum, ginapinsar, ganyan naton ang para sa aton sa kayong lawas, wala mamadula sa aton kung magasuksok kitaya sang face mask. Kung sa bagay, ganin andad naman lang kita mo, no? Kabahin na nisang aton nga fashion. Kabahin na sa aton fashion nga kung ano aton bayo, colors ang bayo ta, amo man ang colors ang face mask nga aton nga ginasuksok. So, do gahawa-hawa kita bala, no? Ako na magwa kitang wala face mask, kaya labi na kung damo sang tawo, kagaya sang sinay mga yara sa sementeryo. Supposedly, ang Nobyembre 1, amuning adlaw para sa tanan nga mga santo, known man o kung anon, or mas kilala bilang All Hallows Day, the Feast of All Saints, o kanang Solemnity of All Saints Banwa. Pero, kita, amo na ang kabahin na sa aton nga tradisyon mo. Nga nagakadto kita sa mga sementeryo, Nobyembre 1, pagka Nobyembre 2, nga supposedly abogin na ang adlaw sa mga kalag, o kung All Souls Day, nagbalik ka na sa trabaho. Sang damlag lang ginanunsya o gindeklarar through a proclamation ni President Marcos ng Special Non-Working Day ang Oktubre 31 para matagan isang ligwa mga gusto magapauli sa mga probinsya, sa mga kabanwahanan nga makabiyahe na sila kaya ti wala man sang trabaho. May kang tanan sa All Saints Day, yari ang special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Subong adlaw Nobyembre 1, tubtob na buwas Nobyembre 2, kinadumdum sa mga Kristiyanong katawhan ang mga nagtaliliwan na nga mga pinalangga sa kabuhi. The Christian celebration of All Saints Day and All Souls Day stems from a belief, especially the Catholic Church, that there is a powerful spiritual bond between those in heaven, the so-called Church Triumphant, and the living, the Church Militant. In Roman Catholic theology, the day commemorates all those who have attained the beatific vision in heaven. Subong adlaw, fiesta minatay, ukon tigkalalag. Naging kinanda na nga magpadulong sa mga lulubngan sa mga departed loved ones. Bilang kabahin sang karon nga obserbasyon, ato niga feature ang nanungod sa mga famous kag pinasahi nga lulubngan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang mga lulubngan kag mausoleum nga iba nanging kabahin sa importante nga mga cultural assets sang probinsya. Kaangay na diri ang mausoleum sang pamilya Luzuriaga ukon ang pamilya Di Luzuriaga Cemetery.
nangin pinasahi ang ini nga lulubngan sa mga minatay sang pamilya Luzuriaga. Bangod yara ini nahamtang sa tunga-tunga sang kadalanan sa intersection sang Dalan Burgos kag Dalan Lopez Haina sa Barangay Villamonte. Rason kun nga ginatawag ini Bangga Pacho. Bangod sang kapinasahi sang pamilya de Luzuriaga Cemetery 1980s sang ginlakip ini sa listahan sang Guinness Book of World Records o kung ginatawag na karon nga Guinness World Records bilang world's only family mausoleum built in the middle of the street. Kagyara man ini sa listahan sa mga weird things sa Ripley's Believe It or Not kag sumuman sa Philippine Book of Amazing Places. Nakipulabala kamo ngang ini nga sementeryo ang gintukod pa sa tong pre-war o kon antes pa man sa ikaduhang inaway pangkalibutanon sa tong 1920s bilang lulubngan sa isa ka tumandok sang Bacolod kag Negros, ang judge, sugar planter, revolutionary kag politician nga si Jose Ruiz de Luzuriaga. Nalingin ikaduha nga nagpungko nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa tong Mayo 1, 1901 tubtob Agosto 15, 1901 sa tong panahon sang American occupation. Si Luzuriaga nangin miyembro man sang Philippine Commission humalin sa tong 1901 tubtob 1913. And this family cemetery was established in honor of the late governor, also considered as one of the Negrense heroes vital to the province's freedom from Spanish colonizers or during the Negros Revolution. Pamilya de Luzuriaga Cemetery may area malapit sa 500 square meters. Suno sa maragtas o kon istorya sang sementeryo nga sadto ang prominente nga pamilya Ruiz kag pamilya de Luzuriaga sa Negros ang nagdonar sa ila propiedad nga duta nga nahamtang sa Old City Hall. Mismo si Governor Luzuriaga amo naghatag kag nagdonar sa Bacolod City Government apang may isa ka kondisyon kag ini amo nga indi pagtandugon ang ila family cemetery sa tunga sang dalan bangod sa amo nga tinion may ginapatigayon nga road widening project sa amo nga area ang pamunuan sang syudad sang Bacolod. From being the final resting place of Luzuriaga in the 1920s, the mausoleum now houses more than 10 other tombs of the former governor's family members. Simuloan nga pinakapatriarka gid sang pamilya Ruiz de Luzuriaga amo si Don Eusebio Ruiz de Luzuriaga nga nagpuyo diri sa Bacolod sa tung 1840. Si Don Eusebio ang mayara sang duha ka mga kabataan nga mga lalaki nga amo sanday Luis de Luzuriaga kag Jose Ruiz de Luzuriaga nga amo aningin kabahin sang Philippine history. Matapos nga ni siya ang ginapoint bilang presidente sang Constituent Assembly sang short-lived nga Negros Republic nga nag-exist sa tong 1899 matapos nga natabo ang Negros Revolution ukon ang al 5 de Nobyembre batok sa Spanish colonial government. Sinibuloan nga ang remains ni Luis Ruiz de Luzuriaga ang yara nagapabilin nga nakalubong sa amo nga sementeryo sa tunga sang dalan apang ginasiling nga ang remains ni Don Jose ang wala na karon may baluan kundiin ginsaylo. Samtang ang remains naman sang patriarka na si Don Eusebio ang yara na karon sa Columbarium sa Bacolod City San Sebastian Cathedral. Wala labot kay Luis Ruiz de Luzuriaga, may yara pa siyam kay iban pa nga mga miyembro sang pamilya nga nalubong kag yara karon ang lulubngan sa pamilya de Luzuriaga Cemetery. Sa nibaluan nga isa sa mga prominente pagit nga mga miyembro sang pamilya amo ang kilala nga multi-awarded Filipino filmmaker nga si Peke Galiaga nga ang matudtud kag kompleto nga ngalan amo si Maurice Ruiz de Luzuriaga Galiaga. Si Direk Peke nga nagtaliwan amo ang nagdireher sang famous nga 1982 Philippine multi-awarded historical war drama film nga Oro Plata Mata nga pila sa mga locations ng shooting ginkuha diri sa Negros Occidental. Ilabinagit sa syudad sang Silay kag sa Banwa sang Manapla.
Familia de Luzuriaga Cemetery makit-an nga ginapalibutan sa mga kahoy nga nagapamulak ang frangipani trees ukon ang kalachuchi sa aton pagtawag nga ang mga puti nga bulak nga may samay nga yellow ang may rich floral fragrance. Base sa tradisyon, kung nga ang kahoy sang kalachuchi ang ginaparaya sa palibot sang amo nga lulubngan ukon sa bisan diin lang nga patio o kon sementeryo, amo bangod sa piyak sang pagpati nga ang maisog nga baho sa mga bulak sini amo ang nagaamlig kag nagapatiner sa mga espiritu sa mga ginalubong diri. Gani, apisal sa matahom nga mga bulak sang kalachuchi, ginalikawan ini nga itanom sa ugsaran sa balay o kung sa iban nga lugar bangod sang pagpati nga ang mga ghosts and spirits yara nagaestar sa mga sanga sang kalachuchi, ilabi na gid sa pagpati sa mga Chinese kag mga Vietnamese. Labot sa nagapalibot nga mga kahoy sa kalachuchi sa Familia de Luzuriaga Cemetery, ini ang may mabakod nga kudal human sa steel kag barbed wire kag ang gate sini nakapadlock sa bugos nga tuig. Apang dangin tradisyon nga ginabuksan ini sa adlaw sang tigkalalag sa Nobyembre 1 tubtob sa Nobyembre 2 kung sa diin ang caretaker uko nagatatap ang nagapanilo diri kag nagapaminta kag bukas ini sa mga nagabisita kag nagasindi nga mga nabilin nga may mata sang pamilya Ruiz kag Luzuriaga kag subuman sa mga maluyag magbisita kag magpatigayon sang quick tour sa pinasahi nga patio nga yara na hamtang sa tunga sang kanalanan. Sa palibot sang Familia de Luzuriaga Cemetery, yara man makit-an ang iban pa nga mga sementeryo kag mausoleum sa iban nga mga prominente nga mga pamilya diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaangay sang Bacolod Public Cemetery uko ng Bacolod North Public Cemetery nga common nga ginatawag Burgos Cemetery. Kayara lamang sa tupad sa eastern part uko na sidlangan nga bahin sang Familia de Luzuriaga Cemetery nga kun mag-atubang sa gate sini iyara sa tabok sa tuo. Samtang sa atubang naman sang Burgos Cemetery iyara ang mausoleo sang Lopez family. Ag samtang sa nakatungdan nga bahin sang patio sang Pamilya de Luzuriaga iyara sa tupad sa tabok ang mausoleum sang Pamilya Jaime kag Gamboa. Samtang lito naman kita sa isa pa ka personal nga lulubngan o kon mausoleo sang prominente nga pamilya Jaime kag Gamboa kayara lamang malapit sa lulubngan sa mga Ruiz kag Luzuriaga sa tabok sang dalan sa rota padulong sa isa ka universidad kag Bacolod City Health Office. Base sa maragtas sang sining nga mausoleum diri temporaryo nga ginlubong sang una sadtong nag-iwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon ang sugar baroness kag asawa sang alkalde sa sa syudad Santa Lisay nga si Kapitan Efigenio Treyes Lizares. Si Enrica Alunan Lizares ukon mas kilala sa iyo nga si Kapitana Dikang ukon si Tana Dikang. Apang ang ini nga mausoleum iagid sa pamilya ni Antonio Ledesma Jaime, isa ka abogado, assemblyman, kag amo naman ang pinakauna nga gin-iliher vice gobernador sang probinsya sa Negros Occidental kag subong man nangin gobernador. Si Antonio Ledesma Jaime gingkabig man bilang revolutionary hero. Baroque ang architecture style sa sining nga mausoleo. Makit-an nga sa pagsulod sa amo nga mausoleum iyara ang casket ni Jaime nga nahuman sa glass. Isa pagit kamaragtason nga mausoleo amo ang iya ka Pamilya Lopez nga yara manahamtang sa tabok sang mausoleum sang Pamilya Ruiz de Luzuriaga kag sang Burgos Public Cemetery sa southeast corner sang Burgos Lopez Haina intersection. Sang una, dili ginlubong ang mga prominente nga pamilya sa mga Lopezes sa pagpamuno sang patriarka nga si Manuel Lopez nga tumandok sang syudad sang Silay kag amo ang nagpungko bilang ikalima nga gobernador sa Negros Occidental humanin sa tong Mayo 9, 1906 tubtob Setyembre 25, 1907 sa tong Insular Government of the Philippine Islands era. Ang
Ang mausoleo sang pamilya Lopez may Art Deco nga style with its lines and rectangular designs. Sa karon, suno sa caretaker sa mausoleo, wala na diri ang mga remains sang pamilya Lopez kag ila naging silo sa isa ka memorial diri man sa syudad sang Bacolod. Now, the Lopez Mausoleum still has a charming glass window. Apisan kang iban nagkalabuka na bangod sang kadugayon. Isa pagid ka antigo nga lulubngan nga makit-an diri sa syudad sa Bacolod, amo ang Yulo Mausoleum. Ang ini nga mausoleo yara na hamtang sa sulod sa Bacolod City Roman Catholic Cemetery sa number 42 Burgos Avenue sa unhan lamang sang Burgos Public Cemetery. Yulo Mausoleum is one of the oldest mausoleum with its Art Deco architecture with an iron cross on top. Sa sidning nga lulubngan, diri ginlubong ang pila ka mga miyembro sang pamilya kaangay nanday peding kag miding Yulo. Isa sa mga famous nga miyembro sang Yulo family diri sa Negros Occidental amo si Dr. Mariano Yulo nga amo nagpungko bilang ika-anom nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Tumandok siya sang syudad sang Bago kag sang Banwa sang Hinigaran. Nagserbi siya bilang amay-amay sang probinsya humalin sa tong Marso 8, 1908 tubtob Oktobre 15, 1912. Si Governor Yulo nangin miyembro man sang Malolos Congress ukon Revolutionary Congress sang aton pungsod. Ang Yulo's Park nga yara sa Barangay 14 diri sa syudad sa Bacolod nga magkabig isa sa mga historical landmarks sang syudad ang gintukod ni Don Mariano Yulo. Samtang yara pagid ang isa ka dumaan nga lulubngan diri sa syudad sang Bacolod, ang pribado nga sementeryo sang pamilya de la Rama kay yara nahamtang sa Dalan Luzuriaga kag Santa Ana, Bacolod City. Ang mag-asawa nga Sanday Don Baldomero de la Rama kag Doña Maria Maning de la Rama ang nagapuyo sadto sa ila mansyon ukon sa ila balay dako sa Dalan Luzuriaga apang naguba ini sa nag-ibwal ang Japanese occupation. Sanday Don Baldomero kag Doña Maming ang nagtaliwan antes pa man nag-ibwal ay kaduang inaway pangkalibutanon. Ang ini nga private cemetery sang pamilya de la Rama ang yara ni ini karon sa listahan sa isa sa mga heritage cemeteries sa aton pungsod, Pilipinas. Madamo pagid nga mga mausoleum o kunlubngan ang makit-an diri sa syudad sa Bacolod kag kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Bacolod and Negros Occidental have so much to tell about its cemeteries, and through cemetery tours, Negrenses and other visitors should be able to recognize the contribution of the person buried to the history of the province. Ang mga istorya sa mga tawo nga nalubong diri kalakip na aningin kultura sadto kag tradisyon sang aton lugar kag sa mga pumuluyo ang mga Bacoleños kag Negrense. Para sa aton special feature sa karon nga adlaw, All Saints Day kag sa buwas All Souls Day. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Kumusta natin ang mga sitwasyon sa mga sementeryo diri sa mga syudad sa Bacolod kag sa iba na pang parte sa probinsya sa Negros Occidental diri sa aton sa ning pag-cover Banwa sa Tigkalalag tuig 2022 sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi rigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales ko ng spot ang mas minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalik ka na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Nagasugod na sa pagdagsa amang kotoran nato sa mga nakalain-lain nga mga sementeryo diri sa mga syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental. Both sa public kag private cemeteries. Kay mayo niya, no? Samtang aga pa kay base karon na sa apon na bala hibi naman ang kahawaan. Pailayo lang kaya siling sa magahina into tropical depression ining si Bagyo Queenie and matunawa na lang siya into a low pressure area pero sa webes paina. So sa magagwa magdala lang gyapon na sang payong kay duha ba ng katon nga batuan sila mo. So ulan kag subang man init kay nahidlaw ba na kita sang tagi-ti sang init subong
Pagkatapos sa nga pilaman na kamangay nadlaw nga kita nag-eksperyensya sa mga pagulan-ulan na diri sa mga Bacolod, mga nag-evacuate sa nga naglabay ang ining bagyo Paeng. Nga ginaguba niya ginagaton sa ning long weekend pero sige lang nga maganaya kay kitag nalabayan sang average 20 ka mga bagyo kada tuig banwa hindi man na pwede yung putson tani nga to na pungsod para ni kita malabayan sang kalamidad kaangaya sang bagyo. Wala ni ang abiso sa gyapon sa nga to ng mga otoridad mag-aligmata sa posible nga paggaluntad sa mga pagbaha banwa kadungan sining malain ang galakata sang panahon kay pagkatapos ang ari na naman si Q nga subong ato sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Isa-isaw nato na pila ka mga sementeryo diri sa maya syudad sang Bacolod naka-deploy na ang aton nga mga bombo field reporters. Una kita dira sa maya barangay Granada kaya karamo naman sa mga nagadugo ka subong nga aga makasindi sang kadila sa ilang mga himata at sa matay makahala sang bulak. Although kamahal gid subong sang presyo sang bulak. Pero kondo kulo kabos gid sa budget, intindihan man sa aton nga mga himata, kaya di kita makadala sa nga bulak, importante makasindi kita sang kandila, ka makapangamuyo, ang iba na dati aga pagiman parang hindi pa muna yabala ka ngabiti barang init. Direkta sa Maya Granada Public Cemetery, Bombo Carla Defensor, kamusta dira? Yes, Bombo Arlene. Live kita diri subong sa Granada Public Cemetery, Bombo Arlene, no? Pag subong ti madamo na kita diri nga makitaan sini nga makauturan nga nagasugod na sindi bisita sa ila sini nga mga himata nga mismo diri nakalubong sa Granada Public Cemetery, Bombo Arlene. Kag subong nga aga, upod ko diri si Sir Junjun, Bombo Arlene, caretaker sa Barangay Granada Public Cemetery, Bombo Arlene. So sir, mayong aga, live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Kagupod natin subong si Bombo Arlene na Bayonita. So sir, kamusta diri ang sini nga makuturan nga nagabisita? Aga sa tanan ng subong ang damong tao at ang maghapon, gabi. Ang tao subong kay duwagan ka tulad nga wala ka kakilala kanton matawo. Subong daw damo gid nga kanto di. So mga ano oras diri nagdagsagid ang pumuluyo, sir? Kaya na alas 6 ara na. After nagkaroon na sa mga alas 7 ng gabi, alas 8. Expect nyo na na? Oo, muna. Oo, asang nga doon sila nga kapulisan sa diri sila gid-deploy? Isang last week na sila. Hasta sila sa pizza 4 bro. So ano sir, mas okay nga meron kita sa kapulisan nga kabantay gid diri? Mayo gid may pulis siya kay ang tananda mga deadly weapon nga pa nila. Ang tananda mga sugal kag barada ginabantayan namon di. Kung may pulis da, wala na naman sila dala mga bagay. Okay. Sa subong meron na sila nga nakumpistado? Miyara do isa kita ko daw. Laba nga sa padinguro. Oo. Yung kuha nila. O yatag na ko magbalik ang nadala na pulis ha. Okay. Sir, sa antis nagasugod, no? O kung antis nagpadulog diri ato sini nga mga kaupuran, meron sa mga problema nga na-encounter nyo diri sa patio, sir? Mga problema, mga minor na basa-basura nga salo-salo sa piyak, nangimpyo sa piyak, pansin, butang sa piyak. Ako mo lang na. Paano nyo na na-control, sir? Pamanglayon naman, pagwa ang basura na kaan ko tawag, ipa-ubra dayon. Okay. So kung mayara sa nga luyo nga nagapadulong sa ila sini nga himata, pag mayara sa basura bisa ila sini nga pansyon nga hindi man ila, kamo na lang mismo kahimos? Oo, basta makabalo kami yara na ginagawa naman natin. So diretso sila dayon sa inyo? Oo. So mas payo nga ari kay kamo diri galing nga nagabantay? Kay di ko tambay kay karandi nga may problema sa akong gikanto mo. Oo. Kaya di ba kapos ko niya taon ba? Kaya mo di mo. So mas payo yung may ari kay diri mismo para at least nga mapamatian doon ang ila sini nga concern. Oo, kaya ako maglibot-libot daw ako. Okay, mas la di kaduan na ibang gayud ako hindi lagi na pangita kay balaan na akong pag-critiker di. So
mga sir, mga lapida, kamusta? Damo kayo nagapahimo dari sa inyo? Dumakita dari naton sa pilit nga may nagapaubra lapida. Ang subong yung mga edad yung na tapos naman, doon tayo lang nila matapos, na panakod na matamat. Kaya antes ito lalag, gusto lang may lapida na mo. So ano na sir, antes gid ako na nagliga to, igaamo manih nga antes ni kalalag, madamo sa mga paubra lapida. Kasi ang ligad, yaw, doon ay mayo, kaya hindi pa sa kanto, di kami pulis bantay, bawal doon ligad. Oo. Doon ay dito mayo, may kaka-paubra di. Antes 1 kag 2, November 2 and November 1, may nagakalto kag nagapaubra. Nga raman po, wansa, kaya isang ligad si Mana, ito na inulan, huwag di may ligad to, kaya di ulan. Ang subong yung tilulingog sila paubra pa giti. Oo. So mas mayo man no, kay ti makopdalan mo man diri ang naka-gaubra diri sa mga lapida. Amoy tao di nga gaubra. Amoy na yung sang una mo yung ubraya mo, pang grade. Okay. So imo man gali upod diri kaga ano man diri upod man diri nga nagapanindlo ang naga-maintenance diri sa public cemetery. Bali apat sa bilog ya ang Side lado ano mo assistant. Assistant patawag mo ra tayo bla. Okay. So Bombarlin, amo na. Bombarlin. Ano ni kalapad ang Granada Public Cemetery? Sir, ano ni kalapad ang Granada Public Cemetery? Sumigil nga dalasang bago, mga 2 hektar. 2 hectare? 2 hektar. Lapad naman gali. Okay, Bombarlin, mayari diri bago no nga cemetery nga gintukod, pero lapit lang diri isa lang man Japon no. Makatawag man Japon nga Granada Public Cemetery. So ari sa pihak so mga madagan 2 hectares ang kalaparon sang public cemetery diri Bombarlin. Balikan tupad man lang sila yan no sang nauna to nga patio. Yes, ari kita sa una nga patio dahil pihak amo to ang gintukod nga bag-o Bombarlin. Ay ano da diri sir, populated na da diri hindi man. Hindi man, wala din lagi sa mega star sa amon niya kung mega ang nalubong na diri ano ni nga damo na sa daan niyo, damo lagi mga sobra 10,000 plus siguro. Okay, sa bag-o. Sa bago mga 1.5 lang, mga 1,000. Ay bag-o pala. Sa ano gintukod sir? Kano ginopen? 2018. Okay. 18. Ini, ang daan, mga pila na katulong? Century na mga lambat ko 100 years siguro ng daan de. Oo. Kamo yung bang anong kahoy na oh. Oo. Sunog may mo. Yung mga kahoy sir? Kasya. Kasya. Yung mga 100 years na. 100 years? Oo. Okay. So, ano sir, may ari diri nga nakalubong 19 forgotten na no nga year? Amo to kanina nakita mo sa. Oo, sang sigurapon para amo na naka-record sa ang pinaka unang lubong. Oldest tamo. Bali bato pa niya way na siminto pero bato. Ikikabla. Oo. Sa diin sa kapansa. Wala ito balaan niya kung sino na lubong da. Okay. So Bombarlin, ang oldest tomb, no? Ang hambali lang ang oldest tomb diri sa syudad sa Bacolod. Makita diri sa Barangay Granada Public Cemetery. Lapit na sa inyo. Yes, sa Bombarlin, ari lang diri sa atubang pwede ta kagtuan sir. Sige abe. Malantaw be kami mamukar. Yes, sa Bombarlin. So aton nga padulungan no ang oldest no tomb in Bacolod City, Bombarlin. So ari siya. Ari no, ano na sa sir? Palaba or amo lang gina siya? Ha? Amo sa pamo sa sututo. Pasulod? Oo. Ti ano niyang iliyo? Sa babaw na ila bago na siya. Babakar. Okay, Bombarlin. Liw ka na gani describe ka bala kay kadamo man yan sa mga nagatutok lang sa bongga sa radyo. Ang itsura sinang lulob nga na dara bato lang ni siya. Ano Yes, oo. Bato lang gid like Bombarlin i-adjust nato na ato sini nga camera. Bali dumisan makuda nga isa ka photo man Bombarlin sa nga oldest tomb no in Bacolod City. So ari Bombarlin, makita naton. So amo ni na palibutan ini siya sa nga bato. So palaba ini siya. Di na daman emo ning naka sky blue.
Ay, hindi. Aring may color green na Bombo Arlene. Wala na siya binatinluan, gid, no? May mga hilamon na siya. May mga lumot-lumot na. Kahit wala na di may nagakagto, sir. Why na di kay why na balaan sinuling pamilya din yang ni mo kay chimpo hapon madaan. Pero ano na siya man, kay di ba may nagatupad man niya nga sky blue ang pinta? Oo, bali ang ining sky blue nga pinta nga ni Bombo Arlene. Bali ano na tungtong na ini siya Bag-o na siya. Bag-o na ni siya. Oo. Okay. Baling ari lang siya ang sa dalom, amo ini ang the oldest tomb, no. O ko nang pinakadaan nga pansyon diri sa syudad sa Bacolod. Baligin tungtungan lang ini siya sa mga bag-o nga pansyon Bombo Arlene. So gamay na lang gamay na lang na Kinuama sa hindi sa namin ang tabon. Nga, sir. Iya niya tsura mo. Original ba? Oo. Original niya. Amo ginang urig? Amo ginang urig. Oo, mga urig. Bato-bato. Bato-bato. Ano kung tinuan siya, anong itsura niya, gid, sir? Pati ko sa yung puro bato Pepe ka ba? Oo. Bato lang Yung bato lang din tapik. Oo, bato lang, gid. Oo, bato lang din. So amo na lang nakagamay. Bombo Arlene? Amo na lang nakagamay ang bilin subong. Amo na lang gid ni kagamay ang makita diri. Amo na oo. Pero palaba pa na siya. Raba ka? Tama to. Dinastasi. Da gusto bro. Ang Edman isang nagtutang-tungtong? Oo. Okay. So, Bombo Arlene, halin diri, pakagto diri. Okay, ari siya, Oo. Na, pakagto diri ang iya nga and Bombo Arlene. Pero galing kay tungod nga may mga bago, so naamo na sila ang nagtungtong Bombo Arlene. So bali ang kalabaon niya do kwan man mo no. Baysa man ka pansyon. Okay. So bali may ara gid siya sang pansyon man gid sa dalong. Oo. Dason may mga pahimok man niya sa barko. Bombo Arlene. Okay. Oo. Bobo Arod. Liyo ko gani amo ni kong gahambal ko bala. Amo na siya ang may ara gidya dira Momo Carl, pero may nagpatindog man sila mga bag-o. Oo. Yes, may ara Bombo Arlene pero kay tungod nga may naglubo nga bag-o. So gintungtungan lang ini siya pero wala siya yaging guba. Ara lang gid saya sa dalom. So why nagiday man nagabisita dira? So no kay Sir Junjun no wala nagida Bombo Arlene nagabisita diri no sa ining pansyon no kun amo ning iya sining nga front ay gindali ta lang kagay na picture Bombo Arlene. So amo ning iya sining nga front. Bali amo nang ang atubang lang nga dira. Atubang lang ni sang sining pansyon. Oo. Why na abe mo no? Why man ginaya abe lapida? Oo, wala lapida na may ara nga naka-engrave pero hindi ko na mabasahan. Oo. Daw mga bricks ni siya gali Bomo Carl. Oo, daw bricks bato dayon. Oo. Irang mga sinanguna gito ba lang mga grave bala. Oo. So, ano bati-bati ni Sir Junjun taga Granada man yun ang ginubong nga. So Bombo Arlene sunod sa iya kagay na wala gid sa iya sang idea kay tungod nga tiyempo hapon pa ini siya nakalubong no. So Bombo Arlene may ari ko diri nakita gamay lang do angay siya sang maskara. Okay. Oo, diri lang gid siya. Arag sa atubang dumahit sura siya Bombo Arlene. Blurred siya. I-ano naton Bombo Arlene, i-separate naton. I-picture naton siya separate para klaro siya Bombo Arlene no. Amo lang ginadali makita ko nga maano naton. May tsura sang babae, ano man? Babae laki ni. Ambot ang Bombo Arlene, hindi ko maano, do angay siya sang maskara, no? Ano na, pakita ko Bombo Arlene. Bobo Carl. Ha, Bombo Arlene? Malaba man na siya nga tomb. Oo, malaba siya. Galing kiti ang makita lang naton is ang diri lang gid sa atubang. Amo lang gid na ang aton sini nga makita. I think may may nakasampaw na nga pansyon sa iya Bombo Arlene. Ang Granada be amo ning oldest public cemetery naton mo. Yes. Amo ning oldest public cemetery diri sa Bacolod. Amo yes. Nakayara man na dira ang pinakatigulang lulubngan diri sa aton sa syudad. Yes, Bombo Arlene no. Ari diri ang pinaka tigulang na gid nga lulubngan. Pero Bombo Arlene hindi naton
tumod kung ano ni nga year Bombo Arlene, no? Kay wala na mo, no? Oo. Sorry si Sir Junjun. Nailanggit malakat siya. Wala pa kita katapos. Sir? Sige, abe. Wala pa kita katapos. Oo, sa madali lang. Kaya may order ni siya, Bombo Arlene, nga bayi-bayi. May bit-bit ini siya yung bayi-bayi kagaina. Sige, May order siya. Ano bati-bati, abe ni Sir, taga Granada, manang ginlubong nga dira. Bombo Arlene naman ito. Kaya naglakat pa siya. Kadamo nagalitawo, no? Amugid gani, Bombo Arlene nga. Damo na kita, may makita nga. Yes, Bombo Arlene. Dami man yung Granada, ya kay mera sila balasang ano ni tawag do, may shed balaya para sa alagyan sa tunga, no? Oo. Yes, Bombo Arlene, no? Manami kay may ano ni dire, may alagyan. Kaga pwede ka lang gid makapasilong Bombo Arlene, no? Hindi mainit. Oo. May atot na gid siya Bombo Arlene. Bombo Arlene. Ako nagaulan na bala, at least wag ko maalangan na sila. Pwede gid sila dira makapasilong. Ari, Sir Junjun, sir, may idea ka kung taga-tiin na daw nakalubog? Ang sa pinakadaan ng Rubong, wala may idea kung nagadiin na sa. Iti, antes ang bus daw din yung teacher, wala man sa kabalong, kay pabot na siniya, daan. Pancho na nasa. Sa mga kalululuhan mo ba nabalaan, sir? Oo, matululuhan. Hindi kay pag pinakauna nga lupat ko na pancho na muna di mo. Oo, so kaya pinakauna na muna na pinakauna pancho. Sang una ko din sa Burgos, ang Granada do. Una pa din sa Burgos. Amo ni pinakauna-una gid nga public cemetery. Oo, amo ni una. Sino naghimo sining daw maskara? Sino na sir ang naghimo sang daw maskara? Subong lang na ordera na nakadaan. Ang maskara? Oo, dumiyara siya sa nga daw maskara. Ari siya Do makita naton nga do mahitsura siya. Di ba ginuukit bala nga gamay? Ay, ako nasa ng iyag form na. Yung Ano po na siya kadaan? Oo, na makita mo sa picture kung sa lantaw mo duway lang. Oo. Kung sa picture mo sa makita mo sa. Oo, kita mo. Kung tawo mo sa duway, no? Do ba tagamay? Oo. Oo. Pero malaba man na siya mo, no? Ang pansyon nga na, malaba man na ya. Gamay na lang niya galing nabilin sa gwa. Oh, yes, Bombo Arlene malaba ini siya. Gamay na lagi galing ang makita naton kay tigin sampawan na sang iban padiri nga nag lubong Bombo Arlene. Okay. Mera pa kita aside from that, mera pa iban. Ang iba niya mga 1936. 36? Bro, 1940. 1940? Oh, Di na yun? Kagkuan ta? Oo, pwede man. Sige. Kagkuan ta, Bombo Arlene. Mayara sa 1936. Ilang taon na to, no? Ang pinakadaan nga pansyon o kung ang nakalubong diri 1936 sa Bombo Arlene. So lapitan diri kagkuan ta. Hay tigis alang man kita diri makatour gid ang Bombo Arlene, no? Sa mga pansyon diri sa public cemetery sa Barangay Granada. Okay. Mga family kyatson Bombo Arlene 1926, 1935, 1949, 1963, 1985. Ang latest nila is 2020 Bombo Arlene. So family kyatson diri sa may Barangay Public Cemetery o Barangay Granada Public Cemetery. Ang pinakadaan diri Bombo Arlene is 1926 nga nalubong diri Bombo Arlene. Okay, so amo ni siya kay pila ganito, sobra na 10,000, no? Mga nalubong dira. Oh, yes, Bombo Arlene, sobra na 10,000, no, ang nakalubong diri. Pero Bombo Arlene, makita nato niya sa pansyon nga ang pansyon niya is daan man nga design, no, galing kay tiging butangan lang niya sa tiles, no, para at least nga manami mandala, no, mas mayo man na mabutangan siya tiles Bombo Arlene kay tiga bag-o ang iya siniya nga hitsura kag manami siya yalang tawon. So makita diri naton nga mayara siya sang angel sa babaw. Amo gini usually, no, ang mga daan nga mga nicho mayara gina isang anghel sa babaw sang ila sini nga pansyon Bombo Arlene. Ika mga cruise bala bubo Carl. Yes, so ni gani may angel nga may bitbit siya sang cross Bombo Arlene, no. Kagagiya siniya nga ang design sang pansyon hindi ya parehas nga pas rectangle lang gid, no. Gid sang nagaulbo o kon do pentagon ni gani ya sini nga design pero straight lang gid sa idalong Bombo Arlene. Oo.
So, bayan katagal ano pa si Sir Junjun? Yes, Ma'am Borlin, ari pa siya. Meron kita information na bala. Nga hindi pwede nagalima kalubong subong dira sa Granada Cemetery ang hindi ibang taga Granada. Amo ni aton sige pa confirm kay Sir Junjun kung amo magina Ma'am Borlin no. Kung diri sa daan o kung sa bag-o ang hindi pwede malubngan sang iban pa nga mga barangay. So sir, ato na gid na nga Barangay Granada lang diri ang pwede makalubong diri sa cemetery. Sa bag-o lang gid nga patyo ang gidunit sang tingya dota nga mga Delosaryo. Kay may mimo na sa mo. Matag sa dota o makalubong ya ang Barangay Granada lang gid. Okay, pero ang diri nga natindugan Ang sa daan di nga cemetery ko na ya kabilugan. Okay. San ano nga barangay pwede. Pwede lang ya. So ano Pero mo ang gusto bag-o, hindi. palubong dara? Ma'am Borlin? Ano mo gusto mga din nga mga kabaranggayan eh? Oo, ang galubong di sir, anong mga kabaranggayan? Alam ba nga lubong sa daan mga mga norte, norte mga barangay. Alin sa Mandalagan, Bata, sa norte nga barangay. Yung sa south nga barangay, ang dumaan naman ito bango. Okay. Sir, naapektuhan man kamo sa pagsarado sa Burgos Public Cemetery? Nabituhan kita kay ang tanan ding lubong sa taga Bacolod dire sa akon mo nung wala mga kwarta be, kaya hindi kasarang sa private. Dire tanan dire. So Ma'am Borlin, isa man ini sila sa So bali mga... subong, pwede pa ya kalubong dira sa old nga sementeryo ang halin sa Gwa sang Granada. Yes, Ma'am Borlin, diri sa Okay. old no. Pero sa bag-o, taga Granada lang gid dapat. Yes, taga Granada lang gid kay amo na ang suggest sa nga naghatag sang duta, Ma'am Borlin. Ano sir? Atong ang daan guro nga ang pinakadaan to guro basi 18 pa to ya. 19 mo 1926. O na ko kayo mo. Uli 18 siguro. Okay. Ma'am Borlin. Sige. At least meron kita sang dugang nga mga ideya nga nakuha subong Yes. adlaw abong mo Carl. Yes. Kasi plantan sa mga kotoran nato ng pinakatigulang nga lulubngan diri sa Bacolod kag sa mga may iniglubong ay di pwede makalubong sa bag-o nga sementeryo sa Granada ang taga-iban nga barangay. Pero ang Yes, sa Ma'am Marlene. daan pwede pa ya. Pero may space pa ni subong sa daan. Oo, may space pa ni subong nga dali sa daan, sir. Wala lang sa sampaw na lang. Hindi na sa may bago sa dalom nga space way na. Pila ka sampaw dali, sir? Pinakataas pito. Pito ka sampaw. Ay, okay. Ma'am Borlin. Okay, so at least clear dera. Anyway, mayroon pa man isang andumanan na public cemetery. Bobo Yes. Carl, thank you kay Sir Junjun. Yes, Sir Junjun, thank you so much. Salamat gid sa pag-tour diri sa amon kabaghatag sa nga dugang nga mga detalye diri sa may Granada Public Cemetery. Thank you gid, sir. So, Ma'am Borlin. Oo. Sige. Bobo Carl, salamat gid. Yes, Ma'am Borlin, nagikan diri sa Granada Public Cemetery. Ini si Bumbo Carlimay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of World number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bobo Carl Maya Defensor, direkta dira sa may Granada Public Cemetery. Ang Granada Public Cemetery or Victoria Park Cemetery sa may Barangay Granada, baning oldest public cemetery diri sa may syudad sa Bacolod, mo nang dira manahamtang ang oldest tomb in the city kay dira ang unang ginalubong mo. So pwede pa ya subong maka lubong ang mga hindi taga Granada. Standby ba mo, Cherry Grace Santillan? Ang hindi taga Barangay Granada, pwede pa yung makalubong sa daan nga Granada Public Cemetery. Pero ang hingyo sang nagdonar sa nga duta para sa Gintambi bala nga bag-o nga sementeryo dira sa may Granada is exclusive lang gid para sa mga residente sa nga Barangay Granada, kaya dasig man siya mapuno mo no. Anyway, obligasyon na sa ngaton nga syudad nga magpangita sang sementeryo. So kung amo na yang kondisyon sa nga donor sa nga duta, ang hingyo nila mo nang respetohon na kay libre man din na siya gani mo. Anyway, kung gustuhon gid sa ngaton sa nga syudad, mayara pa sa madamo nga mga bakante nga mga lote diri sa pila ka mga kabarangayan in the city, pwede man ma-utilize ang aton nga gobyerno, pwede makabaka, lokal makanegosyar dira para sa donasyon, kag makaabotang kita
makatukod sang bag-ong sementeryo kay puno nag-bandera sa Maya Burgos Public Cemetery. So obligasyon sa katon ng mga local officials ang pagpangita sang patio. Sige, gwa kita danaya sa Maya Syunad sang Bacolod kay dagsa naman sa mga tao dira sa may sementeryo sa public cemetery sang Syunad sang Sagay sa may barangay Fabrika. Because sa nasalingatan natin, kadamo man niya sang gusto nila temprano, pamana sila mo. Anyway, bentahan man niya kung na temprano kapag magpa-sementeryo, parang pagkatapos sa sinati, kung makaluto kapag na bitsyo-bitsyo, no? Di ka ni ibos. Ang iba niya kapo, nag-imo na sila ibos. Ang suman, doon namin ganyan subong, pero namin pag ganyan suman niya maagahan, di ba? Ipares mo bala sa kape. Sus, busog ka na, no? Galing ka doon nagaluya lawas so kung sobrahan ka tapilit, no? Notice yun na. Do galuya ang aton nga lawas kung sobrahan man kita kaon isang pilit. So, hagan-hagan nang gen. Sige, direkta dara sa Maya Syunad sang Sagay. Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Che, kumusta dara? Yes, Bobo Arlene, live kita diri sa Tinago Public Cemetery nga nahamtang sa Barangay Taraiso, Syudad sang Sagay, Negros Occidental. So, mayara kita diri makitaan nga mga traffic enforcers kag officer man sa Bureau of Fire Protection. So, mayara di sila nakatambay bala Bombo Arlene nga fire truck para man kung ano ang mga posible nga matabo yara sila dayon para action na ina Bombo Arlene. So, subong maari man diri gali Bombo Arlene ang mga kapulisan sang Sagay City Police Station kag mayara man sa mga DPWH nga nakatambay man Bombo Arlene para magbulig pa sa mga trapiko o kalakasan trapiko diri Bombo Arlene. So sa karon dutay pa sige hapon ang gabisita diri kay syempre gatagi diri ang init Bombo Arlene. So nabatian naton sa mga kabataan diri kay ina nga gabulig man panlimpyo sa mga tagsa-tagsa ka pansyon nga mas damo kuno ya kahap nagbisita diri sa ilang mga himata compare subong nga adlaw Bombo Arlene. So kung magwadaan sa syudad sa Bacolod, kasami na ako nakalabanan dito sa mga gangpanindi is November 2. Ginaya sila Bombo Arlene, especially sa guwabra sa syudad sa Bacolod, sa palibot sa Negros Occidental. So November 2, gina sila ya All Souls Day, gina sila ya gangpanindi Bombo Arlene. So yung tawagin ni gali Bombo Arlene nga Tinago Public Cemetery kay pagpaduluhog mo diri sa o kung makadto ka sa cemetery bala may dululuhogon ka pa tapos napalibutan siya sa mga katubuhan Bombo Arlene tapos ang Christos Bombo Arlene amo nang ano gintago siya. Yes, Bombo Arlene kay natago gid siya sa mga katubuhan tapos ang plastadan sa mga pansyon is ng Pasaka Bombo Arlene kay do nakabukid saya bala Bombo Arlene nga pwesto bali ang surface sa mga tagsa ka mga pansyon is Pasaka. So Bombo Arlene amo na nga diri subong dutay palagi sa mga tao syempre kay ito ang init. So basi karon mga hapon Bombo Arlene amo pa na ang pagdagsa diri sa mga pumuluyo kag sa mga manugsindi kag magbisita sa ilang mga himata diri Bombo Arlene nga nalubong. Iba na, Bombo Che, naghingagaw na ya kahapon na kay ang forecast karan sang Pag-asa, may bago naman nga bagyo mo. So, yes, Bombo Arlene. Paglaban na nga dan, kay basi maulan naman subong bala. Pero at least mayo kay nag-say hello sa aton si Haring Adlaw, subong. Yes, sakto, gid Bombo Arlene, gatagi gid ang init. So, buwas daan Bombo Arlene, so basi karon bala hingagaw man diri panindi ang mga kumuluyo kay syempre buwas hindi na holiday Bombo Arlene balik na eskwela kag balik naman trabaho. May nagabaligya bandera Bulak sagwa. Yes, Bombo Arlene may ara sang gabaligya Bulak pero jutay tigano lang bala ginagmay lagi Bombo Arlene may ara man sang gabaligya nga anang DIY bala Bombo Arlene halin sa ilay ang mga tanom so gina-plaster nila ya kun gina-design man sang ila kag ibaligya. Okay. Kahit ang iba na, bisa simple-simple lang na. Iba dyan mo, daring karan sa Bacolod, kamahal di sang Bulak, mahal pagid kon baklon nila dari, kag dalon dira.
Yes, sakto gid Ma'am Berlin. So pagbakal diri sa ako na mga presyo diri bala sa mga bulak nga halin man sa ilang nga mga garden is sa 60 pesos Ma'am Berlin. So tapos magpanaog mo pa lang sa imo nga ginsakyan sa lubungon kana dahil sa mga gabaligya man sang kandila. Kay syempre damo diri man nagbaligya sang kandila Ma'am Berlin kaya pauna-una diri sila kung sino ang maunahan baklan. Oo. Boboche, ano ni gani? Paraiso, gali kita yan, no? Paraiso. Yes, Bombardier na Barangay Paraiso, gali sa syudad sang Bacol, ay sang Sagay. So, sino nagpangalan? Sino ang tinago? So, Bombardier na dugay naman diri nga cemetery. So, base ang mga pumuluyo naman lang sa una, Bombardier ang nagpapangalan sini nga tinago. Ay, syempre, tinago. Ako na, ambot silingon, natago. Gisa yung cemetery, Bombardier. So, sa palibot sina, mayra gidya sang katubuhan. Yes, Bombardier, katubuhan gidya ang palibot sini. Tapos, may nakitaan pag ito dali kagina, Bombardier, nga may mga peryahan. Pag diri mga ginagmay lang ba lang peryahan, Bombardier. So, kuha man siguro sa opportunity ang mga manugpamerya, Bombardier, para makanegosyo man sila. So, hindi giniya kitaon sa dalad, no? Mga pila ni ka metro salin sa highway, Boboche? So, mga kalakad kaguro, Bombardier, mga 15 mga 30 meters siguro, Bombardier. So, hindi mag-isya ba lang, layo, siya. Pwede man siya lakton-lakton, pero natago. Amo lagi na siguro, Bombardier, na gitawag lang siya tinago, kaya napalibutan siya sa katubuan. Pero kung mag-agi ka na bala sa ila, di nga sugar, ko ng ilang central, bala Bombardier, sa Kalamayan. So, mag-agi ka dira, makitaan mo naman kung gasakay ka sa Ceres, ang ining cemetery, Bombardier. So, sino naglubong dira? I mean, bisan diin ka lang nga barangay, sa Sagay, pwede ka lubong? Yes, Bombardier na pwede. Ginadiriya, Wisconsin, once nga, basta ma-aprobahan lang sa barangay, kag syempre sa mga palibot diri, pwede ginadiriya ka palubong sa mga himata nila. Oo. Pero mayara gidya sang mayor, no, nga patio ang Sagay? Yes, Bombardier, mayari diri sang mayor, te mayara man diri sa Old Sagay, kag mayara sa poblasyon, barangay poblasyon nga lubungan ng Bombardier kung sa diin malapit iniya sa mga sa center gid bala sa Sagay, Bombardier. Anong tupad gani sang Paraiso? Barangay, so balila, padining Barangay Paraiso, Bombardier. So, ang tupad diri guro sa Paraiso is ang poblasyon. Okay. Barangay Pabrika, Bombardier. Oo. So, mostly, tiya mo na nagpalubong nga dira sang ilang mga himata. Wala mo kung dako nga da nga syudad, mayo giman niya kung may pila ka mga patio bala sa mga barangay. Para mas lapit man sa mga pumuluyo maglubong sila. At the same time, ang iya gid balaya sang syudad, hindi dali mapuno. Yes, so sakto gid Bombardier kag mayara man diri daan nga mga panimalay kung tumuluyo Bombardier nga mayara sila nga ligwa sa tupad lang sa ila balay kay dire sila palubong man Bombardier. Oo. Sige, Bomboche, thank you gid. Yes, Bombardier, live diri sa syudad sa Sagay, ni si Bomboche Regay Santigan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bombo! Maraming salamat kay Bomboche Regay Santigan na direkta dara sa may Tinago Public Cemetery sa Barangay Paraiso, Sagay City. Ginaban sa gana lang na sa mga pumuluyo nga tinago kay tinago ginaban na siya mo. So siya kataon niya sa dalan na mayra kapayasang inang gamay nga banas-banas walang labayan parang makaabot ka dito because napalibutan na siya sang tubo. Napalibutan na sang katubuhan ng ining sementeryo. So amo giman ni abing ginahimo sa mga out of town na bala, it's either kagangay man diri sa ato sa Bacolod kay kabudlay man akon natinggaw bala magluwasan niya kon kagamay gaman niya sang Banwa syempre mas juta man ang population na dira okay lang niya nga isa lang ang mayor gid balay nga sementeryo sang Banwa pero sa mga kabanwahanan mga kasyudaran nga tagdamo mga barangay nila taga subang mandamo sa mga pumuloyo tagdamo man ang sementeryo. So, may mga patyo nga ginapamtang sa pila ka mga barangay. At least, ang mga barangay nga sa north, dira man na sila malubong. Ang sa south, dira man na sila malubong.
o kanang sa norte kag sa nasidlangan. Parang syempre mas malapit man kung may nuglubong kadara or hindi dayon bala mapuno, hindi mapuno gilayon ang patio sang banwa o kana sang syudad. Sige, check kapag nato ni banda sining mga sementeryo sinong ara Bombo Harold. Parang mayra man na kamo sang glimpse or ma-picture out man ninyo ang mga sitwasyon sa ato na sining mga kabanwahan na nagkagasudaran and sa mga naglain-lain ng mga patio dari sa ato na sa may syudad daw sang Bacolod. Iba na ya para sa mga pribado nga mga sementeryo, mga carnival para sa lagani mo daso sinadya sa Diabla, 11 na Nobyembre 1 sang hapon. So iban nga mga yara sa mga public private cemeteries ginadugangan sang Bacolod Traffic Authority Office mga enforcers sa dira kag subangman sang police station nga amon na ang mayra sang jurisdiction sa mo nga patio kun hapon na. Kay kadamog yaman yan sa mga nagapadulong, magluwas medyo bulubugnaw na, inang pakadto na yabalaya sa kasisidmon. So, nagabugnaw ang panahon, kay tiway na adlaw sang sa aga ka magkadto, kung magdugay-dugayan na kadara nagainit balang palibot. So, ang iban, gina-prefer nila nga magkadto hapon, kay pwede kapadara ya makatulotambay, ilabi na kunara kaya sa private yung sementeryo hasta na maggabi kating iban gani nagabutang pa sila mga kolokanopi. Daso nagakilinaon na dara, no? Ano mga handa ninyo dara? I-share man ninyo diri sa aton ng comment section, no? Kay yaman ng kalabanan na to, may bitso-bitso, may inday-inday, may palitaw, may ibos, may butong, may ano pagid. Lain-lain depende yung kung ano inyo yan ako sa nadahan, no? Ang bitso-bitso namin ako medyo mainit-init, lang nang agwantahan mo lang balang kainit niya. Ang suman naman niya pagkabuwas ng jutay na lang balabilin, daso no kayo linagaw ka mo, abo na yung sampat-sampat kaya sang suman. Say inday-inday, ano tawag diri? Inday-inday man na din sa inyo, Bombo. May inday-inday man na din, no? Inang may bukayo, bala. Naging palapad-lapad mo na siya balang pilit, daso butangan mo ko bukayo sa babaw. Sige, darakta dara sa bay Rolling Hills Cemetery. I-check nato na Bobo Fons Espino. Bobo Fons, kamusta dara? Sa Bobo Erlin, sa mayong aga sa ato sa Rimatag Paramati, sorry kita diri subong, no? Sa bahin sang sa Rolling Hills Memorial Park, no? Bobo Erlin, diri niya sa barangay dalatong si Paniya pa ni, no? Kay ang boundary sang sang si Paniya kag sang Granada ang isabla ka planta sang no? Sang tawag sa gani, no? Sang dari Bombo Erlin sa barangay Kipinga, dari sa Baysodan sa Bacolod. So isa ini sa mga tigasiling naton nga daw medyo pa na, no? Bombo Erlin, no? Nang dako man nga sementeryo dari sa may bahin sang no? Sa bahin sang tawag sa ini, no? Sa bahin sang syudad sa Bombo Erlin, no? So ang ginapan gani, no? Ginatapag ina nakapamangkot kita diri sa information. So more or less mga kuan sa Bobo Erlin, mga 12,000, no? Mga 12,000 na diya ang gilubong sa may sabi sa nga patio, no? Bobo Erlin, no? So kung mga 12,000 ang nalubong, so mga kay gin-check na ton diri mga 5 years. After 5 years, baga 12,000 na, no? So from 10,000, after 5 years, mga 2,000 ang nagdugang, Bobo Erlin. So mga, mga ara na subong sa 12,000, no? Ang aton tawag sa gani, no? Nga nalubong diri, no? So makita nato ang sitwasyon sa Bobo Erlin, grabe na diya mo, no? Kay sa ilang schedule sa Bobo Erlin, may mga film showing na di siya karon sa gabi, no? Ari na di ang stage makita na da, no? Nga ginahibuhatan nila, ginaprepara nila ang stage, no? Diri sa sulod ya mismo, no? Pag entrance mo,
dire lagi no dutay lagi na ang lakton mo pasulod makita mo na no ang ang ining venue sa ilang film showing karon no so pasulod mo sa entrance ara ang ilang kuandera ato matapos ang concert sa Sabwa no so ginbutangan gid di traffic enforcer po Berlin no kay parang makaderhe man sa traffic ko dito traffic man di pasaka ka man sa Granada no sa Granada Public Cemetery dito magina no sa Bubo Carlo nag-report ano so mga kapulisan naton present naman diri po Berlin no ang ato siri nga mga Secretary si Police Major Lieutenant Colonel Sir Gabana Lieutenant Colonel Sherlock Gabana oo ang aton nga PIO diri sa babansang sa siyudad sang Bacolod ano so Philippine Red Cross naton ari man diri Bombo Erlin no present man ang aton nga Philippine Red Cross ano so isa ni sa mga dako man sementeryo Bombo Erlin diri kag adjacent dito sa piyak ang Chinese Cemetery karon no so procedan man naton dito karon ang Chinese Cemetery no Bombo Erlin no so ti mo ni siya every year sa pag-check naton diri Bombo Erlin ti isa sa mga pinaka man ano pinaka tawhay blan ho ang cemetery ti makita naton kay ina initial ara sa ato sa malikod makita-an ta no ang ining mga tolda no so daw pista na di Bombo Erlin no ang ining nasabit yang patio no mando sa Japa ginadira karon sa magkasisid mo no Bumupons. Correct no Bombo Erlin sa gabi ini siya karon ang magadamo no so ang iban kapon paglabay ta diri may nagakadto man pero medyo laka pero subong daw nagdamo Bombo Erlin as of this time ang mga tawo no so and then karon sa gabi ti kaluyan ta kun maayo lang ato sa ringa tiyempo karon no nang kuan gid niya no nang damo pagid ang mga kadto diri Bombo Erlin no sa ibang mga public private cemeteries may mga carnival pa sila ganyan no may mga raffle may mga sinadya bala ilabi na karon na sa gabi dito na karon sa bata no check ko si Bombo Grace to Bombo Erlin kay may mga Ferris wheel pa grabe no do ginahimo bala ginasadya no ang kuan ano ginasadya ang aton siring tawag siring pagduaw sa aton siring mga minatay no diri sa may bahinsang sudat ya sa Bacolod so makita diri do kanamo kay mga prutas mga RTW ano niya man dira na sa guwasang patio hindi diri na sa sulod Bombo Erlin kung gusto mo magbakal mga RTW ti mari man di no prutas may mga inasalan man na di no nga area straight na sa pagsulod sa entrance with the direction mo gid ada may information diri tapos ito sa punta may ara pagid sang kuan ano sa mga kalan-an kung gusto mo magkaon ti iban niya ti syempre daw uso ni sa aton nga daw mabalon kabla Bombo Erlin no sa mga patio ti may mga balon sila may matulda pero ang iban niya ti kung gusto pagid ko daw kulangon sa budget may ara man sang kuano may ara man di sang kalan-an hindi ka di magutman no sulod ka dire Bombo Erlin kana preska pa no yellow gid no may mga ari man oo may baligya man mga popcorn mga prutas ni blang nga gina squeeze bla Bombo Erlin nga nimo nga juice no may ari man di kay ti bang boning simpo kinanglan mo gid ni ang kuan kinanglan mo gid ni ang tubig karon no fluids no sa atong siring lawas no Bombo Erlin no so ti makita ta daw kanami no may iban kita mga makaturan di nga nagasulod diri guyod sa ilang mga ido no Bombo Erlin so as in the park gini yang kuan ni ang Rolling Hills no nakaanda na Bombo Erlin ti hindi man siling kung may kwarta ka muna makapalubong ka diri no so may mga utod man kita diri nga mga propagado nga nakapalubong man sa ilang nga mga himata diri Bombo Erlin no but ang ano gani ang Rolling Hills Bombo Estefania ni no Estefania pa ni kay sa unhan pa to ang kwan mo ang planta sa beer daw mo nang ilang boundary Estefania kag ang Granada no so kay sakop pa ni sang police station number 4
ang ining nasabit iya nga kuan ano nga area, pero ti daw laptop man siguro mga pulis naton na kuan man siguro no nang tawag sini laptop la no nga assign po din man assign niya Bombo Arlen sa ilagay dali ara na si Sir Sherlock kabana check naton karon kag ang aton nga Philippine Red Cross no Bombo Arlen no so check ta. Sir, good morning. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod no si Bombo Arlen. Sir, kamusta ang aton paglibot? Lieutenant Colonel Sir Lacabana, Bombo Arlen, paglibot aton sa bilog ng syudad sa Bacolod. Mayong aga no subong sa paglibot ko kagaling kagahapon makita tang matawhay lang no even ang traffic hindi na same unlike before nga do kalaba-laba gid sang pila ka salakyan kag subong makita naton amo na ni oras ka jutay lang sang nagakinadto nagabinisita kay according sa mga nagakuan diri sa sementeryo prior pa lang niya damo na nagakadto diri nga magbisita. No kagahapon nakita taman nga mas madamo kagahapon ang nabisita compare subong kay na-anticipate na siguro sang aton nga mga kauturan nga kun daw dira gadagsa ang tawo ting iban 31 pa lang amo pa lang nagkinadto na natdaan kagang yung iban siguro basi buwas man makinadto kamo na nga kon makita naton subong do katawhay gid compare sa mga previous years. Like sining private cemetery Colonel mga until when gid sila mabukas diri sir? Kaga bukas gini sila asa galapot ni hindi wise sila paaga gid kundi pagka 6 or 7 ga close nan open man sila pero why na ni mayo tawo no kay makuha na naton diri pila na ka mga tinuig nga pagkalabot ya alas 6 alas 7 jutay na lang ginading tawo kamo na nga konsa-kon pa temprano pa na diya tawhay ding ini nga lugar kag amo man ang same sa PIAP sa hindi sa PAM 7 oo nga kon man tawhay man. Okay kay ang namin kablasar nga ti kun hasta ano oras sila nga open ang mga kapulisan hasta man diri. Magatinera din aton kapulisan mga 7 or 8. Okay. Ti ang traffic naton sir sagwa kanoy do may mga deployment mata sa mga enforcers naton sir no? May mga bitaw nga traffic enforcers nga naka-deploy kag may mga kapulisan man kita nga from the traffic enforcement unit kag sa mobile patrol unit man mismo nga naga-monitor man no nga naga-supervise man sa ato ng mga traffic enforcers nga ma-ensure ang smooth flow sang mga salakyan. Okay. So ini-reported nga mga na-confiscate naton sa gwa pa lang sir nga masulod diri may mga ara na. Wala kita sang may na ano no nga mga na-confiscate kiti halos ang tao subong na kabalo naman sa mga do's and don'ts kag dason diri budlay kita diri magambal nga mag-confiscated or mag-frisking kay tungod nga gasululod ang mga salakyan. No, tiyan mo na nga to na lang ginahimo ang aton kapulisan nagapadayon ng sang monitoring sa palibot kag may mga force multipliers man kita nga naga-monitor sa area kung once may makita nga mga bawal nga mga kagamitan i-inform lang ang kapulisan para ma-confiscate. Kag kahapon sir mo tong nagdamo man di kay because mo base sa forecast bla to nga sa bagyo bla sir nga masulod nga base masulod to no si Queenie nga te amo na iban nga naga temprano para iban subong be tapos hindi ga pull out naman dayon kay tungod amo na gani nga ginantisipar man ang malain nga tsimpo. So sa mga health protocols do ay man i-advise sa pulis naton sir like wearing sa face mask do optional naman sa wala na no kay tungod optional na lang may mando ng atong presidente nga optional na lang ang paggamit sang or pag-wear sang face mask especially sa open area. Sir, anong imo mensahe sa aton sa Ningaluyag pang kuturang magbisita hindi lang diri bat sa bilog ng mga patio bandere sa syudad sa Bacolod? Dapat lang nila no dumdumon nga ano gid lang katuyuan nga gabisita kita sa patio para magbisita sa ang aton nga mga kauturan or aton nga miyembro sa pamilya nga nagtaliwan aton mga kilala. Ang aton din kagto is para nga i-remember sila hindi para nga magpapiesta or sinadya no kundi para mag-mourn sa ila. Kaya mo na nga ginapangabay tagid nga iba naton nga mga kauturan nga respetuhon ang mga satupad nila. No kag mo na gina-remind naman sila nga ang mga bawal bla ilabi na yung makahulubog nga ilimnon, mga deadly weapons, no kag man dira nga mga mga patalom
nga ginadumilian naton. Gani amo na ginaano ta lang sila nga mag-comply para mangin matawhay malinong ang pagsaulog sang All Souls Day kag All Saints Day. Sige. Colonel, tambo agad salamat sir. Good morning. Damong salamat sa mga aga. Okay. So, Bomber Erlin, no? Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, nga aton sa ding Public Information Officer naton, no? PIO. Diri sa probinsya sa Bacolod. So galibot ni sila, no? Bomber Erlin, all over Bacolod City, no? So diri na timingan, diri sa may bahinsang Rolling Hills Memorial Park, no? Bombo Erlin, no? Di ba may misa ginadiraya kon hapon, no? Pumupons. Ang misa do bago lagi natapos, Bomber Erlin dito sa chapel nila, and then sa hapon film showing na, no? Bomber Erlin, film showing na ila karon sa hapon, no? Ang diribla sa may area sa entrance gate, no? So amo na di. So mga 6 o'clock, no? Bomber Erlin, no? So may diribla ko ang initial nga mga schedule diri Bomber Erlin, no? Sang sining nasabit yang kuan, no? Memorial Park, no? Bomber Erlin Ario. Kun kuan naton, kun makita-an ta ining schedule, no? Nila diri subong no? May Holy Mass, no? Okay. Kahapon yung Holy Mass alas 5 Bomber Erlin. Okay. No? And then subong November 1 at 8:30 AM kay ina pag-abot diri gapatapos ang misa, no? Holy Mass sa chapel, no? With Reverend Father Francisco Perez, no? And then may mga blessings ang graves, no? Bob Erlin. Alas 4 karon sa hapon, may another nga misa diri sa grounds naman niya, no? Park grounds, no? So the same dapon Reverend Father Francisco Perez, no? Ang bagamisa, and then to be followed ina sa film showing amo ning nambal naton, no? Film showing Bob Erlin. So last ang film showing sa mga kuani karon mga alas 7 ito manambal ni Lieutenant Colonel Gabana nga ma-close na, no? Pagka November 2 buwas 8:30 AM the same Japon, no? May misa na lang ni Bomber Erlin, and then tiyan mo na open na dahil sa publiko, no? Ang ining kadto, no? Pagbisita, no? Sa ila sa ding mga minatay diri sa may bansang Rolling Hills. So sa data Bomber Erlin. Sige, Mampon, sa thank you, Ged. Sige, no, dugangan ta ni karon ng mga impormasyon, no? Sa Chinese Cemetery, balikan ta diri sa tigala coverage sa Bombo Radio kag Star FM. So ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ponce Espino, direkta dira sa Maya Rolling Hills sa Memorial Park sa Barangay Estefania. Na mismo ang spokesperson sa Bacolod City Police Office ang mas madamo mga nagbisita kahapon sa mga sementeryo sang sa Subong. Maybe grab na nga daan sang tagsa ka mga nagkapadulong sa ilang mga himata ang maayo ba lang ang tiyempo kahapon, no? Kaya ang ginantisipar naton nga daan base mag-inulan na naman Subong. Kaya rin na naman si Bagyo Queenie. So, karamo na yan sa mga nagingalit sang kay gayonan nga nagsilak wala siya ring adlaw. So, medyo matawhay na Subong. Base kung Subong man lang nga aga. Base kung magdamo man yung mga tao, karon na sa hapon na sa magkasisidbo na, kaya syempre mas mabugnaw na ang tiyempo. So, amo ni ang paglili naton sa mga sitwasyon sa maya palibot sa syudad sa Bacolod. Ang pilagman niya ka mga pribado nga mga sementeryo, dabo ka na daya sa nga pwede mabakal mo, no? Iba niya ganin mga Ferris wheel pa. I-check at naman na karoon na din sa maya Barangay Bata. Sumag kita, no? Mumbo Harold. Ano? Sige. Kaya parang mahibaroan nato na. Because ang iba niya aga pa lang alas 6:30 na sa mga sementeryo mo. Para pag pauli kundi ano na yung daan
makaprepara na kung ano mga lulutuan bala nga pagasaluhan naman sang pamilya karon sa hapon. Kumusta naman dara sa may pinakadakon naton nga sementeryo, although nagsirado na ni para sa mga bago lubong, batay syempre pwede gid ang pagbisita kagwa kadamo sa mga dalubong dira sa may Bacolod North Public Cemetery o kung mas ginatawag naton bilang Burgos Cemetery dira sa may Burgos Street. Bombo Dennis Rebecca, kumusta dira? Yes, Bombo Arlene, dito sa may Burgos Public Cemetery. So, due time, no? Sa kinandan, kaya mo nang ginadagsak, ginakaduang gising halos kalabanan ni ato ng Burgos Public Cemetery. Galigati almost 2 years yung naging close abi, kaya panubgan, puti. Bisita gyapon diri aton motoran. Actually kung magsulod ka di cross may Burgos Public Cemetery no. Di sa may corner sa nga Burgos Lopisay na sirado na da na may barrier. May gabantay mo na to nga police no? Magsulod ka ikaw kung madala mo especially ginabawal labi nga mga gamit nila na dalawang disulod sementeryo. Then di sa may tabangan sa police station number 4 may barrier man din may bantay man kung di ka man magsulod sa cemetery. Pagsulod mo diri mismo dyan sa compound ng Burgos Public Cemetery, may anad tay, na? May mga police pagiging bantay kaya mga force multiplier. Oo. Mga isul-isol kada sa kwansing signal itong sulod, no? Amo na din, pagsulod pagiging sa gate ng Burgos Public Cemetery, sa naton may police pagidi nga nagbantay no nga check upon pagidi kung may madala kabi ning loob la sang cemeteryo ni mga so para makita na kung kita diri Berlin may mga pala may mga punah no nga ali daging pangbili no mismo diri sa may canopy diri no sa aton nga pulisan pagsulod magid sa main entrance sang Burgos Public Cemetery kini nga mga bagay ginabawal ini Bombo Arlene madala mo lang taog panilo ka pinta brass muda silhig daspan no mula na hindi pwede ka dala sing mga pointed object mga pala ni guna hindi pwede no so gidip lang sa gate ginabili na di kung ginapakuha sa atong pulis na magwa ka hindi diri nga pala no so again mamudanis din halin gani ang gisirado sa Burgos Lopisay na Burgos Lopisay na close ina no may barrier pero may pwede ka magyapo kasulod dire no may pulis may gabantay man diri sa Bangan Station number 4 may barrier ban close man na diring dalan may entrance man pwede ka man di kasulod kadto sa may Burgos Public Cemetery kay pagsulod mo to sa may Bangan Station number 4 may pulis man tagbantay mo may force multiplier man check upon ka man to pagsulod mo gid sa main compound sa Burgos Public Cemetery another ka pwede check upon ka pwede kung may mga base kung may mga tinago pabla nga way ito makitaan to sa duwa ka mga entry exit point naton makuha nila di sa pagsulod sa compound sa Burgos Public Cemetery kaya sa punta ni Bombo Arlene already aton nga may isap kita di cemetery ni Catholic ibiti ni Bombo Arlene di nilapit niya ang entrance sa may station number 4 so duwa na dekron ka cemetery aton lapos-lapuson so far Bombo Arlene siya aton kinandan subong inuras kitanda sa mga video naton nga hindi pa iya damkid ang kadto sa may Burgos Public Cemetery ang ginalauman nga problema si after lunch asa na gabi muna yung ginalauman nga pag dagsa diri sa mga utod naton sa may Burgos Public Cemetery at damo man din baligya o magtim akin sa dalan diri garaya man di man nagbaligya bulak baligya kada man pagkaon dito sa pulupunta na yun kung dito ka mag-agi sa entrance sa police station number 4 ang sa left side makita mo garaya man manubuligya sa relief Bombo Arlene damo mo di man relief na taon nga nagabaligya diri so far nga to di daw ba tulutaway pa diri hindi pa gitama ka gusto ko kadagsaang tao diri puti so far grupo sa Bureau of Fire and Protection may isa ka parta ka naka-standby
para man sila lakbay alalay, no? May 3 kita ka personnel sa verify na kitaan. Then may mga first responder man din, no? Yan ni ka Raptor, no? Emergency medical responder, no? Aridigid sa may main gate sa Burgos Public Cemetery, kag then sa piyak nila ari ang kanopiman sa aton kapulisan na may duwana ka mga policeman nga nagastan. Makotan ba sa mga responder? Tapon kamusta? Kami na respondihan sila. Sir, good morning. Live sa Bombo. So far, sir, kamu dali nga pag tutok ron sa may Burgos, may na-respondihan na kamusta pa kasing aga? Good morning. As of now, sir, nang wala ko may harap isa ka pasyente ng collapse, na-recover naman sa amo ba lang nasa pa lang makapag tigulang na? Hindi man sa tigulang, mahara siguro edad na 30 plus siguro. Nano sa sero? Na supply no, wala sa kapamahaw kag galain pamatyaga kag especially nagano da ng init wala pa sa bayan ko inom tubig amo pag ilang isa ka na way para nagano sa ang iya lawas. Nagbisita lang sa go brother. Nagbisita sa tapos nagkadto sa iyang pamilya. Nakibot ang iya tatay na golpe na sa natumba. Okay naman siya? Okay naman sa kay pagkatoto gina gatindog naman sa as per advice ang papa nag-seizure sa gina nag-lockjaw sa gina mo gin pa sang papaya pagkadto ko na naka-recover naman sa nag-checking vital sign lang kami. Lucky. Okay naman siya? Okay. Kung ba sige stroke to Wayman? Wayman gigin na physical assessment ko ikaw wala man. Although nagkaroon na kulang sa resistensya or tubig posible tubig gutom. Sa ganing grupo yung sa Raptor, no? AMR Raptor. AMR Raptor, no? Sa inyo ba siya sa niya? Yes. Mga pilaihan pangidaron niya sa to. Pila pangidaron to kuno siya kanay? Mga 30 plus. Ikaw ba kulod? So para sir sa mga sa Bombo kay nagatanaw responder ano mapanugyan di ko ito sila subong sa sementeryo sir dalagi tubig kag antes magalan sa ila panimalay magkaon gid kay budladan sang init importante gid ang tubig may balon gid sa tubig opo may duwa lang ako sir duwa pa man lang kami di subong pero ang iban naman nga member going naman di para ma-deploy ang iba natin sa area sa exit or sa entrance. So, ano oras po na plastar gina sir? Around 8:30. 8:30 mga tenda. Yes. Mga labig-labig mo Berlin. Bawon dani so sorry gikay na auto dabi. Pilang edad gani mga pila? Mga 30 years old. 30 isa lalaki. years old. 30 lalaki. So siya lang isa nagkadto dira. Sa isang sulod sir sa sementeryo kay itong nalipong. Gin-interview ko sa gina, nagbisita lang din sa tapos nagkadto sa pamilya ya. Dito nyo sa balay sa pamilya girespondihan. Dra lang sa may highway pero pasulod din sa tani kasi nagkapit sa may intersection sa Burgos. Okay. Taga mga Berlin so dito sa nalipungan sa balay sa iyang pamilya. So maging respondiran nila, motogro ko na. Kasi kulang lang to sa tubig kag bali tapos na siya bisita dera. Yes, halin na sa sulod isang Burgos Public Cemetery. Nagawa siya kadto sa pamilya. Di daw may pamilya man siya sa may pisay ng area. So dito siya nalipungan nang kay gutom guro kag way tubig nom tigiligo pag ginakainit mo to nga nalipungan puti daw okay naman sulod sa aton nga Raptor responder sino gani sir? Noel Arjas. Sino pod mo di so mo? Mario Kanay. Duwa sila di kumumo Erlin sa mo na din no ini may mga already mga medical assistance so ari man di aton nga mga first responder president grupo sa Raptor nga man di karon nagaman sa aton nga Burgos kag ang aton diri nga Catholic Cemetery kay duwan kay mga patyo so sirado ginbumbo Erlin na tubangan diri sa nga mag-corner gid Lopisay na Burgos kay diri sa may area sa nga police station na 4
close inadre why pwede kasulod sa lakyan, tao lang, no? Sulod dire pagkadto sa aton dire duwa ay ka mga cemetery. Makadto thank you sir. Kadto sa mga pulis nato makatutod kumusta man nila assessment initial para ma-check ta, no? Ang ila di nga pagmanan kay may mga responder man na dire nga may mga force multiplier man, no? Ngari man di karon bantay pagsulod sa main gate, no? Actually may mga ari di kita may mga guna ning palhita pala, no? May isa pa di ka ano ni doble binangon nga na may gunting, no? May screwdriver kag iban pa, no? Nga sinato na muna din ginahawiran sa aton pulis nga hindi pwede masulod dito iya sa aton na cemetery. Makatulad si Sir gamay lang gito si Patrolman Digoma. Sir, good morning live sa Bombo. Kamusta sa Bombo sir ang pagbantay nyo sa Burgos Public Cemetery? So far sir, okay naman sir kay estimated nga crowd din namon sa mga sa 600. Yung type lang, no? Oo. Galay ang kung gabi, mga hapon ginagawa sila magdamo, okay sir? Okay, magtapos panyaga posible ito magilipag-damo di sa Burgos. Oo sir, mo namon gina-expectar sir. So for the mo lang sir nga confiscate nyo sir, no? Mga pala niyo, mga guna. Oo, ay ginakuhaan lang sa naon ngalan para pagka-puli nila, kuhaan na din Pwede nila. na Oo, pwede na nila makuha. Kaya bawal, subong susulod Okay, no? So mayo man kay bubulay kay kon may dala ka ding bawal like ining pala, guna, palhita, no pagindi, ibigunting, no? Screwdriver, ibilin mo na ilag di sa aton pulis, may logbox na kay anaton, pagwa mo, pwede mo na makuha ang iyong gamit, no? Munang patakaran subong, no? Kung nabili mo ng pala mo, ilag nila ngalan mo, anong nabilin mo pag puli mo na, pwede mo na makuha sa aton pulis, no? So para sa aton bubulente, minimal pa ang tao kung sa may Burgos Public Cemetery, mag-hospital naton nga after lunch siguro hasta maglugabi na, amo na di pag damo. Subong bumor din chimpo naton dire, mainit, no? Masingka lang init, pero may mga porsyon nga may manipis nga galom. Muna di karon naton nga panapod kung ta totally mainit kidya, no? Halos kadto di may gakalo, no? Kag pila pa ka protection, no? Kay kay mainit karon naton chimpo. Muna aton advice sa responder naton dala tubig, no? Or at least magadto cemetery magkaon gid, no? Para hindi supay, no? Kay basigo kadi karon sa init, kaguhaw, basikon matumbak kabla, no? Manang Teka, init Bobo Dennis. init kay bomboilin, no? Kay bagang bang subong di ang init pro tao naton di sa nabukid nga portion, may nabukid nga portion naton la kung magatubang ka sa east, no? May gulugalaom pero kung sa baybay naton nya ti hawan gid, no? Kag mismo ti may nipis nga palo panganod pero in total mainit gid bomboilin chimpo ta. Diri siya bombo early, no? Sige, Bobo Dennis, balikan na kanamon na karon na dira. Thank you gid, Bobo Dennis. Yes, bomboilin ito direkta diri sa may Burgos Public Cemetery sa aton pagtutok ron sa 2022 special coverage sa Bombo Radio ko sa FM sa aton Tigkalalag 2022. So direkta dito sa may Burgos Public Cemetery ni si Bombo Dennis Rubica para sa pabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Direkta dala sa Maya Burgos sa Public Cemetery o sa Bacolod North Public Cemetery sa Dalan na Burgos. So, kainit sa panahon na subong sa mga kontara natin nga magpadulong sa mga sementeryo, inom kamugid sang bastante nga tubig, halin ka mo antes ka mo maghalin, magbalon pagid sa nga tubig, i-make sure nga kamo nang kapamahaw. Kay nagutom ka mo, dason dunganan pagid sa nga mainit nga tiempo, base balakon mag-collapse ka mo, kay kadamo man sa mga tawo mo. So, do budaya na kabala mag-ginhawa sa kadabon sa mga yara sa may sementeryo sa maning sitwasyon naton sa buong diri sa may palibot sa nga syudad sa Bacolod kay
mansig hingalit man lang sang kaygayonan nga mayo pa subong ang tiyempo. Ang isa dere sa gidalauman base kung after lunch bala aban ning paggadamo sa mga magabisita sa mga sementeryo. Ang iba naman niya tiga pawahiway na lang ang subong kay nakabisita na ya kahapon. Kamusta naman dere sa may barangay Bata kay may raman kita dere sang pribado ang sementeryo sa may Rose Lawn sa Memorial Park. I-check na to na dira sa area. Upod ba nito? Padbala ni sila sa Acropolis Garden sa Bombo Grace Lynn Lebaton. Bombo Grace, kamusta dira? Yes, sa Bombo Erlin, live kita diri subong sa Rose Lawn, Bombo Erlin. Live diri subong sa Rose Lawn Memorial Park, no? Kag tupad lang gid ni siya sang Acropolis Garden nga masami ginahiwatan bala sang wake, no? Sang mga dalagpo nga mga personalidad diri sa syudad sa Bacolod o kung sa Negros Occidental man. So diri sa Rose Lawn Memorial Park, Bombarlin, may ara sila sa mga Holy Mass nga ginapatigayon, no? Sang kagapon mga 4 p.m. sang hapon. Dason sa sini nga adlaw may ara man misa 3 to 4. No? Ang misa dito lang na iwat sa sulod Bombarlin sa may likod bala sa dako nga space sa may wa lang gid saya ha. Sa gati subong madamo sa mga salakyan nga ari dire nagapasulod kag nagapagwa. So ang aton sining mga kapulisan naga-standby man dire so station 3 bala kagabantay. Ang mga utod sa kalabanan sa ila may ara din sa mga canopy bala nga ginasihan nga kung diin sila yaga kaon, no? Upod ang ila mga pamilya kagalapit sa ila man nga himata no nga nauna na sa ila diin bala nalubong kada lumon diri sa ground or lumon kada nakalubong pa lang ng mga personalidad, no? Kaya lagi sa mga bulak, kung wala sang bakante, Bombarlin. Tanan-tanan, may mga madamo nga bulak. Ha? So, masulod kita dire. Kay sa pagsulod mo pa lang, ang kilid sini, Bombarlin, sa kilid sang dalan, balangin agyan sa mga salakyan. Kalabanan, mga na bury dire, ang mga himata sang Lacson, no? Lacson family. Nagpila pa ka mga kilala na personalidad ng mga manggaran bala. Kag ang ila sa niyang lungo na plastar gid na sa isa gid ka shade gid bala nga concrete gid nga may mga designs, no? So ang makita ta diri sa bukay mayo ang tempo ta diri hindi siya magalom pero ang init ya hindi manggid siling nga mainit maano mo lang siya makaya mo lang siya balaya pwede ka gadi kalakat-lakat nga wala pa yung subong Overlin kada may ara man kita makita nga nagabaligya diri pagkaon pero hindi iya siling nga gaplasta gid bala nga may isa kami so balido cart lang siya bala pwede sa kalakat-lakat pasulod pagba dason ang mga salakyan diri naga-park siya Bombarlin sa may malaba balang alagyan. No, sa kilid lang. Maligwa na dayabe mo. Oo, maligwa siya. Duka two-way, bala 2 lanes nan. Pwede kaya ka labay kung gusto mo na mag-una, no? Kung nagadala ka sa salakyan. So kalabanan makita ta mga dagko nga canopy nga ginatiniran gid sa mga pamilya dito sa punta. Kay more or less mga 5 hectares ni siya, no? Lapad-lapad, gidi kaayo. Kag makita ta lang niya ang mga katawhan, kalabanan, may lamisa, gid nga nakaplastar, no? So, mayari man diya, nga wala sang canopy nga nakabutang kag mga bulak lang. Posible, kagapon pa ni na dulong, o kung nabutang dire kay makita, tandong may mga bulak, mga laya, bala? Bombarlin, Luzon. Ang iban, may mga kandila, gid, no? Ang iban yung tiglulak lang. Dito sa punta-punta na yon, kung diin ko nakaatubang sa may bukid na balang apart, dito pati gayunon karon ang Santos nga misa. So, may ari man di gani ho, nga plastaran ang aton sa mga
mga kilala balang mga personal diri sa Bacolod karon may ara sang skirting balang mga tables from Berlin na skirt siya pero wala pa tawo karon pa niguro sa hapon kay na prepare niguro sa isa ka family nga magakadto diri sa isa nila ka himata manong adiri na lubong kag ang aton diri nga sitwasyon matawhay malang siya wala sang problema no kag ang iban kay amo na dala ila mga kabataan no ang ilugid na pamilya actually ang salakyan nga ready tagko nga salakyan kag mga gagmay kag puro sila salakyan ang service nila kung ay four-wheel car. Oo. Iba na biya kung daw medyo malapad man na bala ang lulubngan or may space sila abi gabutanggid sila ya canopy ba mo Grace? Yes, gabutanggid sila canopy kay gastay gid sila ya until nga ano pala no magsirom-sirom balabong Berlin. No kay para sa ila yati amulan ning tion nga makahatag sila dako nga tiyempo sila nga mga himata nga nauna na sila kay ti holiday man subong no unlike ya kung may mga obra ti visit lang lakad dayon so kalin pati kay kanina pang-aga kag makita ta nga mga tawo kalin man di kagina sa aga kusapon gahalin no kag ang tempo na dito sa bukid medyo magalom na pero diri lang nga part okay man siya no kag ang aton diri nga trapiko hindi man gid sila nga gutok-gutok sa Berlin sa bakay sa iban nga just like abi sa public cemetery gutok-gutok doon hindi ka nakagiho just like abi kagapon lang diri okay gid kas mo sa sangutan sang trapiko. Correct. Iba na binendra ang ilahi mata bala nagatulupad lang na lubong nga dara. So pwede gid sila makabutang canopy abombo Grace. Yes, ang iban gani ginatag-igahan nila ning canopy from Berlin kay ti kung mag-arkila ka pa to medyo magasto no pero ang iban nagasto ang iban kada year ya mo na nila ginagamit nga canopy para nga hindi na bala magpangita pa kay subong nga daan ang mga supply bala no nga nagaparent sang canopy ubos man. So, wala, kay kadamo ko diri sa Memorial Park, diri sa Bacolod, for sure, grabe ng ilang income sa canopy pa lang. Dahil tiniwabalaan ng tiyempo, maulan, o kung mainit. Pero subong November 1, diri sa Rose Lawns Memorial Park, manami, ang tiyempo karon guro sa hapon, bantayan na kay kalabanan na di nga nagakadto, may dalagid sang payong, kay grabe man ang init. Sige, Mama Grace, thank you, Ged. Yes, Marlene, like ito dito sa Rose Lawns Memorial Park, ini si Bombo Grace, din Lubaton Trans Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na Lubaton na direkta na sa Maya Rose Lawns sa Memorial Park sa Barangay Bata. Darayaga na may mga carnival pa na din, mga Ferris wheel pa kag tanan ang mga pwede makalingaw sa mga himata sang minatay ang nalubong nga dira sa Maya Rose Lawn sa Memorial Park sa Maya Barangay Bata. Kagate syempre ko nagtulupan lang nga dira ang ilinyo yang inang nalubong nga balasaw pwede gid makabot ang sang canopy kay iban na nagatenera dira hasta magagabi mo. So, amo niyang sitwasyon sa pila ka mga private cemeteries diri sa ato na sa Maya syudad sang Bacolod. Subong tigkalalag kon All Saints Day. Kahapon na may pila kita ka mga pribado nga sementeryo nga nalabayan. So, karamo nagiman niya sa mga nagabisita. Iba na ganiya, Oktubre 30 pa lang sa Domingo bala. Nagginuto ka na dira sa may Dalan Rizal, Panaog kato sa may reclamation area. Kay kadamo na sa mga nagabakal sang bulak sa likod sang Bacolod Arts and Youth Sports Center. So nagpugok ang dalaga na sang trapiko. Di ba okay to gawan na kay ngagaw sila kay hindi mo pa na balaya ka mahal nga presyo sang bulak. Kahapon nagpilo na. No? Grabe no? Nagpilo na ya kahapon ang presyo sang bulak. Alin sa 100 nag 150 at least inaya 50% na ya gindugang niya.
ang nagabili sang 200 na imo na nga 500 sobra pagidya sa pilo 150% ang increase. Ang mga nagabili sang pilagane sang 150 arahimo ng 300 ang bayaran sa nagapahimo o nagabakal na lang yung alam di may mga human na naman mo. So, amo ni ang sitwasyon sa may palibot sang syudad sa Bacolod. Subong nga nag-obserbar kita sang All Saints Day o kon adlaw sang mga santos. Nanarada na to naman ng tigkalalag. Siyempre, isa man sa mga mayo man subong ang income, ining mga nagabaligya sang kakanin, no? Kahit ang iba niya, tak-anag man niya mag-imos, no? Ang imo gastuhon sa pag-imo isang bitso-bitso daw kadako gid. Mahal nga ng kalamay. Mabakal ka papilit nga bugas. Mabakal ka pagid sang mantika. Ang lahing subong pinakabarato 30 pesos, no? Dason hindi man siya mo nabla ka dako gid. Ang yang size bala. So, tagamay malang ang iba na yung lahing. Pero dala na siya pagaling o good abe. Taga 30 pesos. Di ko magbakal kaya ang mitso-mitso. So, mong tagpila, taglima. Bakal ka man drabe suman. Kaya do masumod man ko tagdabo, no? So, ang iba niya nagka-decide nga tagjutay lang niya. Or tagamay lang nila yung baklot. Bakal ka dira suman, isabi ka do suludlan na bala, mga microwavable na bala nga plastic nga container. Dason bakal ka man abidra alupi, mabakal ka man ya inday-inday, mabakal ka man dra bitso-bitso, at least mera ka bala sang pililian. Pero kung nakaisa ko na mula nang imugin luto, dason isa lang bala ka, kumbaga do putahe bala daw. Isa lang ka kind sang native delicacy do masumuod man. Aba na suling nimo nga kondamo gani do ko sumuod ba no? Pero kung why naman gani kung jutay na lang bilin do amo kapatoya kag nagbalik man ang imo gana. Aba nang suman bla classic example lang gid ang suman kung mainit pa siya nga bago bakit or hours sabi after nga naluto. Do man kita gana magkaon. Do ka sumuod ba no? Maskin may luya pa na siya. Iba nabi mo nang ilay ang paagi magluto suman mo. Ano may tagamay ba lang inang ang panit bala sang kalamansi kinabutangan pa na nila. So may gamay man nang gamay lang gid ang luya. Dason kung ano pa na mga paagi nyo da. Ang iba na ya, pagkasunod nga adlaw pa nang doon nagbalik ang gana naton bala magkaon. So ni Paris mo sa kape nga nagbahaw na bala nga suman. So sa kanami magkaon. Pero kung na kaysa, kung na taga damo na ginagani, do ay man kita gana. So amo ni ang sitwasyon sa mga pamalaya sa tiwan nga nag-obserbara kita sang tigkaralag. Iba na yan kanina dara, man siga tagay man lang Kung nalain to yung ginluto sa imo kasilingan, inaya kung okay ka mo, o mga magimatabi ka mo, lain to ilaya luto online, man to sa piyak balay, daso man siga tagay lang nga bala. Hindi ka maluto ka dira taga damo, hindi man maubos sa gyapon. Because amo nang kultura naton sa mga Pilipino, iba na ganyan sa mga kaumahan niya man sa saylo-saylo na balay parang makatilaw ka man to sa galuto sang iban. Anyway, tinangalitan subong sa mga pumuloyo ang mayo nga tiyempo para nga makabisita sa mga sementeryo. I-check naton dira sa may Handumanan Public Cemetery with Bombo Ann Sindol Sorilla. Bombo Ann, kumusta dira? Bombo Erlin, madamo din sa mga kulturan tadri sa may Handumanan Public Cemetery, ang pinakadto karit. Actually, kadamo gid sa Bombo Erlin, no? Makita man sa aton iyang video and sa aton yung mga kulturan sa aton yung mga kabombo. Isa pagid kay kadamo sa mga kadto diri kay kanami ng pasang tiyempo dumaguom-guom inablang init siya pero hindi tanto kainit
ka-favorable sa tiyempo para sa gusto nga mag-duaw or padulong sa ila siniyang magkadto sa ila siniyang mga minatay, no? And kung ano kagutok ang Burgos Public Cemetery, di ba kay Wai na nagamit dira sang bagong lubong Bomber Erlin, no? Sa Burgos Public Cemetery. Diriya sa Handumanan Public Cemetery matawhay pa. Actually, upod naton gani diri bala ang caretaker. Kay kung bagong administrasyon, bago man na Bomber Erlin ang mga nagabantay, no? Mga ginatawag ni sila sa public office, public order safety office, ay dalom na sila sang poso. Si Sir Joseph Blasi Sr., amo ni diri ka bala sir, kay diri may signal. Diri ka sir. Si Sir Joseph Blasi Sr., siya ni ang caretaker, no, diri sa Handumanan Public Cemetery. And sa gin-share niya sa aton, igwa pagid, no? Digwa pagid niya kayo, Bomber Erlin. Okay, pagid diri. Sa 10,000 hectares, gani sir? May 10,000 hectares, ang yari pa lang diri na lubong, mga 300. Insakto, sir. Dapat nila diri, mga 300 palang gidya. Mga nalubong, at may additional 100 halili sa Burgos Public Cemetery. Inabalang mga tulan nga ginsaylo diri. Sir Blasi, maayong aga, live kasubong sa Bombo Radio. Good morning, sir. Okay lang, sir. Good morning. Sir, kamusta? Bago lang gid. Mayari naman nagreklamo na why lapida? Why lapida? Na kala mangulo na why matakod. Why natakod? Sa kabila why lapida. Oo, nga ako na sir ang concern. Kasi sila na to siya nagkadto diri. Mga kaintan sa kabilog. Mga kaintan. Oo. Kay tungod, anong rason? Hindi, way maburahan, way matakod nila. Hindi ko alam ang kwarta nila. Mula na. Sino nagkuha sa kwarta nila? Amo na si Gerdeker din nga. Sino ganito ngalan niya? Sinestor Inolos. Sinestor Niolos, no? Amo, Hinolos. Sinestor Hinolos, Bomber Erlin, amo na ang caretakers ng una sa previous administration. Ang problem sina, why yung pangtakot ang lapida? So hindi sa kakabalo ko din nila. Hindi sa kadulod sa mga talakdan nila kay why pamilya mo. Ang pamilya mo yung taning makatultol. Ang pagtakot sa nila lapida. Okay. So anong inyo himo? Ano yung inyo himo? Nga mo niya mo mapobra sa liwat. Baraw namon. Wala na, hindi naman sila bayad yun. Kaya galubra. Oo. Another naman bayad? Kaya anong ilang, sila? Hindi na kami pagkitao na namin si Nestor. Pagkitao nila? Hindi makita pa nila si Nestor? Kasi nila na-assign. Ano man siya? Anong regular? Regular. Din siya na-assign? City engineer. City engineer? Okay. Magluwas ni sir, problema niya kadamo sa nagdaladula nga lapida. Ano pagid ang problema? Ang problema di kawasak na kansyon, kansyon ng pamilya sa amon, sa kayo naman ang nila. Nga, nagkakawasak. Kaya nagkandagan yung mga kabataan nila, sa bislot siya. Oo. Igabok kami. Amo na. Why man di sang gamo or something, diri nga natabo? Why ma'am? Sa why lang di. Okay lang. Okay lang. Okay. Ang asasan oning pila ka guards may-ari na diri? Pulis sa kabilog. Ang pulis, 5. Yeah. Ang ato siguro nga ko na sa train na tagdalaw. Asa November 3? Okay. Oo. And then, saan o gidya nagsugod nga nagdamo gidya ang tao? 29. 29 damo? Damo na. Pero subong gidya ang pinakadamo? Subong gidya ang pinakadamo. Kaya di ko alam. Why naman sir dugang kung ano pa nga mga reklamo? Why na? Okay na. Ano lang imo nga mensahe sa mga gusto pa magkadto diri nga mga kauturan diri sa Handumanan Public Cemetery? Anong ilang natundon dapat nga regulasyon? Ang ako niya pag-mensahe sila, makakuha lang sila magkadto di, mamas sila, makagula. Hindi nila magdala yung mundo. Hindi pwede ilimnon. Hindi pwede bawal. Hindi pwede magpulaw-pulaw. Hindi.
Oo, white tatalog. Bahay Tatalog. Tapos sir, makita ko to, bawal ang mga ginadumilian sa mga sapat, Una, bawal lang siyang mga kanding, mga ido. Sige. Sir, salamat, Gid. Thank you, man. Thank you. Sige, nabatihan natin Bombo Erlin si Sir Joseph Blasi Senior. No, amo ni siya ang bago nga caretaker. Bago, Nagsugod lang di siya. Yes. Ano to ang lapida na dula gidyaw pero hindi na gid makita subong ano man. Oo, ang lapida, why gid jab laging takot, di ba mapalubong ka. Tapos di ba normally magpalubong ka sir. Ang lapida sila naman na matakot after lubong no. Dan. So nga katabo, mga pinatuganik bilog sir dula why gid takot. 200 yung padamo 200. Hindi na to kunong lapida. Oo. May mga din sir? Okay. Videoan ko Bombo Erlin. I-try ko kung makasulod ko kay gautod-utod ring signal. Pero okay pa man ang signal ko, Bombo Erlin. Yes. Okay pa man. Sige. May may mga naka-stack ring lapida. Videoan ta. May videoan ko bala Bombo Erlin. Sir, pinamutang na ding lapida, sir. Oo. Balik kamo na lang nagpatindo. Sige, why ko nun nila gintang takod ni? Hindi sila Sino dapat ang matakod yung lapida? Taga-dere? Dan sa pamilya. Si ano man, sir man? Sinong may sala? Sir, sinong may sala? Ang caretaker. Caretaker, gid. Kaya dapat din si Tuit, gid niya sang caretaker. Oo. Di sino ba nito liwat ang caretaker? Si Nestor Rinolos. Balikan dapat. Dugin nadula na lang gid siya. Dapat dili Bombo Erlin, isi Tuit ni sang caretaker. Nga matakod ning mga lapida nga ni. Kay nabayaran na mo. Oo, nabayaran ni sir, di ba? Pero ano, Ilan ni? Pagis din lang, pala 600. 600? Tapos kung inabala Bombo Erlin, nga kung ginhawa mo lang makita kasi sa 600. Pari yun damo ni nagabalik-balik kay sir nga nagareklamo sang sining mga lapida. No? So, nga nagkaladula, hindi maninila matakod subong kadamo, dre, may ari di nga pangalan si Sarah Saison. Sino pag si Sir? Si Armando Celiado Jr. Tama ni mga problema. Ni kadamo-damo ni actually Bombo Erlin, no? Hambal ni Sir, mga 200. Sayang na lang ni Sir, no? Why na lang gid ni? Why na muna lang siya. May mga tao. Si pangitao lang dito nara sila. Okay. Pangitao na lang gid kung wala ate patakod kaya sang imo bag-o nga lapita. Ang amo na ang concern Bombo Erlin sang mga ni gani sa mga nagakadto dire kay syempre hindi blatanan Bombo Erlin may 600 pesos no. Kung ginhawa mo lang gid gani ya kapalubong tapos may 600 tapos madulaan amo na bla mabayad ka 600 thinking nga pagbalik mo diri pagduaw mo sa imo iya nga minatay may sapon kabala ina blang may lapida siya mayon ang kuntultulan mo say no di kun hindi mo ya tultulan kundi sayang no so amo ni giling problem amo ni isa man sa mga problema amo ni isa sa problema diri Bombo Erlin sa may sa handumanan. Ay problema ang lubngan pwede pagidya 10,000 hectares. Din yung lubngan sa mga Muslim, mga utod sa mga likod ma'am. Likod siya. Okay man pagkuan? Okay man. Sino tong caretaker? Dawag ko diya ma'am. Lain man na sila. Muslim dito. So ano na ang ilaya? Ano nakalapad tong ilaya, sir? Kaya ko ma'am, wala na kay Korea, gamay na ito. Okay. Miyari na diri Bombo Erlin mo, tupad lang gid sir, no? Tupad. Ang iyabla sa mga utod, ang mga Muslim bla, may lulubngan man na diri sila sa may, sa may handumanan. Damo-damo, diri tawo, actually, Bombo Erlin, sa may handumanan. Public cemetery, may mga available man, may mga baligya, no? Available, okay gid siya actually, no? Tapos sa mga kapulisan man kita,
Sir, pilagan ni ka pulis, mga 5. 5 sila at actually may mga kapulisan kita. So far okay man, kasmooth man gid ya sang dalagan. Why isang problema? Amo lang gid niya ang concern ni sir nga kadto sa iya kay kadamo mga 200 ni Sir Joseph Blasi Sr. ang bago nga caretaker subong sang sang Handumanan Public Cemetery. Ang problema nga ang mga lapidaway na pangtakod, so tiyamakon mo sa 300 sa mga lubong, mga 200 yaway na takod iya ang lapida, pero nag plus 100 ka pa kay may ginkuha dito sa may sa Burgos Public Cemetery nga mga tulan nga hindi ko pwede ilubong. So diri na kay why na to ya Bombo Erlin nagabaton sang bag-o iya nga lubong. So kahapon sir gaulande kahapon. Why no? Okay gidang tiyempo. So mo rin ang barko Bombo Erlin subong ang oras sa manog alas 10:30 kita. So ang tiyempo diri mag-uom nang hindi init no magulugalom siya. Okay gid siya, that's why nga mga kauturan ta duwaya hasol pag pinakadto pa kari. Actually sa gate amo na gani sa nakit-an man aton sa aton video gina check gid duhan siya Bombo Erlin may entrance kag exit. Hapos lang niya i-secure mong tawo kay man hindi man siya masyado kalapad ang gate. And then may police, luwas sa poso guard. Yes, ang poso ni sir, no? Public Order Safety Office. No? Luwas sa poso guard, may kapak-up pagid niya mga kapulisan naton nga nag-check, no? Ang imo nga mga belongings, ginasituate nga wala ka sang patalom, wala ka sang ilimnon, hindi pwede, no? And then hindi pwede nga may mga sapat ka nga bitbiton. Amo na siya, amo na mga hindi pwede nga diri, hindi pwede nga may bata ka nga 12 years old under, no? Hindi siya pwede. So ang mga ang allowed lang gid let's say 13 years old up amo lang gid ang allowed nga makasulod diri sa may Handumanan Public Cemetery. How's that Bombo Erlin? Ayang nga reklamo ya common na gid no mumbuan sa ragsang magtigalalag bala kay subong malang nila yan na diskubrihan mo. Oo, that's right. Subong mo lang yan madiskubrihan nga galaom ka nga ang lapida nga ginpatakod mo sang paglubong mo to sang minatay mo kay hindi man na di isulod bisuok man nang imo nga minatay tapos si thinking nga mabayad ka to sa duga nga 600 pesos para malapidahan siya kag mabutang ang lapida. Pagbalik mo sina Bombo Erlin kanabanan fiesta minatay na. So ti pagbuaw mo ya pag fiesta minatay makibot ka na lang why gali lapida ang imo himata. So mangita ka naman syempre makadto ka gid sa caretaker. So inang caretaker amo ni subong kay since new administration kita ang bago nga caretaker amo nang nagasalo teng ginahimo niya na ate refer ka mo din sa daan nga caretaker ho. Di syempre din mo to pangitao ng daan nga caretaker himuon mo na lang ate another na lang Bombo Erlin kung may kulo kwarta ka drati pahimo ka na lang sa imo sa nga bag-o nga lapida no. That is why ang panugyan man gani diri sa mga kautugan ta pila na sir kadlaw sir how kag matakod ang lapida 2 days. That's why sir dapat kung maglubong ka mapatakod ka lapida after 2 days ma-check ka gid. I-check mo gid no kung i-check mo gid Bombo Erlin kung ara lapida kung natakod ang lapida kay basi after a year pa kung saan da iya magtigkalalag amo na iya ang imo pagkahibalo nga way nagali lapida ang imo sini nga himata. Bombo Erlin? Oo. Sige, bumuan thank you gid. Sige, Bombo Erlin live kita diri sa may Handumanan Public Cemetery. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo and Sindol Sorilia, direkta dara sa may Handumanan na Public Cemetery. Amo gani nga common sa nga reklamo basta nga magtigalalag kay subong malang na diskubrihan mo no. So waparogyan nato na sa mga mahimata nga mga narubong sa kundi man nga sementeryo
kung may nabayaran na kamo nga manugtakod sang lapida, i-check ninyo pagkasunod nga mga inadlaw para nga masiguro nga natakod agad nila kahit ikaw na kaisa sa dikta sang kasakuon na bala salig-salig ikaw nga nabayaran mo na to, sila na bahala magtakod. Igo mo na lang na iya madiskobrehan konti galalag na nga kadugay mo na nabayaran way man gihapon gali natakod. Nagasululupot na ho. Check kami naton kung naman maning common nga reklamo kay man iba na dira tinagasindi naman lang sila sa common kay hindi na nila makita ang mga himata nila nga sang una pa or sadto pa yan na lubong. Anong sitwasyon dira sa may Sumag Catholic Cemetery with a Bombo Carlito Malunas. Tatay Kali, kamusta dira? Yes, sige Bombo din, no? Subong sining matin yun, live kita nga nag-report diri sa may Bago City Cemetery, Bombo Erlin, no? Okay. Diri kita nag-una kasi hindi man nga madamo ang mga nilubong diri sa may Bago City Cemetery, Bombo Erlin, no? Sitwasyon diri Bombo Erlin, no? Katawhay, katasumot kayo sang dragon sang pagbisita sa mga kautugan sa ilang mga minakay tungod madamo din ang government nga mga katapos ng kapulisan, mga Bureau of Fire Protection man, mga barangay tanod, mga force multipliers Bombo Erlin, madamo din, no? So ang dalan diri pasulod sa Bago City Cemetery, yung butangan sa Pindilya, Bombo Erlin sa tunga, parang ang kapiyak na dalan may mo nga entrance kag ang kapiyak na bahin amo ang exit Bombo Erlin, no? So kauhay kayo ang pasulod sa pagpagwa sa aton sa mga kauturan na nagbisita sa ilang mga minatay Bombo Erlin, no? Tamang kapunla nato ng sa aton kapulisan Bombo Erlin kung bala san o mismo nagsugod sa kadto dire ko pagbantay dire Bombo Erlin. Ma'am, good morning. Live kita sa Bombo Radio. Saan lugar mo nagsugod dire, ma'am? Sa October 28 nagsugod na ang deployment naton diri sa mga paksyo. Amo man ang mga Coast Guard or Bureau of Fire? Bali, PNP lang ang nag-start sa 28 sang deployment. Bali ang aton other agencies so kagapon nag-start sila. Saan ko mo mahalin diri, ma'am? At sa among deployment diri sa Buwas, November 2. November 2 pull out na kamo. At pag pasulod diri, ma'am, gina-check niyo bilang nagpasulod diri? Yes, ina-check naton, nakaupod na naton ang aton nga mga force multiplier sa pag-check sang mga dalas ang aton managsulod sa sementeryo kung bala may mga dalas lang ang mga patalong, mga baraha o kung makahulubog na ilinon kay ginabawal sa ginatubong sulod sang patio. I see. So sa pag-check niyo, ma'am, may ara na kamo na recover o kung may nakuha nga mga hindi pwede nga balon diri sa sulod sang patio? Bali may ara na sugod kagapon yung mga na-recover na kita may mga dipangawiran kitang mga matalong mga bagay nga ginagamit nila sa pagpaninlo. Pero ini nga mga kagamitan gina-release man ibalik sa ila sa pagwa nila. Yeah. Ang mga pointed gila yung mga butang madalo nila sa sulod hindi pwede. Oo, ginahawiran na mataw diri sa entrance sa pagwa nila ginabalik naman sa ila. So, sang pagbantay niya diri man sugod ka mga nag-start diri sang pagbantay, may mga reklamo bla ka mga nabaton diri, ma'am? So far halin sang 28 as sa subong do wala pa man kita sa may nabaton gid nga reklamo na hanungod sa pagkadto kag pagwa diri sa mga tawo sa sulod sa sementeryo. Ay, sige ma'am, thank you din, ma'am. Bombo Erlin, no? Nakita man naton nga perti kasawhay, no? Kasawhay gid sang although nga madamo ang nagasulod nga mga kautoran naton nga nagabisita sa ilang mga minatay. Pero plansyado ang pagpasulod ng pagkuha nila. That's why hindi tama. Bala kagutok kaya Bombo Erlin, apisar nga kadamo sa mga kauturan natin subong nga nagabisita sa ilang mga minatay, no? So,
sige ako ng gwa kasulod, no? Damo ang nagagwa, ako man ang nagasulod. Ay ang iban base sa hapon pa na ya bomberling kasi di na to manigat 13 minutes bong balos ang ulan, 13 minutes subong. So ang aton kauturan nga daw may edad na si daw sa inapagul sa aga-aga pag nagkadto. So bawal silang magkadto sa sementeryo kung hapon-hapon na kag mainit na kasi hindi lang para sa mga may edad na bla bomberling. Amogid dapat hydrated gid subong, may balon nga tubig and nakapamahaw gid antes maglakat. Amo galing Bomberlin, no? Kaya amo man yan, nagkakatabo diri Bomberlin, kada pista ni nga tayo, nagkakatabo diri. Amo man na sulit-sulit, isang balad yapon na Bomberlin, diri sa guwa sa cemeteryo, may nagabaligya sa mga kandila, pospro, ang mga kinanglanon, sa sulod sa cemeteryo Bomberlin, amo nang ilang baligya diri sa guwa. So, sa mga utukan niya, wala makabakal kandila, wala nakapreparar, wala magtutungam sa cemeteryo. So, diri sila nagabakal sa guwang cemeteryo, may tamo diri sa nagabaligya Bomberlin. Sige, Bombo Carlito Malunes, thank you again. Yes, thank you na Bomberlin. Diri sa mga bagong secretary, ini si Carlito Malunes nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas and most trusted radio network in the country. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Volunteer Carlito Malunes. Direkta dara sa may syudad sang Bago. Aba ni so far ang sitwasyon na diri sa aton sa may palibot sang syudad sa Bacolod, kabanwahanan and kasyudaran diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Liliwan naman nato na karon sa Udo diri sa aton sa special coverage sa Tigkalalag 2022. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadtong nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta gin patigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaroon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes. Ikaw man lang ginapaminsar ko eh. Kung makalambot sa 5 years ang pagpangaloy ako sa imo, pila ka bulak na yan, ha? Anay ka, di na balang calculator ko, ha? 365 times 5 equals 1,825. Ate, hindi na ginaya makaigo sa salakyan mo. Kinanglan mo na ginaya nga mag-arkilas ang 10-wheeler truck. Hatagan mo ako sang pang-arkila eh. Ako na gani mga bulak. Sabat ko pagid ang 10-wheeler.
Ate, hindi mo pagsabton eh. Kung amo, palambuton mo gidya sang 5 years ang pagpangaluyag ko? May malain dira haw. Wala aw? Para sa akon, wala. Do tama naman nakadugay. Hindi mo kaya nga maghulat? Kung ikaw ang hulaton ko, kayahon ko gid na iya. Ala man ang galiin na. Amoy na nga subong pa lang magpangita ka na sang markilahan mo nga 10-wheeler truck. Masarangan mo nga mag-drive sina? Hindi no. Makahaladlok na iya. Ote, paano mo dalon pa uli ang 1,825 nga mga bulak? Mabayad man ko sang driver eh. Ote, kung di tugang naman nga gasto eh. Kaya hindi mo man ako pagatagan sang pang-arkila kag. Kaya hindi mo man nabi pagsundon ang gina-offer ko nga solusyon eh. Ang batunon kadayon? Oo. Bintahin na para sa tanan. Paminsira ba na? Hindi na magbuho ang pulungkuan sang imo sa lakyan tungod sa mga tunok sang bulak. Hindi mo naman kinahanglan nga mag-arkila sang 10-wheeler truck. Kag hindi ka na makulbaan mag-drive sang truck nga may mabungkuan ka nga balay. O kung mas malayan pagit kung tao. Kabudlay maneuver sang 10-wheeler truck eh. Hindi ko gani mag-dare nga mag-drive sina. Kag last but not the least, hindi maubos dayon nga akong lifetime savings sang sagad bakal sang bulak. Pinsara bala kung pilang bilis ang amo sina. Kada mo damo nga daan nga pagkabulak. Ay, kada ko matuod no. Ate, sige na lang gani ah. Sige nga no. Ano ba lang ginapangabay mo kaina sa akon haw? Nasabton mo na lang ako dayon. Ginabaton ko na ikaw ah. Total, hindi ka man gusto nga magasto sa akon. Matuod? Yes! Ay, madali lang gali. Nagalahog man lang ako bahin sa presyo sang bulak ah. Willing ako nga ubuson sa imo ang lifetime savings ko nga sa banta ko mga 2,850 pesos subong. Ay, kadako no? Aba, syempre no. Dako gid. Wala ko pa gani gindalang interest eh. Ba? Ang billboard nga nabutang sa ibabaw sang building nga nalabayan ko? Ang itsura sang model sa aftershave cologne. Si Paulo? O kung basi ka nawong lang niya? Pero kung siya gid man, nga wala niya inikin sugit sa akon. Kung makaabot ako karon sa opisina, tawagan ko siya. Gusto ko lang nga sorpresahon ka. Kani wala na ako magsugid sa imo sang bahin dira. Wala pa kita nagkilalay sang ginhimo kung amo nga negosasyon. Wala man ako sang plano nga taguon ini sa imo eh. Kaya imposible man nga hindi mo mahibalan kung makita mo na.
Kag isa pa, nga taguon ko ina sa imo. Ang dapat gani, ipabugal ko ina eh. Hindi ba na? Madugay ka na ba lang nga modelo? Hindi. Amo pa lang inang una. Paano ka nangin modelo? Aksidente na ito. Ato ako sa balay isang pakaisa ko nga nagatrabaho sa advertising agency. Ginbisitahan ko lang siya. Kay ngamon construction site, malapit lang sa ila subdivision. Nagapanawag sa balay niya ang mga kaupod niya. Samtang ako, ato sa ila balay. Nag-back out ko nung modelo gid sang amo nga komersyal eh. Yani, kinahanglan gid ang mabulos. Ikaw aging kuha nga ibulos sa nag-back out? Daw amo sina. Gani sa tugid, ginupod niya ako sa ila opisina. Kagin pakilala sa mga big boss niya. Nga ikaw ang ginbutong sa pakaisa mo. Kay ang amo nga komersyal, kukan eh, kuno abi, lalaking professional ang modelo. Di gani engineer, architect, o kun artist. Basta inang daw professional gid ang dating. Pwede man kuno ako, gani nga nakuha ko ang trabaho. Nga, wala mo ba na nagustuhan? Nagustuhan eh. Kagwapo bala sa imo sa billboard. Salamat. Nalipay ako nga mabatian ni na si imo. Abi ko anay gani kung wala ka malipay. Sinong hindi malipay? Nga sikat nga modelo subong ang boyfriend ko. Sikat gid ya? Oo no. Ote, may bag-o naman bala nga offer sa imo para sa bag-o nga commercial? Wala. Pero may maabot ko no siling sang pakaisa ko. Kay okay man ko nung feedback sang ginhimo namon. Makita bala ina sa TV? Hindi. Kay sa print lang kag billboard. Tani, sa dason, sa TV na. Tani eh. Kay dako-dako man inang racket. Ang barato ko ha. Ay, wow! Bongga ka, amiga. Sikat ang boyfriend mo. Pero sad to say, nga daw may plano nga ipakakas ang billboard nga ina. Kaya daw amo na ko nung ginatunaan sang disgrasya eh. Kay ti, malingaw sa pagtulok ang mga nagadala sang salakyan. Kay nagaagi diri. Ilabi na ako nagadrive. Babayi man ukon agi. Buang kagid bala mo. Pero, may request lang ako sa imo. Ano ina? I-break na lang ba na si Paulo? Para nga masidus ko siya. Hindi ko yan, no? Oti, kamusta man galing relasyon ninyo? Okay man kami. Wala ka mo sang ginawayan? Gusto mo, may arahaw? Buang. Pero, sa nadumduman ko, sa sulod sang 3 ka bulan nga nangin kami, wala pa man kami sang ginawayan. Bisan gamay lang nga bagay, no? Kanugon. Hoy, may plano ka man nga manuhot? Ay, ho, gali. Anong masiling ninyo sa ads? Honestly, okay gid siya. Makilig bala kami sa iya kung hindi? Correct. Thanks, ha. Nice feedback. Buot silingon, masundan pang iya commercials. Posible gid ina. Ay, ho, gali. Halin diri sa coffee shop, din ka mo makadto? Ako
ako, ma-separate na ako Kay may kadtuan pa ako Ako ya, okay lang Wala ako sang iba niya kadtuan. Ate kon amo, pwede mo bala ako nga maupdan, Tef? Sure. Sa diin ka makadto, haw? Sa drugstore may baklon lang ako. Ano ang ginbakal mo? Diet pills Ha? Diet pills? Hindi ka man tambok. Ano nga hindi? Sagad lang kuya magtago sang bilbil ko no. Hindi bala delikadong amo sina nga mga pills? Aba hindi man Siling nila madamo kuno ina sang side effects. Do makaaladi kuno ina. Ang iba naman nagasiling nga mas ka lang sina nga ginapatambok. Kag may ara pa gid nga nagasiling nga makapapraning kuno ina. Safe ining ginainom ko. Gin-prescribe ini sang doktor ko sa akon. Bagula ako nakahibalo nga conscious ka man gali sa figure mo. Ay Tifa, dapat ang mga babae mangin concern sa figure nila no? Hindi ko ya concern sa figure ko no. Ginasiling mo lang ina kay may korte pang lawas mo. Isiling mo inalawat sa akon ha, kung magsugod na tubo ang bilbil mo sa lawas mo. Bisan siguro nga tama na ako ka-overweight, hindi gihapon ako mag-inom sang amo sina nga pills. Pero mag-exercise ka ha, o kung mag-workout. Hindi gani, mag-aerobics ka. Kag kung ano pa dira nga klase sang pangpaniwang. Ina siguro, pwede pa. Pero ang mag-inom sang pills, hindi ko yan no. No way. Pero bahala na Kung matambok, matambok lang kuya Ginasiling mo lang na iyan no. Nagahambal kuya sang patapos. Mapusta ka? Nga hindi ka magpanik, ha? Kang maghimo sang paagi para nga magniwang kaliwat? Kag kung magtambok ka? Oo. Sure? I will. Mapusta ako. Pila? Ikaw, bahala ka sige Kung magsugod ka na sa pag-overweight, kag magpanik ka, kag nagapaminsar sang kung ano-ano nga paagi para magsiksik kaliwat, sabton mo ang tanan ko nga gasto sa paglagaw ko sa Hong Kong ha? Bali 2 ka adlaw. Uhala, daw bugat na iya. Shopee huli ka nga daan. Ano nga bugat? Abi ko kung hindi ka magsala kung magtambo ka. Dapat gani, hindi ka magkahadlok. Bisan nga sa Amerika pa ako makadto. Bali 1 ka bulan Sino nagsilingan na hadlok ako? Sige call. Paano naman kung ikaw ang mapierde? Ikaw ang mabakasyon sa Hong Kong sang 2 ka adlaw. Kag sabat ko ang tanan mo nga gastos. Bahala na kung malubong ako sa utang no. Pao, nagapakonsensya ka pa ha? Nakahibalo ka nga mapierde ka no? Ako? Maperde? Subong pa lang. Subong pa lang ha. Ginapaminsar ko na kung anong baklon ko sa Hong Kong. Kag sa kadalok-dalok mo sa pagkaon, sa banta ko, mga 1 pa lang katuig, grabe na ang bilbil nga matubo sa lawas mo. Kag sigurado ako nga mamangkot ka na kung ano nga diet pills ang epektibo para nga mag-slim kaliwat. Hindi ko magkabala ka Epektibo ining pills nga ginbakal ko, kag wala inisang side effects. Lantawon naton Tan-awon tagid man. Matugnaw bala sa Hong Kong? Ambot wala pa ako makakadto dito no. Nga ahaw.
Kay kung matugnaw dito, subong pa lang. Mabakal na ako sang bag-o nga jacket. Ay, hindi ka magbakal. Kay ti, hindi mo man na magamit, no? Ops! Hindi gali. Magamit mo man gali ina kung December diri sa aton. Gali December gali ha? Pues, lantawon ko kung kay sino ang katapusan nga harakhak. But anyway, padalaan ko man ikaw sang postcard, no? Ano ang tourist attraction gani sa Hong Kong nga gusto mo nga makita? Ang mga pyramids Sa Egypt na iyan, no? Buang ka bala mo? Kay sino ba lang nagsiling nga makadto ka sa Hong Kong? Ako yung makadto sa Hong Kong. Akong mapadala sang postcard sa imo. Gani akong mamangkot sa imo. Anong tourist spot sa Hong Kong ang gusto mo nga makita, ha? Ang Great Wall. Uy, sa China ina, no? Buang-buang ka. Oy, sino yung naghambal si mo nga makadto ka sa Hong Kong, haw? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1938. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa pagsugod sang aton bag-o nga sigilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga pulawan. Will sing my Bay, kaagahon palang ini. Apang ining balay ni Julina nga ang iyabana, kahapon ang ginlubong. May isa ka suga nga nagasiga. Kag medyo madulom pa. Kay ti, kaagahon palang ini mo. Kag ako ya, pakadto pa lang ako sa merkado. Agod nga magbakal sa mga utang nga ginabaligya ako man sa akong tapangko. Apang ang puwerta, bukas na. Kag may jutay lang ang kato. Do pareho bala nga may nagadali pagwa. Kag wala masirhing puwerta. Ay, nga bala nga paligban ko inayaman. Ining si Julina, hindi ko man isuod nga kilala mo. Nabatian ko lang ang ngalan niya nga ginasambit sang iban. Kay man, malain siya kuno nga babayi. Ginapintasan kuno niyang iya kaugalingon nga anak. Pero, nga paligban ko inayaman. Malakatan ang kugani ah. Agod nga makabalik ko dayon.
Ay, salamat. Ay, nakabalik na ako. Ay, bawa, kabugat man sining duha ka kalabasa nga dala ko yaman. Ay, kinkapoy na ko Uy, hala. Ari nagali ako na yun sa balay ni Julina, ho. Kag ang ganhaan, bukas man gihapon. Amo man gihapon ang sistema sang paglabay ko kaina. Bay, anay ka. Ano ina man? To sa lawas man inang nagalabaw sa puwerta? Nagahapa? Kag, wala na nagahulag? Uy, hala! Lawas gid ina! Kagang iya lawas ho, ang katunga, ato pa sa sulod. Anay ka? Ano ba lang natabo sa babae nga ina man? Ang iya buhok ho, nagawasag sa duta. Anay ka bala? Kaibutang kong alat ko nga ini. Ara, nabutang ko ng akong dalang alat. Karon, mapalapit ako sa babae nga ina. Pasibala kung naano ina siya, ho? Mapalapit ko, Ari na ako sa iya tupad. Day, naano ka? Day, anong natabo sa imo? Hala, wala siya nagasabat. Kag ano ini? May nakita ako nga pila sa iya ulo. Nagadugo. Kag nagaagay ang dugo sa duta, ho? Uy, hala! Wala na siya nagahulagaw? Pasipatay na ini? Pareho ba lang nagakamang siya pagwa? Kag wala na makapadayon sa pagwa. Gani ang katunga sang iyalawas, nakagwa na. Ay, makaluluoy man. Ano ini ho? Ang likod sang iya bayo. Gisi. Kag, hindi. May nagagwa nga dugo. Hindi. Kinputik ang babae nga ini. Kadamo sang iya pilaso. May agis ang latigo ang iyang mga kamot. Kag amo man ang iyang batiis. Abibi, hikapon kong liog niya. Pasibala kung may nagapitik pa sa iyahaw. Abibi, Uy, may ara pa. May nabatyagan ako nga nagapitik pa sang mahinay. Buhi pa siya. Apang malinong pa ang balay ho. Kag nakahibalo ako, wala sang tawo diri. Apang di inayhan ang iloy niya. Amo ining bata ni Julina, nga suno sa iban nga kilala ko, ginapintasan niya. Ay, mangita ako sang tawo nga makabulig sa akon. Agod nga madala siya sa ospital. Mangita ako. Malayo na ako. Kadakibalo ako. Sangbayaan ko si Selema. Patay na siya. Kagbahala ng barangay nga magpalubong sa iya. Kag ako, mabida royal ako sa kwarta nga ginbilin sang bana ko sa iya. Makapagusto na ako. Makapagusto na ako kung anong buhaton ko sa akon kabuhi. Ari sa akon bag,
Dala ko ang tanan nga kwarta. Wala makaibalong bana ko. Nga nakaibalo ako. Kundi niya ginatago ang titulo sang house and lot. Kagatuman dito narakip ang dokumento sang adoption paper nga ginpirmahan na mga tatlo. Ako, si Leonard Amador, kagang akon ba na nga si Jaime Halili. Pamatuod nga kami nag-adoptar sa kay Silema Halili. Tubsan mo. Hindi ko siya makilala nga anak. Gibayaan mo kami, Tay. Hipas! Nay, aking kabala. Nagapangalisod ko. Kay wala na si tatay. Ginbayaan na niya kita, Nay. Sala niya, ina. Kagin pabayan yang lawas niya. Te, kundi na heart attack siya. Paano na lang takaroon, Nay? Paano na lang kita? Sugpunin ka buhi niya. Kung gusto mo, gid. Para ka mo nga duwa ang malubong. Nay? Hoy! Hindi ko ikaw anak, ha? Gani tateng pagtawag sa akon nga nanay. Pero... Hindi ko ikaw anak! Ginhatag ka lang sa akon sang pilit sang utod ko. Anak ka niya sa isa ka babae nga wala ko makilala. Bangod lahadlok siya nga madakpan ang ginabuhat niya nga makahuluya. Kaya ginhatag ka niya sa akon. Kag bilang bayad, ginatagan niya kami sang kwarta. Kag subong nga wala ng imo amay, libre na ako. Natapos ng akong pag-antos sa inyo, Luyo. Nabilanggo ako diri sa balay, bangod sa imo nga maldita ka. Hindi ako magpati. Hindi ko ya magpati, Nay. Hindi ka magpati? Maghulat ka. Kaya may pamatuod akong ipakita sa imo. Nay, may dala ka nga latigo? Amo ining pamatuod nga ginasiling ko sa imo. Hindi ko ikaw anak. Kag amo ining madugay ko nga gusto nga buhaton sa imo. Ay! Kasakit! Kinanat mo ako sa latigo, Nay. Ari pagin! Aragay! Ang nawang ko! Kasakit! Kasakit, kid! Nay, hindi na ako maganuta. Maluoy ka! Maluoy? Wala ako maluoy sa imo. Patyon ko ikaw sang kastigo. Ba? Natumba siya. Kag naigong ulo niya sa matigang kanto sang lamesa. May nagsumpit kang dugo sa ulo niya. Ay, malin ako Pabayan ko siya dira. Hindi ako maluyag na maabtan pa ako sa mga tao diri. Subunggid, malakat ako. Kuhaon kong akon bag nga sa diin. Ato dito ang kwarta na ginbili ni Jaime para sa iya. Oh, nakabot na kita. Amoy nang ginatawag nga barangay Las Vegas. Madad mo abis ang sugarol kag kasino dire. Sige na, panaog na manaog. Ang gusto manaog, panaog na. Ay, manaog ako Amoy ning ako nagustuhan nga lugar. Manaog ko
Salamat. Pagkatapos ang 5 kadlaw, nakabugtaw na siya. Hindi ko malimtan nga daw sa patay na siya, sang dalon siya diri sa ospital. Ang nagdulong sa iya, amo ang tao nga taga dito sa ila barangay. Kag ginatawag siya nga si Lema Halili. Kag hungod siya nga ginabandonar sang iya iloy. Kag sugod sad to, ako nang gintugyanan nga mag-atipan sa iya. Kag naluoy ako sa iya. May iloy man gali nga makabatas magbuhat sang amo sina sa iya anak. Kamusta ka, Selema? Nagutom ka na bala? Hatagan ko ikaw sang gatas kag tinapay. Oh, nagtango siya. Sige. Magulat ka lang sa makadali, ha? Kay makuha la ako sang pamahaw mo. Maayo. Kay naubos mo inamang isa ka baso nga gatas. Kag naubos mo kao ng tinapay. Madali kasi na mag-ayo. Salamat, nurse. Ay, hoo gali. May ihatag ako sa imo. Ano, ina? Ari, oh. Isa ka envelope nga may jutay nga sunog sa punta. Sang dalon ka diri, ginauyatan mo inisang hugot. Pareho pala nga, malahalon ina para sa imo. Gani gintago ko ini. Kagkaroon nga naumpawan ka na, ihatag ko ini sa imo. Salamat, nurse. Sige. Magpahuway ka na. Kinahanglan mo nga makapahuway sang maayo. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagna
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando